iaalay ko bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Magmula nang tayo'y di na nagkita, nadama ko ang lungkot kapag wala ka. Ikaw ang tangi kong ligaya at pag-asa sa buhay na puno ng problema. Ikaw pa rin ang naiisip ko, kahit wala ka sa piling ko, aking sinta. Ikaw ang pag-ibig ng puso at damdamin ko, mapakailanman ikaw lang ang ibigin ko. Ikaw lang ang tanging mahal. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako ay magkawalay, ayoko nang umibig pa, ayoko nang umibig pa, kapag ikaw sa akin ay mawawala. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di mababago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang na pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang
mabago. Ang puso ko'y iyong-iyo, ang puso ko'y iyong-iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love is always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time.
Itinit mo'y buhay, lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupi, di ka pasisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsikta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make
this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radyo Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Maayong aga mga pinalangga ko nga mga utod kay Kristo karon nga Lunes sa ika-4 nga semana sa ordinaryo nga panahon. Subo nga adlaw aton man ginaselebrar ang kapiestahan ni San Juan Bosco, Pari. Ang bisan sino nga magtuman sini kag magtudlo sa iban sa pagtuman man, manginhalang don sa ginharian sang langit siling sang Ginoo. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, imo ginhimo si San Juan Bosco nga amay kag manunudlo sa mga pamatanon. Punaman ang amon mga tagipusoon sang pagkabalaka tungod sang kaluwasan sang amon isig katawo. Lakip ang pagtinguha sa pag-alagad lamang sa imo. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Marcos, Kapitulo 5, versikulo 1, tubtob 20. Sadto nga panahon, si Jesus kag ang iya mga gintutunan, yadto didto sa tabok sang linaw sang Galilea, sa duta sa mga taga Hirasa. Halos lamang kapanaog si Jesus sa sakayan, ginsugata siya sang isa ka tawo nga nagwagikan sa mga kuweba nga lulubngan. Ini nga tawo gingamhan sang malaot nga espiritu, kag nagapuyo sa mga lulubngan. Wala na sang bisan sino pa nga makagapos sa iya, bisan pa sa mga kadena. Makapila na gingapos sa iya mga tiil kag mga kamot. Pero sa tagsa kapaggapos sa iya, ginabugras niya ang mga kadena, kag ginautod ang mga salsalon sa iya mga tiil. Sa pagkakusog sa iya sa bagay, nga wala sa makasarang sa iya. Sa adlaw kag sa gabi, nagalagaw-lagaw siya sa mga lulubngan, kag sa mga bakulod, nga nagatyabaw kag ginapilas niya ang ialawas sa mga bato. Malayo-layo pa siya sa makita niya si Jesus. Gani nagdalagan siya. Nagluhod sa tubangan niya, kag nagtyabaw si mabaskog. Jesus, anak sang labing mataas nga Diyos, ano ang himuon mo sa akon? Maluoy ka sa ngalan sang Diyos,
Hindi ako pagsiluti. Ginsiring niya ini tungod kay si Jesus, nagsiring sa iya, malaot nga espiritu. Magwa ka sa iya. Ginpamangkot siya ni Jesus, sino ang ngalan mo? Ang akon ngalan amo si Madamo, kaysa pagkadamo sa amon. Kagsagad siya sa pakitluoy kay Jesus, nga hindi lang pagtabugon ang malaot nga espiritu sa sadto nga lugar. Malapit sa sadtong lugar, nga may madamo nga mga baboy nga nagausngad sa banglid. Nagpakiluoy ang mga espiritu sa kay Jesus. Pagkadua kami sa mga baboy, kagtugti kami nga magsulod sa ila. Gani gintugtan niya sila. Ang malaot nga mga espiritu nagwa sa tawo kag nagsulod sa mga baboy. Ang bugos nga pano nga mga 2,000 ka mga baboy nagdiraguso sa pilas pakadto sa linaw kag nagkalalumos sila tanan. Ang mga manugsagod sa mga baboy nagpalalagyo kag nagpanugid sa natabo sa banwa kag sa mga baryo. Ang mga tawo nagkadto sa pagtan-aw kung ano ang nahanabo. Nagpalapit sila kay Jesus kag nakita nila ang tawo nga ginagamhan anay sa mga yawa. Inis siya nagalingkod didto nga may bayo na kag yara na sa iya husto nga panghuna-huna kag hinadlukan sila tanan. Ang mga nakakita sa nahanabo sa tawo nga gingamhan sa mga yawa kag sa mga nahanabo sa mga baboy nagpanugid sa mga tawo. Tungod sini, ginpangabay nila si Jesus nga maghalin sa ila lugar. Sa manugsakay na si Jesus sa sakayan, ang tao nga sanguna ginagamhan sang yawa, nagpakiluoy sa iya, "Paupdaman ako sa imo." Pero si Jesus hindi magtugot, kundi nagsiring sa iya, "Pauli ka sa imo panimalay, kag sugiri sila, kung daw ano ang ginhimo sang Ginoo sa imo, kag kung daw ano ang iya kaayos sa imo." Gani naglakat ang tao kag nagkadto sa Decapolis, nga nagpanugid sang ginhimo ni Jesus sa iya, kag ang tanan nga nakabati sini, natingalagin. Para sa aton pagpamalandong sa Ebanghelyo nga aton nabatian, sa liwat pagaupdan kita ni Father John Clen Maleficiar sang Society of St. Paul Iloilo, paagi sa iya pagpaambit sa aton sang iya reflection. Maayong aga, kag welcome sa aton programa, Father J.K. Maayong aga, Sister Ninya, kag mga utod ko kay Kristo. Salamat sa Dios kay Lunes na naman. Kabay pa nga manami ang inyo pagbugtaw kag ang grasya sang aton Ginoo yara sa inyo. Paano bala makabulig ang paglaom sa aton? Pamangkot sang isa ka bata sa iya tatay nga isa ka mangingisda. Agud mas maintindihan sang iya bata, gindala siya sang tatay sa isa ka madalom nga parte sang dagat. Sang sila nag-abot na sa tunga sang lawod, hinali lang nga gintiklod sang amay ang iya bata. Tungod sa kakulba, ang bata halos hindi makalangoy. Gani dali-dali man ini siya nga ginsalbar sang iya tatay. Sa masunod nga adlaw, gindala gihapon sang tatay ang iya bata sa tunga sang lawod. Kag gintiklod naman ini siya liwat. Halos mga 15 minutos man nga nagalagoy-langoy ang bata, anti siya salbaron sang iya amay. Nga naglawig ka sa paglangoy sa subong nga adlaw, pamangkot sang amay sa iya bata. "Tay, ina tungod kahapon, tuman ang akon kakulba. Subong iya, naghimakas ako nga maglangoy-langoy sang malawig. Tungod nakahibalo kag nagasalig ako, nga ara ka sa pagsalbar sa akon." Amuan bala inanak, ang mentalidad kung ikaw nagalaom, sabat sang tatay. Nagahimakas, bisan sa tunga sang kabudlay, tungod yara ang pagsalig nga salbaron kita sang Dios, paagi sa kaayo sang mga tawo sa aton palibot. Mga utod, ang ginhimo ni Jesus sa aton ebanghelyo, patimaan lamang nga siya ang paglaom naton. Ilabinagid kay Satanas. Mas gamhanan ang Ginoo, wala gid padaog ang kampo ni Satanas sa gahom ni Jesus. Sa matuod lang, makangilidlis ang sitwasyon sang tawo nga ginagamhan ng iya kabuhi ni Legion. Nga kung sayuron, kampon gid sang demonyo. Makahambal kita nga nadulaan na ini sang paglaom. Siguro amo man ini ang ginahambal sang tanan nga nakakilala sa iya. Wala na sila mahimo sa masubo nga sitwasyon sang ilaabyan. Nadulaan na sila sang paglaom nga siya mangin normal ang kabuhi kag mag-aayo liwat. Pero tungod kay Jesus, nag-ayo ang tawo. Gintabog sang aton Ginoo si Legion
nga nagagahom sa iya kabuhi sa madugay na nga panahon. Subong man, hindi matuod nga wala na sang paglaom nga mangin maayo ang isa ka makasasala nga tawo. Hindi matuod nga wala ka na sang kahigayunan nga magbag-o tungod sa madamo nga mga sala nga imo nahimo kag ginahimo. Si Jesus ang aton paglaom. Suno kay Pope Francis, mas gamhanan ang paghigugma sang Dios batok sa tanan naton nga mga sala. Kung sayuron pa, bisan ikaw pa ang pinakamakasasala nga tawo diri sa kalibutan, ang paghigugma ni Kristo sa imo wala gihapon nagabag-o. Indi sarang mapanas ang sala ang kamatuoran nga pinalangga kita nga mga anak sang Dios. Gani magsalig nga bisan sa tuman kamadulom nga tinion bangod sa nahimo naton nga mga sala, yara gihapon ang kaluoy sang Dios, yara gihapon ang Dios nga magabulig sa aton. Wala ka man nagaisahanon kung sa pamatyag mo sa sini nga tinion, ginagamhan ang kabuhi mo sang demonyo sang kadalok, demonyo sang kahisa, demonyo sang kaugot kag pagtimalos. Sa imo pagpangabudlay, hindi magkalipat nga magpalapit kag magpangamuyo kay Jesus. Mas gamhanan ang gugma sang Ginoo sa mga demonyo nga karon nagatublag sa imo pagkatawo. Si Jesus ang kasanag sa kadulom, ang kahilwayan naton sa sala. Ginatamyaw naton ang aton mga utod nga mga Salesians tungod subong nga adlaw kapiyastahan sang ila founder nga si San Juan Don Bosco. Salesians ang masami nga tawag sa mga utod naton nga miyembro sang kongregasyon nga gintukod ni Don Bosco. Kay ini naghalin sa ngalan sang isa man ka santos nga si San Frances de Sales. Idolo ini siya ni Don Bosco, isa ka ehemplo kag inspirasyon niya nga mga buhi bilang isa ka matuod nga sumulunod ni Kristo. Kabay pa mga utod nga sa pagsugod naton sang isa na naman ka semana kag pagsugalaw naton buwas sang bulan sang Pebrero, magahatag inspirasyon sa aton ang mga tinaga sang paglaom ni San Frances de Sales. Hindi magkabalaka kung ano ang matabo sa imo buwas kag sa masunod nga mga inadlaw. Tungod ang mahigugmaon nga Dios ang padayon sa gihapon nga mag-atipan sa aton, sa subong, sa buwas, kag sa palaabuton nga mga inadlaw. Mangintaming naton ang Dios sa mga kabudlay. Si Jesus ang aton kusog, agud masarangan naton ang tanan nga mga pag-antos. San Juan Don Bosco kag San Frances de Sales, igampo ninyo kami. Amen. Madamo gid nga salamat, Father JK, sa aton reflection sa sining nga aga. Kung gusto ninyo makigangot sa mga kaparian kag brothers sang Society of St. Paul, mahimo ninyo sila makontak paagi sa ila FB page St. Paul's Iloilo, o kung makigangot sa sining nga address Society of St. Paul, Aganan, Pavia, Iloilo. Mga abyan, tubtob na lang anay kita dire. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo, nga amo ang dalan, kamatuuran, kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa, kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas.
Basta Radio, Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa
sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time. 35 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4. Saga! Aga Pilipinas, maayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa aton nga mga kabombo, kinasig lang sa mga inadlaw naton Lunes na kita sa karon nga adlaw Banawa, kag petsa 31 kita sa bulan sang Enero tuig 2022. Tambalon, this is the last Sunday para sa bulan iya mga kabinan sang last day para sa bulan sang Febrero sa aton iya nga mga kabombo, no? Kag last day sa bulan sang Enero. Last day sa bulan sang Enero, so petsa 31 kita sa bulan sang Enero. So sa aton yung mga kabombo,
Bauti buwas, hello February na kita. So kamusta dira sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa subong iya nga aga sa anong mga regapanguna nga mga balita nga aton iya nga tutukan samtang kita nagapangalagad drigid lamang iya mga kabinan no sa sining sa aton nga mga kabombo no sining Lunes naman edisyon sang aton iya nga palatuntunan. So una kita iya mga kabinan ha sa mga nagapanguna nga mga balita lokal chikeron naton no ang syudad sa Bacolod kag ang probinsya sa Negros Occidental yara na no ginapaidalom iya mga kabinan sa alert level or rather alert level 3 sa gihapon no base sa ginapagwa diri sang National Interagency Task Force Alert Level 3 no ang Bacolod kag ang probinsya sa Negros Occidental samtang sa dugang panamon diri iyang mga balita no sa aton iyang mga kauturan kag sa aton man nga mga kabombo ang baklasanay sa mga posters ate ginapatigayon sa karon no diri sa aton sa may syudad sang Bacolod. Dito kadamo gid sa mga posters sa karon kag sa dugang pa nga mga kabali-balita no sa aton man iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo chikeron man naton ang dugang pa nga mga balita ang aton iya nga tutukan ang buy-bust operation no nga ginapatigayon sa aton iya nga mga katapos ang kapulisan no kagabi mayara naman sang nadakpan nga isa ka 23 anyos kag subong man sa aton iya nga mga kauturan. Chikeron pa naton ang pila pa iya ka mga nagapanguna pa nga mga balita no nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga sa mga balita pungsudnon no ang diskusyonan naton ti ang Metro Manila ginpaidalom na ginpanubuan ang alert level no nag-alert level 2 na lang gid no sugod sa February 1 kag subong man sa mga kabombo naton ang pila pa ka mga nagapanguna nga mga balita ang aktibidad pag-alboruto sang Taal Volcano ti ang mga residente sa karon nagapanginlaman ti nagaamat-amat na evacuate no maski hindi amo na kalala ate pero maayo na lang gid na tuod no maski hindi siya amo kalala no kag ang ining sabahin iya mga kabinan sang COMELEC sa kay Commissioner Guanzon no hibalon naton ang pinaka-latest update sini no sa aton iya nga mga kabombo sa aton iya nga mga kauturan so initanan no ang by the way ang presyo sa mga nagapanguna naman nga mga balaklon mga produkto sa February masaka na naman. Sige, no? So, diskusyonan natin ini ha. Kag syempre, sa mga balita, iya mga kabinanigikan sa luwas sang pungsod, nga ito iya nga tutukan sa subong iya nga aga, ang kinagamo sa tunga iya mga kabinan sang Russia kag sang Ukraine, no ti yara sa gihapon padayon sa gihapon maga-update kitas na or why magisyado iya although ang possibility lamang no kay ar ang bantayan ay subong iya sa mga borders kag subong man sa mga kabombo naton ining snowstorm sa Amerika kakusog gid no diskusyonan ta ni karon ha sa subong iyang aga drigid lamang sa aton iyang paratuntunan sa Bombo Report sa first edition sa aton iyang mga kauturan kag sa aton man nga mga kabombo so subong iyang aga kamustahon naton iya mga kabinan no kamusta ang sitwasyon naton driya sa may palibot sa syudad sa Bacolod chikeron naton ha ang una nga hugnat sa balita sa patrol madulong sa aton sa subong iyang aga ni Bombo Gracelyn Lubaton. Kamusta? Kaya ang Bacolod sa gihapon, alert level 3 kita. Subot ng balon sa ato na mga kauturan kay sa ato na mga kabombo. Ate, relax lang gid kita, no? Relax lang gid kita sa mga kauturan naton. Kita sagi, tinipon-tipon gid, no? Amo nang pinaka-importante sa tanan.
No? So, chikero nato na, subong yang aga. So, kamusta sa mga utod nato? Nag-monitor na sa aton subong yang aga diri sa 630 kHz. Sa inyo silingatag sa mga radio dial. No? And of course, nag-upod man sa aton iya mga kabinan sa Facebook Live. Sa Bombo Radyo Bacolod. Hello sa inyo dira. No? And sa mga kauturan naton, magluwas sa aton iya nga Facebook. Syempre sa YouTube. Kamusta sa aton iya nga mga YouTube subscribers? No, so hello sa inyo, no? So to those nga wala pa maka-like and subscribe sa YouTube account sa Bombo Radyo Bacolod, please do like and subscribe sa YouTube account naton. No, para nga updated kamo no? Sa mga live naton iya nga mga programs, no? So updated kamo dira. Okay? Sige. So again, sa subong iya nga aga sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, kamusta subong ang aton iya nga palibot sa syudad sa Bacolod? Diskusyonan man naton iya mga kabinan ining presidential forum. Sige. Kag kamusta nato na yung aton nga sitwasyon sa palibot syudad sa Bacolod. Chikero naton sa unang nga hungnat sa balita sa patrol ni Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Grace, good morning. Mamaan, good morning. Live kita subong sa Bacolod City Government Center. Kag subong nga adlaw mamaan Lunes kag urihi nga adlaw sa January 2022 mamaan. Kag makita dira sa likod ko mayari ni diri mamaan sang mga disenyo no sa Bacolod chat no tungtong naman kita buwan sa bulan sa Pebrero, Chinese New Year. Mamuan. February 1 is Chinese New Year. Yes. No, kagina, may ari di tatlo ka street cleaners mamuan sa sulod, nagapanglimpyo. Kung makita mo mamuan, may baral sa likod ko na palibutan ni ang NGC sang mga baral. No? Dito na tong entrance sa kilid, sa lapit sa BPO company mamuan, na natuko dire. Kag ang atong sini nga mga kauturan, medyo limitado mamuan ang pagsulod-sulod dire, no? Tungod sa mga baral nga nakapalibot. Kag ilang mamuan according sa isa ka street cleaner nabutang ang ining disenyo diri nga or tinaga nga Bacolod chat kag may duha ka mga tigers no sa kilid mamuan. So aton sini nga tiyempo mamuan ang maayo gid kay may makita kita nga mga bituon sa tuo ko nga or wala ko nga bahin no kag ang aton sini nga mga utod nagalabay diri sa akon nga tubangan no left and right mabuan mga puro salakyan mga private cars kag yara makita motorsiklo nga makita no nga nakasuk-suk man galing mga drivers ang mga helmet no mabuan kag ang aton sini nga kilid naman no sa tuo may mga naga-exercise na no mga naga-walking mayara nga grupo sila mayara man nga naga-isahanon mamboan so amo diri yung sitwasyon sa Bacolod City Government Center nga makita mo dira mamboan wala sa galing suga no ang suga lang ato sa City Hall gid no o kun sa building no sa new government center diri sa fountain kag sa palibot sa fountain mabuan wala gid sang may nagasiga nga suga no para makontrol man ang tawo kay the more lights mabuan gaka caught man ang atensyon no sa katong mga kauturan nga magstay diri sa area. Kaka-attract man sila. Yes, mabuan. Kaga diri sa area no sa NGC kagapon Domingo madutay lang ang mga katawhan no katungod mabuan ara kita sa alert level 3 status kag sa subong mabuan no amon Japon naton sini nga status meaning to say stricto Japon naton sini pagsulundan kag ang mga guidelines no under sa alert level 3 status ang aton man Japon mabuan nga pagasundon expectar ta na nga mera man di madugang no sa mga guidelines ni or kung order ni Irving Nardia no para nga magnabuo man ang kaso ta kay last time I check mo no may kita sobra sa 150 nga mga active cases diri sa syudad sa Bacolod no kag ang hindi man lang ang syudad sa Bacolod buan ang arag sa gapon sa alert level 3 status kundi ang bugos man probinsya
sa Negros Occidental, no? So, ano naman ibubuan? Medyo magatulod naman sa tuturan, maglaba sang pasensya, no? Palaba sang pasensya kay tungod nga nagataas ang aton sini nga kaso. So tani mang nabuo siya buwan, kita makaselebrar sa mga kapistahan, no, sa gihapon. Example ining Chinese New Year abi buwan sa siyudad sa Bacolod, nung namanta nandigan yung mga tinuig upon traditionally, no. Grabe di ang mga katauhan, no? Puno nga di ang New Government Center. Apila pa ka mga lugar dito siyudad sa Bacolod. May Bacolod Festival, Bombo Grace, may gid na iya sang celebration, no? May parada, ang Dragon Dance, no? Yes. Kaya ang aktibo na diri ang ang Chinese, Filipino Chinese community diri sa aton, no? So very active. So, ang government center may gid na ordinansa ng every every Chinese New Year ang pagpatigayon sang Bacolod Festival. Bako means Bacolod, Laudyat means celebration. Tikita mo gani. May lion na, no? Lion. Tiger. Tiger. May tiger na sa duha nga disenyo, Bombo Grace, no? So, subong ya, gindisa, amo na ang pagpakita somehow. Mayara gyapon sang gintawag, design kita nga Bacolod, pero asta na lang dira. Kaya syempre, hindi naman ka Dragon Dance, hindi naman ka parada. Ang parada na diri sa Government Center or diri sa may Lacson Street, bala, Bombo Grace? Yes, Bombo. Dira ganada ang parade bala, location. Kag madamo gid siya sa mga katawhan mabuan nga nagalantaw, no, sa nga parada. So wala kita bubuan guro parada kay dumilian, no, ang pagtipon-tipon, no, sa mga katawhan. Kag babaan pisar nga amo na napakita lang, no, sa siyudad sa Bacolod, especially ang ining disenyo nga wala man Japon nagkakapatay ang spirit, no, when it comes bala sa mga kapistahan, sa mga celebration. Kaya lang patigayon nun nga mga mass abi, no, nga mga virtual o kung through social media na lang mabuan nga mga contest abi, no, kag iban pa nga mga activities kay tungod nga amo pa ni Japon atong sitwasyon. So yun lang uman tawang ba nga magnabuo ang mga kaso sa dasang minadlaw sa nga maglabot naman sa deadline, no, upon pagdesisyon sa National Interagency Task Force, no, kung ano naman natin sini namangin quarantine status, baba. So alert level 3 kita sa gihapon. So kung ano ang gina-maintain naton nga protocol, same lang gid sa gihapon, Bombo Grace, no, sa aton mga kabombo. So relax patanay kumayo naman ako kung mabakunahan na ta, especially mga target population ng mga kabataan. So kay kung mabakunahan na tanan ati for sure, just like man to sa Metro Manila, gani nag-alert level 2 lang man sila Bombo Grace. No, naghalog-halog kamay dito sa Metro Manila babuan. Kag pisar, no, nga rakita sa status nga medyo stricto kag kita makagiyo babuan sang freely, no, aton sini nga status sa inoculation o pang vaccination babuan nag-improve man, no, mayara nakita 88%, no, nga nabakunahan fully vaccinated babuan. Correct. So imagine lapaw na gid na kayo actually ang Bacolod sa herd immunity. Yes, no, kay meron kita 70% herd immunity, no, achieve na gid na babaan kag naglapaw na gid, no, sa ara na sa 88, lapit na lang kita maka 100%, no, diri sa Bacolod kag sa nga bulan sa Pebrero ganito nga ang national, no, maka undergo vaccination sa mga kabataan nagaedad naman sa 5 to 11 years old babaan kag hopefully diri sa siyudad sa Bacolod mamat-amatan man, no, kaya parang atong mga kabataan may privilege, no, makuha Manila, no, ang enjoy isang aton sa mga legal age ng mga utod kag mga katigulangan abi. So makita mo kami mga kabataan mabuan nga once makagwa sila sa ilang mga panimalay, ang joy bala, no, sa ilang mga tasitagsa ka mga nawong magdanda man sa bata ka pa sang wala pa mga nag-a-arise ng mga virus, no, ay amo na mabuan ang target sa aton sa nga pungsod. Amo gani man. So
subong niya ti alert level 3 kita ta ang NGC ground kundi nagapabilin na nga ginbaralan gid kay balo ka kundi di pagbaralan ng mga tao hindi mo man tuod makontrolar. Yes. Ano ganito po, ang mga kapulisan, no? Bisan nga ang mga patrol cars ba naglibot-libot na kasi hindi mo mapunggan ang mga tao magsulod o kung maglagaw dire but ang ila lang sining gina-secure no makita sila bing wala naka face mask ginasaway nila ginatagaan nila face mask no kaga mga social kung wala bala nag-observe no sang social distancing ti ang wala mo ay nasaway man kag ang nagalagaw diri mostly mga puros pamilya mawaan no nakasakay sa isa ka private car sabi kag mag-partner mawaan. Amo gani, no? Anyway, sige, no? Sa mga kauturan naton, still, sa gihapon, alert level 3, kita kag kumanotice ninyo sa aton yung mga kabombo na Kaparalang Government Center, kay kung babayaan mo lang Bombo Grace, so saway-sawayon mo lang na dira mga tao, masulod, gidya. So, ang kung adlaw, kita ta, ang mga gagwardya na dira bala, may dala na sila nga megaphone, galibot, pagkadugay-dugay, ara naman, no? Muna dira ang sitwasyon. Kaya syempre, ang mga tao, open ground, taho man gid in fairness, ang government center, may fountain. So, imbes nga magkanto ka sa mall, makanto ka lang dira. Yes, pamawaan kag papalapit naman ang summer season, no? That's why madamo diri ang nagalabay nga nagapundo man pamawaan kay ang new government center mera man siya nga part no nga malapad ang hilamon. Ayo gid pungkuan pamawaan kung wala nagaulan. Amo gani, insakto na, no? Anyway, sige lang, ulo agwanta, kita gamay, no? Mayo naman na kung manaog-naog ang alert level status naton and we're hoping, no? Kaya ang Metro Manila, nagsugod na, Bombo Grace. Yes, no, Bomboan. So, kabay pa, no, nga aton sining status when it comes sa COVID-19, atong atupang sa pihapang mabawaan mangin mahalog no kag ang aton nga kaso mangnubo-nubo man no sining nga bulan sa Pebrero 12 month mabawaan so pakita ta ang pag higugma nato sa isa ka isa pinaagi man sa pagprotektar sa isa ka isa mabawaan. Yes, okay. So subong okay aton tiyempo no Bombo Grace. Yes, bamuan aton nga tiyempo subong diri sa New Government Center. Wala yung problema kay may mga bituon kita na makita sa kalangitan. Kag ang kabugnaw no, tsaktuhan lang. So smooth lang diri ang lakat sa aton nga trapiko sa sining nga kaagahon bamuan. Okay, no. So makauturan ta nga naga-jogging, naga-walking at malibot lang diri di pwede sulod. Yes, bamuan. Anyway, sige. Salamat gid sa imo Bombo Grace. Yes, Omaan. Live kita diri sa Bacolod City Government Center. Ini si Bombo Grace din ba ito nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa una nga hugnat sa Balitang Indalon sa aton subong iya nga agadri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton man nga mga kabombo. Okay, sige, no? Anyway, sa aton nga mga tagpalamati, no? Sa subong iya nga aga, amo na, no? Sa gihapon, ang syudad sa Bacolod, kag ang probinsya sang Negros Occidental, yara kita sa alert level 3, no? So, same sa gihapon, kung ang protocol ginapatuman, ang mga kabataan, hindi pa pwede kagwa, ang mga senior citizen, hindi pwede ka kadto ianay, no? Paiwanan sa mga malls, pero so far, subong isa makitaan tama, no? Mga kabataan naraman sa malls. Pero supposedly, no, ang pagtipon-tipon, 50%, 30%, kung sa indoor, no? Amo na tani sa aton nga mga kabombo o galing do kita do hugis may mga pasaway kita no sa aton iyang mga kauturan sa aton iyang mga kabombo may mga kauturan kita nga nagapasaway gid pero ang isa lang gid dira no sa mga travelers ha mahalin sa may Metro Manila nga taga Bacolod City na agrihan naman nga maski wala na kamo negative RT-PCR test, maski antigen test na lang. And then sa Western Visayas, okay naman, open naman ang travel, why naman iyas ang problema, no? Pero syempre kung hindi man gid amo na ka importante sa mga kauturan naton,
kundi relax lang gid kita, no? Kaya ti syempre, lain gid ya kung nagapahimuyong nagi kita. Pero ti syempre kung may mga kinahanglanon kita, may mga ginahikutar kita, way man sang problema, di ba? Kung may mga kinahanglanon kag mga ginahikutar kita. Anyway, sige sa mga kabombo naton. Mapos kita iya mga kabinan for a while. Pagbalik sang aton iya nga palatuntunan, diskusyonan naton. Ining snowstorm bala sa Amerika. No, balikan naman naton. Ang Amerika na notice naton do kadamo lang gid sa nagatublag ni mga isa hindi ba kontrolar bla mga pareho sini may mga snowstorm, mga luwas ni sa COVID-19 pandemic, no? Sa mga kabombo ta. So, nano na lang man. So, initanan ha ang aton iyang diskusyonan kay man mayara sang 1,500 ka flights nga ginkanselar sa US, no? Amo na sa karon, no? Chikeron tani, no? Sa aton yung mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo kay mapadulong kita iya mga kabinan, ma-update kita dito iya sa Amerika. Sige, sa aton lang nga pagpanumbalik. Dahil lang kida, standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang mga tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba, sino bala ang hindi maganahan? Number 1! Basta Radio Bombo! Okay, sige, para sa ato niyang balik sa ato niyang panatuntunan, digid lamang sa Bombo Report sa first edition before ang ato niyang Bombo correspondent, direkta iya sa Amerika, sining snowstorm na naman, no?
grabe naman dito iyang katugnaw sa aton nga mga kauturan. Kapon gani we had an interview man sa South Korea sa winter man, so pero tayo man to katugnaw pero tayo white ga snowstorm no driya sa Amerika ya, so may mga flights cancellation man gani no. Pero going back again diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, luwas diri sa aton sa Bacolod nga sa alert level 3, Negros Occidental, ang Metro Manila nga yara sa alert level 2, ginbutang sang Interagency Task Force for the Management and Emerging Infectious Diseases ang National Capital Region kag pito pa ka mga probinsya sa idalom liwat sang alert level 2. No? Halin February 1 to 15, sunod diri kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, no? So ang pila ka mga lugar, about medyo halog-halog na ni, no? Ngayara sa idalom sa alert level 2, amuning Batanes, Bulacan, Cavite, Rizal, Biliran, Southern Leyte, kag Basilan. So, Bombo Kim, pakigangot kita. Sa idalom sa alert level 2, ang pila ka mga establishments kag mga activities ang ginapasugtan sa 50% indoor capacity para sa mga fully vaccinated nga individual kag 70% outdoor capacity. Magluwas dire sa idalom sa alert level 2, suspendido ang implementation sang no vaccine, no ride. So, hindi gini matigayon ang no vaccine, no ride, no? Policy nga una ginpahayag sa Department of Transportation, no? So, amo ni ha, sa aton nga mga kabomto, sa aton nga mga kabombo. And samtang ang mga lugar naman sa ang iba nga way na panghambal ti alert level 3. Same gid kita sa gihapon, no? So, like kita sa Bacolod kag sa Negros Occidental. Ti kung sa idalom ka sa alert level 3, ang pila ka mga establishments ang ginapasugtan nga maka-operate sa hambal na naton gani kay ina sa 30% indoor venue capacity pero para lamang sa mga fully vaccinated, no? Kag 50% naman sa outdoor venue capacity basta fully vaccinated ang mga empleyado. So mga mga government officers limitado lamang sa 60% no ang ilang on-site capacity. So that's it, no? Sa aton nga mga kabombo. Ang alert level 2, alert level 3. So good buwas kay February 1 na kita. Amo na kita kadasig, no? Kadasig sang aton iyang nga mga inadlaw. So ti amo na ginalauman ta nga sa sina, no? Sa mga kabombo naton amat-amat na nga maganubo. Kay ti syempre ang logic na ito natin mga fully vaccinated naman kita. Importante gid. That's why sa aton nga mga kauturan nga magpa-vaccine kita. Okay, so much on this sa mga kabombo taliton tapagid sa dugang panaton iyang tupiko nga ginpreparar para sa inyo subong iyang aga. Yari ang aton iyang Bombo International Correspondent, direkta iya makabinan sa New Jersey, USA. Si Ma'am Maricel Gamacorta, no, ang aton nga Bombo International Correspondent. Ma'am Maricel, maayong aga halin diri sa Pilipinas, maayong hapon, no, dira sa imo sa Amerika, Ma'am Maricel. Hello, Bomboan. Good morning sa tanan, sa inyo dira, sa tanan nga mga nagapamati kag nagatanaw through Facebook Live and through YouTube as well. Yes, ma'am. Yes. Kamusta ka mo dira, ma'am? Snowstorm naman dira sa Amerika or particular dira sa inyo, Abi, sa kamusta ang sitwasyon nyo sa New Jersey? Yes, Bomboan. So bago lang kami nakagwa sang snowstorm from Friday night until yesterday, Saturday, midday diri sa amon, tudo ang snow. So ang daw diri gid ang natawag nila bala nga northeast area, the tri-state area, New York, New Jersey, even Massachusetts, all the way even in other states, Maryland. So diri nga northeast area gid ang target sang snowstorm. Okay. Ma'am, ano ni siya? I mean, tamaan ka damol ang ice? Yes, Bomboan. So, ang even here sa New Jersey, starting from Saturday night, nag-declare sa state of emergency because ginabanta nila nga ang condition. So, ginatawag bilang nga blizzard condition. It's not just nga grabe ang snow, but ang wind, ang hangin, matudo. So,
amo nang ga-create sang ginatawag nga whiteout condition nga kung ikaw for example maalangan ka sa dalan nga naga-drive ang snow kung wala sang masyado hangin do pwede pa na makaya pero kung naga-snow pa kag tudo ang hangin ang imo nga windshield wala ka na makita kay do powder nga puro na lang puti and that's really very dangerous kay it is almost zero visibility. So amo na nga nag-state of emergency. So pag amo na nga mga panahon kung hindi man lang gid necessary wala sang allowed nga magwa, only mga emergency vehicles and ang mga essential workers such as healthcare workers among allowed nga magwa or magpakadto sa trabaho. Yes, ma'am. So ang ining ginsend mo sa amon saan mo ni siya nga saan ni kuha nga videos, ma'am, kag ang picture? Kagina na bumbuan because ang kasagsagan sang sang snowstorm ay kami nagwa. Yes. Kay Bombo came ara dira. Yeah. Oo, bumbuan. As in, ma'am, di ba last time, ma'am, may interview ako sa imo, dumduman ko, and then atuya, damol-damol, tuya nga ice, di ba? Hambal mo, that was first time to, nga do, amo na siya sa 10 years, mudra sa Amerika, sa New Jersey, nga do, amugin na iya kadamol ang ice, di ba, ma'am? So, grabe yes, to. bumbuan. So, I remember that. Nga doon nag-snow, tapos nag-drat ko to sa gwa. But this time, hindi amo di kadamo. Like sa amon diri nga area, around 5 to 6 inches ang amon diri nga snow total. Other areas, ang New Jersey, nga lapit sa mga iba niya counties, lapit sa mga baybay, they got up to like 15 to 19 inches of snow. So diri sa amon doon na middle part kami of Jersey, mga 5 to 6 inches. But ang diri subong bumbuan is very very cold. So syado katugnaw. So maski kahapon nagwa kami kadali para lang mangkutkot balas ang salakyan. And then after sana hindi ka kapadugay nga siling mahuluhampang ka pa sa snow kay duga maski may gloves ka, may bonnet hat, may thermals, ang imo nga mga kamot hindi ka kapadugay mabatsyagan mo gid do nagakusog sa sulod. Your hands and feet. Grabe. Kasakit. So far, ma'am, sa experience mo dira, do amo ning tugnaw-tugnaw gid or nakaagi naman ka mo sini? Nakaagi naman kami bumbuan nga tugnaw nga naga pagani do naga 5 degrees Celsius or naga 0 pa nakatilaw man ko na sa una. Nga do 0 is like negative 32 0 Fahrenheit which is like negative 32 centigrade. That's very very cold. Ang salakyan mo do hindi na mag-andar. Nakaagi man sa mas tugnaw pero in the recent sang sidi nga winter season do amo ni ang ang tugnaw kag ang damol ang snow for kung itan-awon ganing ini nga winter season do malaka ang pag-snow bumbuan usually winter season mga starting for example November naga-snow na kami waay do kaisa lang to December nag-snow tapos ini nga January naman. Yes. So ma'am nagsugod gid ni siya ang snowstorm dira ang ini bala Friday night. So atuya kusog gid siya tugnaw-tugnaw and then until Saturday. So ang kuha mo subong ni medyo okay na niya. Yes, bumbuan. Ang snow, nagkito kami sa park, no? Kay parang do ka tawhay. Kaya kung sa mga dalan, diri sa mga residential, hindi ginaplaw na ang snow mo. Ginaplaw, makita mo sa nagabukid-bukid. At tapos hindi, nabala nami. Pero kung nagkito kami sa park, kaya para makita, magiging daw fresh snow, kanami isang view, kasi puti, tanan. And then, pero ang iban sina, syempre, nagtunaw na. So ini sa park na da nga amon ginlabyan kag makuha ta disang video para makita So you could see the vast gid nga pag vast view puro white lang gid ka ang snow kung ang white. Snow do powder. Oo. Grabe ma'am no, katakom pero amo na. Pero since nga perti katugnaw, anong epekto dira ma'am? I mean, sa mga residente. May mga trabaho nga cancellations ng trabaho or wala man? Ang main nga naapektuhan bumbuan ang mga flights, over 1,000 flights ang na-cancel diri sa New York, New Jersey area. And ang mga schools
Friday to Saturday, iban nga mga colleges suspended ang classes nga mga in person na. Ang work, I think wala. And Mayo, kay ano naman mo, mga sugod na 7 to 8 o'clock Friday night. So most offices are closed na nga daan. And with us sa hospital, rain or shine, ginaya, wala saradong hospital. So ang preparation lang to sa mga nurses, even Friday, is that paano na sila, padala na nga daan balon na sang extra nga scrubs and clothes. And for those nga gusto dito na hindi na magpuli, may accommodations ang nursing office nga may mga cots or may mga folding beds kung sa aton pa. Sila nga matulugan para nga hindi na sila magpuli, the next day maka-duty na sila. Oo. Kay kamuya ma'am, mga nurses sa hospital hindi pwede nga hindi ka mo makatrabaho, no? As much as possible, di ba Ma'am Maricel? Yes, Bomboan. No holidays, no weekends, no snowstorms. Unfortunately, ang mga healthcare workers, tuloy ang trabaho. Yes. So meaning, kay amuna ning sitwasyon, ginpatulog dalang gid sila sa hospital. Yes, Bomboan. So even Thursday pa lang na may mga announcements na nga ma-sign up, sinong gusto mag-sign up para reserbahan sila sa ilang tululugan. Oo. So aside from the cancellation, more or less ni sa mga 1,500 flights, grabe no, because of this because ang sining snowstorm nga ini, Ma'am Maricel, so far do wala man sa mga taong naapektuhan, inablang mga, especially mga senior citizen, do okay man lang ma'am, why man sa mga na-hospitalize, sa mga report dira? According to the reports, Bumbuan, unfortunately there are 2 deaths. Okay. So ang 2 deaths na report sa Long Island, New York, ang isa, kadamaan gini actually ang as a nurse man mabalaan mo gid ang nag-increase ang mga hospitalization cases after a snowstorm. Ang kadamaan especially the elderly falls, ang mga nagakaladanlog kag nagakatumba, kadamo sina. And then also ang mga naga-chest pain. One of the fatality na associated sa storm is siguro ay more or less naga-chest pain kag naga-heart attack. Kay naga-shovel bala sang snow, especially mga mga elderly. Or even not elderly, even the young people nga especially out of shape, gusto tapos gulpi ka, very strenuous magpala ka sang snow mo, and then the cold conditions it's really it's really risky. So dapat kung hindi ka fit, hindi ka na lang pang shovel gid sang snow gulpi or amat-amat. Kay diri man ang rules man is that after a snowstorm, dapat ang imo nga property i-shovelan mo or i-clear mo kay in case may maglabay kag madanlog, pwede ka nga ikaw ang managot kung wala na clear ang imo nga side sang imo nga tubang sang balay mo nga sa dalan. At tapos ginabutangan na din nila usually salt, chemical salt para matunaw kag para hindi magdanlog. Kay kung ang snow lalo na nga kung mainitan bigawa ma-melt, tapos magtugnaw liwat, naga-freeze, so nahimo ice. It's really a recipe nga kakaladanlog ang mga tawo nga maglabay. Okay. So, meaning, ang ining 2 deaths nga ni ma'am, clarify ko liwat, mga senior citizens na ni sila? Wala ging describe Bomboan sa the news na nabatian ko lang. 2 deaths, one ang isa na from sapwa na sa car. Basi siguro nag-hypothermia or na-stuck. It didn't give the details. And then ang isa is from the shoveling of snow. Okay. Grabe man, no? So, syempre, kung kami diya sa Pilipinas, enjoy mo kami magtanaw sang snow, kay man tido ka nami tanawon, kay why na diya sa aton, ma'am. But sa inyo, dira nga kung permihon, man kamo kay syempre, gidaya snow sa Amerika, budlay gidya sa inyo sitwasyon, ma'am. Yes, Bomboan, kanami lang sa pumiro, kay syempre ma-enjoy mo kay daw, like especially coming from Philippines, na tropical country kita. So makikita ka snow, is like a dream come true. Ang makita mo sa TV lang sa una. Tsunami man siya, pero amo na pag nag-accumulate na, pag natampukan ng imo nga nasa lakyan, iyawan ka kapang shovel, kag ang imo nga front steps kag sang inyo nga property, so iyawan ka gid.
And then maski maglakat ka dapat hinahinay kagid ka either malubong ka or madanlog ka. It's very dangerous. And even mag-drive man, Yes. may ang delikado pa na bambuan yung tawag nila nga black ice. Black ice is not really black but because the road is black, hindi mo bala mabalaan, abi mo wala, pero maglabay ka gali slide ng salakyan mo because of ang ice nga unexpected. So hindi nami siya pero hindi lang gitama kag I'm hoping gani nga in the coming days ang temperature mag ilo init na gawa para matunaw na. Para hindi na masyado kabudlay. Oo. As of this time, ma'am, sa Tangkasigilan, kita, ang temperature ya subong ya, kamusta? Subong bambuan ang temperature no though mga 30 degrees. So it's like a little bit below zero lang. But that's not counting the wind. May ari pa na sila ginatawag nga wind chill na if you even 30 degrees lang pero pag tungod sa hangin usually at least 10 degrees colder pagid. So mas tugnaw kay di may hangin. Okay. Okay, sige, no. So at least subong niya, ma'am, okay na makagwa-guwa ka mo. And hopefully ang mga flights, why pa man nagbalik, ma'am? Halin sang na-cancel ni siya. Gamat-amat na balik bumbuan. Gamat-amat na balik ang then so ang airport canceled lang pero mayo may wala totally closed down kay kung akong severe gid naga-close down gina sila mo pero wala man do mga delayed lang. Delayed and canceled flight so ginapang reschedule lang. Okay. Balik naman ang mga kagina gani 12 o'clock mass ng simba kami. So damo man ang bako basi bala wala mga damo tawo magsimba pero kadamo man even the elderly ara man but maski sa parking lot kita mo gay nahinay lang ang tanan. Oo. Kay today is a Sunday sa inyo, ma'am. Yes, Sunday diri bumbuan. 13 hours ahead kamo sa amon pero pag spring forward na kami 1 hour ahead maging exact time na kita 12 hours difference na lang. All right. Ma'am Maricel, update kita jutay sa COVID cases. Kamusta ang Omicron na dira sa inyo so far as of this time? Yes, bambuan, the last time we spoke, I think shortly after New Year, though Correct. peak gito sa amon nga cases. So now, we still have over 100 in our hospital, over 100 pa, pero do mga, you could see that the trend na is not as much. I think we are down to like 110, something like that. But before we were like 160, nag-reach kami. Over half of our population sa hospital is COVID cases, which really burdened burdened ang sa tanan. We ara pagid gyapon and over 100 patients is still a lot. Pero makita mo ang trend of admissions, ang gina-admit sa hospital sa una nag-average kami 20 over 30 pagani in a day. So bong do mga 12, 15 admissions per day. So do nag-lessen na bumbuan. So and then ang Omicron hindi siya shadow kalala, ma'am, no? Ang mga ICU nyo? No, it's if you I think if overall, kung i-compare sa Delta, generally speaking, damo ang mild. Pero because of the volume sang mga nagamalasakit, damo, mangyapon bumbuan, there was a point na over 50% or like almost 2/3 of our ICU are COVID patients. And it's just because nga tungod lang sa kadamoon sa mga nagkalalatnan gid, so higher man ang percentage, meaning higher man ang number sa mga nagaka-hospital gid. Pero kung siguro kung itali tanan ang total sa mga na-infected versus percentage-wise versus sa Delta, I think lower ang percentage sa hospitalization compared sa Delta. But in terms of the total number, because sa kadamo-damo gid kagka very highly infectious gid, mas damo gyapon. And even not in our hospital pero ang state hospital diri nga University Hospital Bambuan, this happened to us also during the original wave. Nagpadala ang federal government sang
military nurses and doctors to augment the staff because nag-critical level na wala na staff na nabilin or jutay kaayong nabilin. So they sent to their hospitals. Thank God our hospital did not need it this time like we did sa original sa first wave. So damo gid siya gyapon. Pero now I think this week hindi na amo na nga 2 out of 3 are COVID cases in the mga naka-ventilator sa sa ICU. And ang impact sinabalabong buwan, if I just may touch briefly, I after our first interview, I thought it hit me and I got emotional at that time because for example in a hospital like us, our hospital is a neuro hospital. For example, ang mga nagaka-stroke or ang mga naga-brain bleed from other hospitals, they send to our hospital. Dara na gina-surgery nga gina-craniotomy, gina-open ang skull to evacuate the brain bleeds or severe stroke nga ginakinahanglan i-intervention. So and those types of patients really need an ICU bed, 1-to-1 nurse na ang ratio sa ICU. If and that's the scary part, if 75% of ICU beds are full tungod sa COVID, ang mga neuro cases or ang mga heart attack cases nga nag-intervention, they need ICU beds right after their surgery. Pag na heart attack ka and then they declotted your heart, ginatawag pa na gani nga code shield ang pasyente mo gina-freeze ka for 24 hours to preserve your body, and then slowly do ito ka and you need 1-to-1 nurse. So amo na nga ang burden sa COVID cases to the overall impact gid sang healthcare system is very significant. Kay because there is COVID, the stroke, the heart attacks, ang mga naga-seizure nga kinahanglan may intubate, it doesn't end or it doesn't stop. Gani, oo. Sorry, I got so detailed. Gani, ma'am, okay lang. Kahit ikaw makahambal ka gid because makitaan mo no? Ara ka sa hospital, ara ka naga-duty sa hospital. So, grabe, no? Exhausted na gid kaayo ang healthcare system. Pero hopefully, pero sa inyo dira ma'am ang giho wala naman restrictions, no? Wala bumbuan. Wala restrictions. It's just the same, and it's very even today, for example lang sa mass, 4 priests officiated sa mass. Sa mass sa misa wala masks. We are probably minority gid. If you look around ang tupad mo, front, back mo, wala naga-mask. We wear mask. And it's very frustrating from a healthcare worker point of view. And I also certain weekend bumbuan, I work as a nurse supervisor in our hospital, so I go floor to floor. You see, and then every code you respond to the code. May mga bata pa, and young, old, we lose to COVID. It's unnecessary deaths, and also the impact of this to the healthcare workers. Ang risgo is, imagine kung mag CPR ka mo, you compress the chest hard and fast, right? You're right there in front of a COVID patient, even though may mask ka, you don't know because you're there for almost 30 minutes doing interventions to COVID patients. Ang risgo sa mga healthcare workers is really high. So America is, I don't know, this is how they run things here. Freedom is you cannot, it's gonna be a revolution kung sige nila ka ang freedom parte gidaya ang tawo ya as in nga hindi kami magmask amo ginaya ma'am, no? Kita sa Pilipinas do masunod pataya, pero dira sa America is when it comes to freedom nanging grabe gid that's why hindi mo pasunod. So that is why the reason why nga gapang lakaak yang kaso nyo gidiya sang COVID, Ma'am Maricel. Yes, bumbuan, and even gakaso, for example, like New York State, even New Jersey State required their public employees to have a vaccine. Nagkadto sa court, so may state Supreme Court ging basura sang state Supreme Court nga hindi pwede mag-amo sina. Each state is different. So there is a New Jersey, I think it's ongoing, pero our governor already, it's already a law here nga
public employees state government employees have to be vaccinated or you submit exemption. But now, naging stricter pag ibambuan. So in a way, I'm in favor of that. Na subong, I think starting February, hindi na pwede ang mga healthcare workers maka-exemption nga siling twice weekly test ka lang in lieu of vaccination. So hindi na. Basta healthcare worker dapat sa hospital and nursing homes dapat naging magpa-vaccine. So it got more strict. Pero when it comes to masking, unless sa mga establishments and like also sa hospitals, hindi gid ma-enforce in grocery stores, in public places, restaurants, pagustuhan ay lang. You do what you feel like. Gani, gusto mo as mag-mask ka. Oo. Kitaya sa Pilipinas, na Maricel, mga alert level pata. Sa Gyapo ng Bacolod, alert level 3. At least, no, daw pasalamatan man naton ina, ma'am, no, generally, kay ti kung magpinagusto na lang gid kita. Sus, grabe, no? Ti kamuda iya gani sa Amerika, do halos ka high-tech naman sang tanan and all, pero damo-damo ga ka-infect tungod nga hindi mo sila hindi kamudra iya, hindi pwede ang tawo nga i-restrict mo, Ma'am Maricel. Yes, Bomboan. Almost 900,000 deaths. That's Grabe, very sad. Grabe, ma'am, no? So that is why nga makitaan mo dirang sitwasyon, no? Nagaka-emotional ka sa situation dira, no? Yes, Bomboan. Anyway, Ma'am Maricel, siguro last few words mo para sa, that is why ikaw bilang isa ka healthcare worker, grabe man ang imo nga advocate, ma'am, ang pagkampanya mo bala nga dapat ma-vaccine, nagpa-vaccine na kita because ikaw mismo nakita mo ang situation dira, no? Especially sa mga unvaccinated nga tao. Anyway, anong mensahe mo, ma'am, no, sa pamilya mo diri sa Pilipinas? Yes, Bomboan. And I really thank you also na I've met you and I've been given the chance and the platform to advocate from what I really nakita ko gidire because I of course una kami diri igo sang COVID, so I really advocated for the Philippines sa Bacolod and to my families and friends diri nga magkuha gid sang vaccine because I've seen firsthand and continuous lang ang aton nga remain strong. Let's hold on to our faith. Let's hold on to each other. Let's be kind to each other. And please say a prayer or two sa mga healthcare workers natin. Okay, sige. With this, Ma'am Maricel Gamacorta, ang aton nga Bombo International Correspondent, direkta dira sa New Jersey, USA. Thank you so much for your time, ma'am. Salamat. Keep safe. Salamat, Bomboan. God bless you all. Thank you. Okay, salamat. No, there you have it, mga kabinan. No? Si Ma'am Maricel Gamacorta, una, ginstugilan na nato ng snowstorm. Grabe, no? 1,500 flights canceled. Pero subong, kay nagsugod siya Friday night, subong Sunday, okay naman sa ilang sitwasyon. So, amat-amat na balik ang flights. May 2 recorded deaths, no, because ang isa to tinaga-shovel, nagapamala sang snow, kay kinanglan mo i-clear mo na, no? And then, ang isa naman, nasa salakyan na lang nasapuan, kaya sa Puerto Katugnaw. Actually, si Sir Ferdinand Galila sa Canada, ang aton man nga Bombo International Correspondent, nag-share man siya sa aton, habang niya, good morning, Bomboan, amo ni ka delikado pag winter, no? Especially kay mayari diri report nga ang bodies of Indian family found frozen near US-Canada border, no? So, nakitaan, tiyamakon mo. Ang ini, mag-asawa, may bata, mga gagmay pa, babayi, lalaki. So, nakitaan sila because supposedly, macross sila from US, makado sila sa Canada. Pero illegally, illegal man ang pag-cross nila sa border. So, meaning, gapulo panago sila. Ay, grabe, no? So, frozen, meaning, ano na lang gid sila yan na patay sila sa katugnawon because ng snow, no? Amo na kadelikado. So, syempre, ang kitaya, di ba, makita taya snow sa Amerika, do ka, amo na wala hambali mga Maricel, do ka dream come true, makapa-Amerika ka, kay makikataw, makita ka snow, pero kung dito ka na, kung mga amo na yung sitwasyon, like mag-snowstorm, kadelikado man, no? So, grabe man nga mga pagpanghangkat sa aton subong, no? Sa aton iyang
mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo inablang gapangatubang ka pa COVID si Mama Rizal makahambal gid na siya because she works sa hospital no sa John F. Kennedy no, dito sa Amerika and halin sa pagsugod sini nga pandemic ga-interview ta na sa iya from time to time. She keeps on sharing us ano nagakatabo subong ti mahambal kita okay lang man na ang Omicron pero ti sa kadamuon balas ang kaso amo nang hambal niya nga hindi gid gihapon okay. Although hindi siya amo naka-deadly compared to Delta pero ti mas maayo tani iya kunway na gid ti anhon mo especially to sa Amerika kundi dire kinumod kita sa mga alert level status ta pero actually bala generally para gid ni saton para anong giho tabla malimit. Kaya kung just like sa Amerika, ya, kita mo, why ginalimit ang gihos ang tao? Wala ya, hindi mo to ya mapamask ang tao. Magmask to ya, mag-rally na sila ya. Kay puwerte niya ang ilang pag-value sa ginatawag nga freedom, no? Kay demokrasya taya, democratic country taya. So, hindi mo kuya pagpamask ya kay violation na sakon. Oh. So, because nga tamaan kahalog, pag gusto the boy na lang gid siya, wala na, no? So, amo na, rason nga damo man ang kalamatay, subong ang ila kaso, susperte gid siya. Number 1 na ang US. Number 1 ganyan kaso sa Amerika sa bugos ka kalibutan. And because of that, no? Because hindi mo ya pwede restrict ang tao, hindi mo na pwede i-mask, ipamask, paggamiton mask. No? So, amo na siya no? Sa atriya nga mga kauturan kaga sa mga kabombo naton. Anyway, gina-update lang gid kamo sini sa mga kabombo ta. Ano man nagakalanabo sa luwasang pungsod, no? Sa kalaylain nga bahin sang kapungsuran naton iya sa bugos nga kalibutan man aside from what's happening diriya sa aton sa may pungsod Pilipinas, no? So pero hopefully mabakunahan na ang maka-herd immunity na kita kay ang Pilipinas ginahambal in 2 months time, di ba? Matapos na so February, March, no? Hopefully maka herd immunity. Yari na ang ato mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Welcome ka good morning gid Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Welcome kag maayong aga sa imo Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, sumukod subuas nga adlaw February 1 ati sa gihapon alert level 3 kami diriya ang status namon sa may syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. So meaning to say Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas, way kami diri sang bag-ohon nga protocol. So, because man nga February 1, Chinese New Year, diri supposedly, kundi may Bacolaudiat Festival kami diri, Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas. Pero why naman, sa ang programa, ikaduha na ni nga tuig, no? May disenyo lang to sa may Bacolod City Government Center. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita, ang iniblang binaklasanay sa mga posters, mga streamers, doon nag-itin-initay naman diri sa amon sa may syudad sa Bacolod, Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas, no? May operation sang tinalikdan pagid nga adlaw ang Bacolod City Legal Office. Ang task force disiplina ginapang bakla sa mga posters sa mga streamers nga yara sa mga poste bla sang electric cooperative namon diri kag mga puno sang kahoy tinagariak ng piyak nga kampo tinga mo na ni mga posters sang ginapang baklas how nagamamat naman init kaya ang Comelec wala pa man niya Bombo Doni gaano mo why pa man niya pang baklas kaya hindi pa man niya campaign period sa local kag subong man sa dugang panamon diri nga balita no by bus operation why man untat riya sa amon syudad sa Bacolod kagabi January 30 sa may Eroreco Subdivision Margarita Street Barangay Mandalagan Bacolod City dakop ining si Michael Doromal si alias Rande no 18 anyos pa lang ni kag lalaki no and subong man upod maning 23 anyos nga si John Lloyd Gulero mga kabataan pa no so amo ni nagkaladakpan sining ginpatigayon nga buy bust operation mga 700,000 worth money sang ginaligar suspected shabu 748,000 worth sang
suspected shabu ang nagkalakumpiskar sining mga kabataan nga mga huben pa ga involved na gid iya sa illegal nga droga. So amo ning mga pangayo balita namon driya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bobo Doni. Salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Second naman, this time, ang Bombo Radio Kalibo. Welcome. Head Good count. morning, Kalibo. Nang dumduman mo nga paagi. Welcome ka Bombo Radio Western Visayas Bombo Doni, no? Ang mga nagapanguna man namon diri nga mga balita sa Banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sa Aklan di ang amon man diri, no, nga probinsya sa Aklan still man, no, nga magapabilin sa gyapon yara sa idalom sa alert level 3 umpisa buwas nga daw February 1 tubtob February 15. Now so way man sang mga pagbag-o mo na man gyapon kay man still alert level 3 kami. So ang mga sinundan way man sang iga-plastar nga mangin adjustment. Kag sa dugang pagid namon diri nga mga balita diri sa amon sa probinsya sang Aklan ti nagkuan man bala daw nangin nangin sikat kag todo ginaulan sang pagdayaw subong, no, magaling sa mga netizen. Ginadayon nilang isa ka police officer, no, hindi matapos nga ginbuligan niya ang isa ka ginang nga makaunga bala, no, para mabunag ang iyang lapsag dito sa may barangay Afga Banwasang Tangalan sang nagligad to nga adlaw sang Huwebes Enero 27. Di bisan si Philippine National Police Chief General Junardo Carlos, no, ato niya PNP Chief, naghatag sang iyang pagkilala, no, sa manami binuhatan sang ini nga si Patrolman Lar Talaga, Assistant Police Community Relations sa Katiklan Airport Police Station Aviation Security Unit 6, no, bangod sa madasig kag wala na magduha-duha, no, nga aksyonan ang ang pagpangayo, no, sa bulig sang ina nga pamilya kay man based sa interview namon to sa iya kagapon bilang isa sa ka-registered nurse, no, kag sa karon is nagapanerbisyo bilang alagad na sang batas bilang pulis, kag day off niya, no, sa mutong adlaw wala siya magduha-duha kay gintawag siya sang pamilya sa muna nga ginang moto daw kanagid, no, daw kinanggan nagid sang pag-atipar way siya nang duha-duha to moto ginbuligan, no, ang moto nga ginang para nga mabunag ang iya nga baby, ang iya nga lapsag. Di matapos nga moto, no, may mga pag-post sa Facebook ang pamilya sang muna nga ginang ginulan siya, no, sang pagdayaw sang mga pipila ka mga netizen. Kag sa dugang pagid namon diri nga mga balita may ara man, no, nga ginkuan bala aresto isa ka 64 anyos nga lalaki sa may sitio Sumugagi, Barangay Aranas, Banwasang Balete. Ini matapos nga maktuhan bala sa otoridad nga moto nagpalupok sang baril, no, sa nasamitan nga lugar. Sa initial information nakabaton sang tawag ang taga Balete PNP sa isa ka concerned citizen kay man way isang nagapalupok sang muna nga pusil ang ina nga ang ina nga 64 anyos sa lalaki moto pag proceed sang pulis kana daw kan gid nila natuhan gina nga suspect nga si Lito Taiko tumandok sang San Roque Malinaw nga nagapalupok way untat sigida sa pagpalupok to sang iya nga baril. Kay man ang ina nga persona presente na nga nagista sa nasamitan nga lugar kag tagabantay sang isa ka farm. So gindakop nila kag syempre ang iya nga baril tong gingamit sa pagpalupok ang Magnum 357, no, Smith & Wesson nga may 15 tanan ka mga bala kag nakita pa nila to ang napulo pa ka mga empty shell, no, kag muna nakatalang pagka-filean sang kaso, no, Republic Act 10591 Ocon Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act kag siyempre pasok ba na sa COMELEC gun ban.
Amo lang ni so far mga nagapuna namon diri man nga mga balita sa Banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya sa Aklan. Back to you, Bombo Doni. Maraming nga salamat Bombo Leonard, Bombo Radio Kalibo. Second naman ang Bombo Radio Rojas with Bombo Rita. Welcome ka. Good morning Rojas. Good morning, Bombo Doni, kag maayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon diri mga balita sa syudad sang Rosa, Bugos nga probinsya sang Capiz. May nadugangan man kami diri host na naglapas sa Comelec Ganban kag ina nagikan niya sa banwasang President Rojas. Kung sa diin ti magapangatubang sang patong-patong nga panumbungon ining duha ka mga persona matapos gani nga ti nadakpan sila sa border checkpoint. Ginkilala no ining mga nadakpan gani nga mga persona ang driver sang Suzuki Smash nga motorsiklo amo si William Diocampo, residente ni siya sang amuman nga banwa kag ang iyang nga angkas gani diri nga si Roden Dioleste. Ang nakuhaan diri sang armas luthang nga 12 gauge homemade shotgun amos ang angkas no nga si Roden kag base man gani sa investigasyon sa magkatapos ng President Rojas Municipal Police Station may nagpalabot sa ila nga information nga may nakahit anaran nga Suzuki Smash no kag amo ni gani sila ho ang mga persona nga ini so ginbantayan kag ginparahan ginpamangkot sila kung may dokumento ang ilang mga motorsiklo wala sila sang may naipakita kag amo to ginpamangkot pagid kumbaga ginadakop sa mga kapulisan ang amo nga mga persona kag nakita no nga may-ari ni siyang armas luthang ginpamangkot kung may-ari ni siyang special permit no exemption permit rather sa Comelec Ganban sa karon ti gahiposipo siya duko malang siya why siya may ginpakita nga dokumento pagid or lisensya sa iya nga armas luthang. Magapangatubang siya sa Comelec Ganban or panumbungon may kangtanan sa Ganban sa karon sa ating Commission on Elections kag ang Republic Act number 10591 gani no ako ning illegal possession of firearms and ammunition. Tong isaya since nga siya ang driver sang motor ti magapangatubang ni siya sang kaso nga reckless imprudence resulting to physical injury. Sa karon ara na sila sa paginakop sa President Rojas Municipal Police Station para sa nagakaigo man nga disposisyon. Sa pihak kabahin ho atong biktima bala Bombo Radio Western Visayas ang sekristan nga ginkastigo kag nasapuan nila nga patay sa isa ka suba diri sa may bahin sa barangay Anhawon sa Banway sang Panay ti gindulong na sa iya nga katapusan nga pahlawayan ka sang Sabado nga adlaw kag mabatsyagan gid no ang grabe nga emosyon sang pamilya dumangon kag nagasinggitan gid no sang hustisya para sa ila gani nga himata. Matandaan nga ti kinapahayag diri nga iyaman mga kumpare no sa bunyag nagpadulong ini nga biktima sa bunyag kaupod ang iya nga biktima kag tubtob gani nga nagabihan sila didto natabo no ang rambulanay kag nagdalagan ini nga biktima sa kanipaan agud nga magpalagyo no para nga hindi na siya mapuruhan gani sa pagpangkastigo sang mag-utod nga Azares sa sang amuman nga barangay. Kag aga na way siya sa makita kag Lunes na siya manatabo tong insidente Sabado sang gabi gin-report sa nga missing pagkaaga Domingo way makita pagka Lunes sang aga ginbalikan nila ang area kung saan nga nagdalagan ni siya ay dito saya sa suba nakitaan nga nagakulob na kag di syempre wala na sang kabuhian. Gin panginwala sang nanay no sang mag-utod nga Azares nga wala nila gin kastigo pero tinagwa ang resulta sang autopsy examination nga ang kabangdanan sang pagkamatay sang amo nga biktima ang gin kastigo siya no may ara sa nakita nga blood clot sa iyang ulo kag pagkalumos. Sa karon pasakaan na sila at nakakompleto ng dokumento pasakaan na sang kaso nga murder ining duha ka mga mag-utod nga Azares. Samtang may nadakpan man diri kahapon sa jalan to ang nilagsanay sang mga kapulisan kag ining mga bulangero ho dira sa may bahin sang Barangay Tina sa Sitio Purog, Banwaya sang Dumaraw.
sa kadamuon nga naghampang sang illegal nga pagbulang nadakpan ang pulo ka mga persona. Ang walo dira ti kadamaan mga senior citizen, mga 70 years old na bala, mga 60 and up na, may aratos 71 kag may duha ka mga menor de edad. Unsay na sila residente sang Banwasang Tumaraw kag may isa to nga taga Barangay taga Banwasang San Rafael, Iloilo. Ni pag-abot sa mga kapulisan, dayon nila ng dalagan, ang iba naglulumpat sa kasubaan para nga hindi sila maabot sa mga kapulisan. Ahay ti ining mga maluya ng mga senior citizen ay syempre hindi ni sila yung makadalagan. Pulis ba naman ang maglagas sa ila, why na lang sila nagdalagan pa. Magapangatubang ni sila sa paglapas sa Presidential Decree 1602 kung saan na illegal gambling kag nakuha sila nga posisyon ining 18 ka mga pambulang nga manok, mga paraphernalia nila dira sa pagbulang kag 156 nga kwarta. Mula na so far mga balita diri sa among syudad kag bugos nga probinsya sa Capiz, balik sa imo Bombo Donnie. Maraming nga salamat, Bombo Rita, Bombo Radio Rojas. Sa mga balita naman sa amon diri sa may syudad kag probinsya sa Iloilo, speaking bala sa mga violators ang Comelec gun ban, based rin sa records ang Police Regional Office 6. May 43 na ka mga gun ban violators nga nagaladakpan sa bilog sining Western Visayas. Pero way paguro diri madugang ang magulandra nga na record sa inyo sa may Rojas kag draman sa may area sa Kalibo. But as of yesterday, based sa record isang Pro 6, mao ang Negros Occidental diri bumbuan dragid sa inyo. May pinakamadamo sining mga nakalalakpan bangod sa paglapas sa Comelec gun ban. May 18 dra ka mga apprehension sang Negros Occidental Police Provincial Office. Diri sa probinsya sa Iloilo, may 8 ka mga violators. Draman gyapon sa inyo sa Bacolod City, may 6. Sa Aklan, may 4. Sa diri sa may syudad sa Iloilo, may 2 kag may taga-1 sa Capiz kag sa may isla sang Guimaras. Samtang subong simana si Department of Health Secretary Francisco Duque III na tala na nga magbisita diri sa may syudad sa Iloilo para nga pangunahan man ining launching sang sining pangbakuna naman bala nga ang venue sining paggagamiton amo ang mga pharmacies, mga identified nga mga pharmacies diriya sa may syudad sang Iloilo kag subong man may mga dala man siya kuno nga mga health workers nga magtrabaho or mag-provide sang training sa mga personnel sa amon diri nga COVID-19 modular hospital diriya sa may bahin sang syudad sang Iloilo. Kundi nagligad to si Iloilo City Mayor Jared Reñas, way man ni hawid-hawid ang alkalde namon diri ka buhi sa mga tinaga nga naga-criticize sa kay Health Secretary Duque bangod sa daw hindi gid pasado nga paghandle niya sini sa COVID-19 pandemic. Welcome naman lang siya kuno ni Mayor Jared Reñas sa syudad sang Iloilo sa iya sining pagpadulong diri first time ni since nagluntad ang COVID-19 samtang sa iban paginamon diri nga mga balita nagawangal man ang amon sini diri nga mga motorista, especially mga POJ drivers bangod sa sining natalan naman nga pagsaka sang presyo sang gatong buwas nga adlaw 70 or ginabanta 70 sentimos para sa diesel kag 80 sentimos naman para sa gasolina. Pero mayo gitani kuno according sa mga drivers namon diri kun may sunod nga batch ang ining fuel subsidy program naton. Ang pag-violate sa Comelec gun ban hindi sang basta-basta ining violation na bumbuan kag krimen. Kay unlike sa ordinaryo sining violation lang sa aton sining comprehensive firearms law dakpan kalandra sa illegal possession of firearms and ammunition na mapriso ka lang, mamulta ka lang, pero kung nakalapas kaya sang Comelec gun ban magluwas nga mapriso ka, mamulta ka,
may perpetual disqualification pa ini for holding public office. Hindi ka na makapadalagan biskan barangay kagawad lang sa inyo sining nga barangay, hindi ka pa makaboto sa eleksyon. Pero daw ay gidya nagaanta, way gidya nagatanda ang mga utod biskan effective na ning Comelec Ganban, nagapasayang sang gyapon sila sa mga armas nila sa agwa sang ila sini nga mga balay Bacolod. Amo gani Bombo Doni, tapos kami pas Negros diring damo no, Bacolod damo man, so anong bot hamalon, anong gina-imply sina? It could be nga hindi mas siguro kita makambal nga damo di armas, damo lang ya sa nagabit-bit sang armas nga do hindi ta kaintindi kung ano gidang pinaka purpose. It could be nga ti kung may threat buhi mo te kung Comelec Ganban nga dana yati ay dapat siya, di ba? Hindi ka gidya, pwede ka bit-bit sang armas mo, Bombo Doni? Oh, basta Comelec Ganban, hindi ka gid pwede makabit-bit sang armas, magluwas lang kung may ara kaya sang authorization halin sa Commission on Elections. Pero biskan license sa gun owner ka pa, kung wala kaya sang authorization, hindi ka gid pwede makabit-bit sang imo sining armas sa agwa. Pero nagapati, Kuya Bumbuan, kung nga ang damo-damo gidra nagkaladakpan sa may Negros Occidental kag Bacolod City, ina siguro bangod kay grabe ka aktibo yang inyo sinadra nga mga kapulisan magpatuman sang Comelec Ganban. Bombo Leonard, Bombo Radio Kalibo, halong-halong kada kon mag-TikTok ka ha. Kay nga naan ang DOJ subong ginaimbisigaran ang ining aligasyon nga may ara sang ginaluto nga plano nga assassination. Batok sa kay former senator, now presidential aspirant Bongbong Marcos, pinagi kuno sa TikTok, Kalibo. Kapaton sa muna TikTok post nga nagasiling we are meeting every day to plan for BBM's assassination. Get ready. Baw, kung mag-amos ina Bombo Doni daw kani sa kanina daw mahambal naton nga seryoso ni nga bagay. Pero subong ang taga NBI still for validation ina no. Ang muna nga tip kay simple bala naton hindi nahangal kay kapin subong nagapadalagan pa bilang presidential aspirant ang muna nga kandidato Bombo Doni. Why pa eleksyon, why pa gani campaign period sa mga national candidates naton, amo na ko na mga nagatuluhaw sini nga mga issue. So, kung kaysa kung amo lang ning pinaminsaron ta permi daw gaka-stress man kita, muna nga maayo man kung kaysa nga ti from time to time bala may ara man sang naga-lift up sa aton sini nga spirits, spirits kay Bomborita ang women's football team sa Pilipinas, ang Lady Malditas historic ang nangin na pag-qualify sinyo sa not only sa semifinals sa 2022 nga AFC Women's Asian Cup, kundi kadungan sina nga pag-qualify sa semis sa Asian Cup, nag-qualify man for the first time ang women's national football team sa Pilipinas nga Malditas sa 2023 FIFA Women's World Cup. Bomborita. Isagit gani no kadungganan man para sa aton diri Bombo Radio Western Visayas nga ti very historical no or historic ining pagkadaog man no o pagkalakip sa aton niya gani nga ining Philippine Malditas naton sa 2023 World FIFA Women's World Cup no nga paghahiwaton gani sa masunod nga tuig. Kag amo na patunay nga ti way lang kita diriyan no magabalay tawag siniyo na umwad sa pag-abot man sa no ti syempre pag Pinoy pag-abot sa sports hindi man kita magpaulihi Bombo Doni. Ang binantayan talang abi nagligad nga basi mag-qualify sa FIFA World Cup amo ang Philippine Ascal sa aton sini nga national men's football team. Pero out of nowhere ti ari gali ang aton nya sini nga women's football team ang Malditas kay nag-qualify for the first time kag very historic ini para sa Pilipinas kag para sa football team sang Pilipinas kay makapadala na gid man kita sa aton nya sini nga mga tiglawas liwat
sa FIFA World Cup sa bahin niya sang women's category. Pero balantayan tama niya. Sa sunod ang semifinals sa match between sa Malditas sang Pilipinas kag sa hubon niya sang Korea kay sila ni magasugat anay. Hindi ko na mabalik dra sa inyo alang-alang na yung tempo ko diri. Okay, sige. Salamat, Gid. Bombo Radyo, Western Visayas. So, naman kita yung mga kabenamin nga tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Maging kaupod ninyo si Bombo Mary Divine Grace Cuello kag Bombo France Andrew Burgos. Sige hapon. Ako ang inyo alagad, Bombo Ansin Dolsorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Haharapin na ang tanong at isyu ng bayan. Ilalahad ang kani-kanilang plataporma at programa para sa taong bayan. Sama-sama nating kilatisin ang mga kandidatong tumatakbo sa pagkapangulo. Inimbitahan ang 6 sa kanila. Sino nga ba ang karapat-dapat na mamuno sa bansa? Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum, hatid sa inyo ng buong puwersa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Moderated by Karen Davila from ABS-CBN and Rico Hizon from CNN Philippines. At mga panelists na magtatanong at bubusisi sa ating mga kandidato mula sa iba-ibang broadcast at digital news networks. Bombo Elmar mula sa Bombo Radio Philippines. Robbie Alampay mula sa One News, Dan Andrew Cura mula sa Far East Broadcasting Company at Ed Lingao mula sa TV5. Makakasama rin natin ang iba-ibang miyembro ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas mula Luzon, Visayas at Mindanao. Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum, ngayong February 4, alas 9 ng umaga. Mapapanood sa mahigit 300 estasyon ng radyo at telebisyon. Ang Panatas sa Bayan, the Presidential Candidates Forum, ay hatid sa inyo ng Bombo Radyo, Star FM at KBP. Cells, ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sa suspected food nga nabilin,
taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 2 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition sang DYWB Bombo Radio Bacolod adlaw sang Lunes, Enero 31, 2022. Kagkaron sa tunang mga pangulong dinalan sa mga nagapangunang balita lokal. Syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental magapabilin sa Alert Level 3 classification halin buwas tubtob sa PETSA 15. Task Force Basura sa Bacolod nagapahanumdum sang husto nga oras sang koleksyon sa basura. Task Force Disiplina nagpanindugan nga wala sila sang pinilian sa ginapangkakas nga posters sa mga aspirants sa eleksyon. Department of Trade and Industry nagpatigayon sang diskwento karavan sa mga banwas kag syudad sa Negros Occidental nga nahalitan sang Typhoon Odette. Mayor Isko Moreno nagpasalig nga ipatuman ng responsible mining sa Pilipinas. Sa mga nagapangunang nga balita national, contact number ni Public Commissioner Amy Ferolino, aksidente nga napagwa ni Commissioner Rowena Guanzon sa publiko, Ferolino ginaligar na kabaton sang harassments. Department of Tourism nagdepensa angod sa pagbaton sa fully vaccinated nga foreign leisure travelers. Mga residente malapit sa Taal Volcano naghahanda na para sa evacuation pananglitan nga may magluntad nga eruption. Sa mga nagapanguna nga balita international, Russia nagahinyo sa mutually respected relationship sa Estados Unidos sa pihak sang tensyon batok sa Ukraine. 70 milyon ka mga pumuloy sa eastern section sang Estados Unidos nag-eksperyensya sang power interruption bangod sa tuman kabaskog nga winter storm. Balita sa negosyo, presyo sang sardinas, gatas, tinapay kag iban pa nga nagapanguna nga mga balaklon magasaka naman sa bulan sang Pebrero. Sa balita sa ilang pa nga Philippine Women's National Football Team nakakuha sang spot sa FIFA Women's World Cup 2023 sa 11 nga kay gayunan. Tennis player nga si Rafael Nadal nakakuha sang ika-21 nga Grand Slam title matapos magdaog sa Australian Open. Balita sa entertainment, independent musicians magahugpong para sa concert agad nga makatipon sang podo para kay Boy Lampa. Kag sa balitang espesyal, empleyado sa Davao del Norte nag-work from home gihapon samtang naga-paragliding
paano niya ihan nauyatan ng iya laptop. Bantayan. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligad sa takna nga si Zaga. Ang amo nga pag-abi-abi sa inyo din man kamo nga bahin sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilisuan sang inyo mga radyo kag sumuman sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide paagi sa Facebook Live, sa Facebook fanpage kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod kag karon sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita lokal. Magapabilin ang Bacolod City, Negros Occidental, Aklan, Antique, Iloilo City, Iloilo kag Guimaras sa Alert Level 3 subugod Pebrero 1 tubtub 15 tuig 2022 may kantanan sa COVID. Ginpahag ni acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles panubuan ang restrictions sa Metro Manila karon nga National Capital Region o NCR ang ipaidalom na sa Alert Level 2 humanin sa Pebrero 1 tubtub 15. Ginapanubuan naman sa Interagency Task Force o IATF sa Alert Level 2 ang probinsya sang Batanes, Bulacan, Cavite, Rizal, Biliran, Southern Leyte kag Basilan. Madumduman nga binulan man nga ginpaidalom sa Alert Level 3 ang Metro Manila pagod sa pagsaka sa COVID-19 cases sang late December nga tugas ang mas makalalaton nga Omicron variant. Una na nga nagpahayag ang Department of Health o DOH ang peak sang surge sa Metro Manila ang natapos sang mid-January. Sang Biyernes ang NCR ang gin-classify na nga moderate risk sa COVID-19. Ang mga restrictions ang mag-take effect tub sa Pebrero 15 magluwas na lang kung ini ang iga-extend o kung batakon sang gobyerno. Ginpaigban ni Nograles nga ang alert level para sa Ifugao ang nagapabilin nga pending ang approval sa IATF kag ini ang malauman nga manunsyar subong nga adlaw. 99% na sa mga personnel sa Police Region Office 6 ang fully vaccinated batok sa COVID-19. Sintervice ng Bombo Radio kay PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Ginpahig sini nga less than 1% na lamang ang unvaccinated sa mga kapulisan sa Western Visayas kag ini ang mga nagasuprera sa underlying conditions. Mga bago lang nagalayo sa mga non-COVID nga balatian kag mga nagahulat pa sang clearance at least makapavaksina. Sa 99%, kalabanan diri ang fully vaccinated samtang mayara naman sang nagahulat pa sang second dose. Sa corona, nagkapatay naman ang pagtublok sang booster shot sa mga kapulisan. Ginainganyo ni Solis ang mga wala pa nakabakuna nga magpavaksin samtang may available pa nga mga supply sa mga local government units bangod ini labing una nga proteksyon batok sa virus. Sa corona, nagdagat na sa 1,589 ang kaso sa PRO6 konsiderin. 81 ang aktibo, 1,502 ang nagalayo kag anumang nadulaan sa kabuhi. Sa 81 ka mga active cases, duha direng nagikan sa Bacolod kag 13 ang nagikan sa Negros Occidental. As of January 28, 2022, ang active cases sa mga PNP personnel dati naton sa Western Visayas nga kita 81 ka active cases. Ang recoveries naton is 1,502. Kaoplanan naton nga namatay is anom no with a total of 1,589. Nabatian na pahayag ni PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Samtang ginpahayag sang pinuno sang Task Force Disiplina nga amuman ang head sang Task Force Basura nga ginatutukan nila sa karon ang pag-educate kapag advertise sa mga tawo nga insakto nga disposal nga mga basura kag pag-obserba sang oras sang pagpangolekta sini. So kay Wilfredo Julingo, mabudlay na lamang ang complaint nga nakabaton sa karon sa IPM in Construction and Development Corporation tuhoy sa basura. Nagbukas man ang Task Force Basura sang Action Center kung saan ginabato ng mga reklamo kay ginahimuan nila gilayon sang tikang. Ang numero nga sarang matawagan amo ang 445-6579. So kay Julingo, ila ginapanumduman ang mga tricycle nga nag-impound sang basura tuhoy sa illegal transporting of authorized garbage o kon unauthorized garbage. Nagalaw man ini nga sila gihapon ang ipabilin nga mag-manage diri sa mabulos nga administrasyon bangod kun lain-lain na nagahandle sini nagakautod ka nagakaguba ang programa. Sunod diri long term dapat ang solusyon sa basura kag dapat ibaday nini agud hindi mauntat. Action center, enforcement,
monitoring, educate mo pag ng tao, advertisement, mga mo na siya, sinanglan continuing education among sa mga kabarangayan, nga educate mong tao sa proper disposal, time, that's why ang time, very important kinang time, sang collection sang garbage. Si Wilfredo Julingo ang pinuno sa Task Force Disiplina. Ginathag sang pinuno sang Task Force Disiplina sa Bacolod City nga wala sila sampili sa mga ginapang palos nga mga poster sa mga kandidato basta ini ang nagabayular sa pagsulundan sang COMELEC kag Sineco. Sa interview sa Bombo Radio kay Wilfredo Julingo, ginpahig sini nga mayara sang Memorandum of Agreement nga gindumilian ang pagpabutang sa mga campaign posters sa mga government properties kag mga postes ng Sineco. Sunod sa iya, maskin sino man nga kandidato kag partido, basta nagabayular ilagid ini ginapamalos. Sulod riya, kahapon nagsugod na sila sa pagpanghuka sa mga posters sa mga napilit sa mga kahoy kag poste sa kuryente sa City High Subdivision Barangay Taculig, Syudad sa Bacolod. Nagpanugyan ini sa mga nagapadalagan nga mangin responsable. Ilabi na nga wala pa ang campaign period kag lantawon gid ang lugar nga ginapilitan na. Dapat man hibaloon ang unod sang MOA. Tuhoy diri agud hindi makatugas ang bayolasyon. Sa memorandum of agreement nga iya sang Sineco din ang mga kahoy nga pwede sa tapikan kag sa mga poste sa Sineco kag sa mga government properties di mapalos ka gid regardless sang color mo kahit ang ordinansya wala man na may ginapili nga color. Nabatyan na payag ni Wilfredo Julingo ang pinuno sang Task Force Disiplina. Nagpanindugan ng acting president sang Member Consumer Honors Federation nga dapat istoryahan sang management sang Central Negros Electric Cooperative kung Sineco kabang empleyado kung may rasang conflict sa tunga sa mga niya kung hindi na madayon ang strike. Madumduman nga strike vote sang Sabado, 291 na nagboto nga yes kag napulo lamang ang nagboto nga no. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Ernie Pineda, dapat magpanguna dapat nga magpanguna ang Department of Labor and Employment angot sa IAMO sa Sineco Union of National Employees apang ginpahayag nga sa Annual General Membership Assembly nga dapat masunod ang pagsunundan nga ipagwa sang National Electrification Administration. Sa guidelines sang NEA dapat malabot ang 95% nga collection sang efficiency agod nga mapatuman ang CBA sang Union. Suno sa Board of Director dapat nga tumanon ang yara sa CBA bangod na ratify ini sa AGMA. Ginalantaw man sini nga mapektuhan ang delivery sang services sang Sineco kag ang mga konsumidor kung hindi malabot ang collection efficiency. So diri bilang acting president sang MCOF, manidugan sila nga proteksyonan ng mga konsumidor. So sini sa iya sila nga mga MCOF officers sa mga request sang special AGMA o kunagma sa board sang Sineco sa Lunes agod nga ma-review nila ang CBA sang cure kag mebloan kon may yara sang hindi pagintindihan sa itong empleyado kag sang management. Wala nila malabot ang collection efficiency. Ang tendency na daya ang delivery of services nga mapituan galing kay ng kung sabing kay mo ginambal na gulang nga nagdaog ang pagbintuhay nga matay sila ang matabo sinada nga mapituan gid ang delivery of services. Si Mr. Ernie Pineda, ang acting president sa Sineco Member Consumer Honors Federation. Nagpatikayan sang diskwento karavan ang Department of Trade and Industry sa mga banwa kag syudad sa Negros Occidental nga nahalitan ni Typhoon Odette. Sa interview sa Bombo Radio kay DTI Provincial Director Rachel Nufable, ginpahayag sini nga nagpatikayan sang diskwento karavan ang ahensya sang Enero 28 tutob Enero 30 tuig 2022 sa banwa sa La Castillana kag syudad sa Cabancalan. Suno kay Nufable, bangod nga may mga dalagko nga establishmento sa Cabancalan, nagpatikayan sila sang in-store diskwento caravana kung saan rin naghatag ang mga inisang 10% discount sa mga basic goods and commodities. Samtang sa La Castillana naman, nagpadulong ang sa banwa ang apat ka mga establishmento kag nagdala sa mga produkto nga may 10% man nga discount sa Pebrero 3 tubtob Pebrero 4. Magkapatigayan man sang kaangayng aktibidad sa hinubaan. Ginaengganyo sang Provincial Director o na Provincial Director ang mga pumuluyo nga makigbayin kag mag-avail sa mga discounts. Malapit sa 750,000 pesos ang balor sa illegal nga droga na kumpiskar nagikan sa duha ka high-value individual nga nadakpan sa drug bypass operation ng gipatigayan sa Bacolod City Police Office kon BCPO City Drug Enforcement Unit kon CDU Zero Reco Subdivision, Margarita Street, Barangay Mandalagan, Bacolod City kagabi. Ang mga suspetsado ng kilala kanday Michael Duromal alias Randy, 18 anyos, kag John Lloyd Colero alias Prince, 23 anyos, lunsay mga residente sa lugar. Nako sa pagkinakom sa mga suspetsado ang 17 ka mga hit sealed kag isa ka knotted o nut tied
transparent plastic sachet sang suspected shabu nga ginabanta nagabugat sang 110 gramos kag nagabalor sang 748,000 pesos. Na recover man sa mga ini ang 500 pesos nga bill nga by basta money, 1,000 peso bill nga cash proceeds, isa ka belt kag isa ka coin purse. Suno kay Police Lieutenant Joven Mogato ang pinuno sang CDU Bacolod, ginembestigaran pa sa mga ini kon may record ang duha sa mga istasyon sa bahin sang Bacolod City Police Station. Paigsining nga duha na nila kasi mana ginamonitor ang duha matapos nga makabaton sa impormasyon nga mga ini nagabaligya sa illegal nga droga. Na kumpirmar man sa mga kapulisan nga positibo ang impormasyon apa nga mga ini ang ginalantaw nga mga pangayaw lang sa lugar. Suno kay Mugato, isa sa mga sospetsado nagabaligya sang store nga nagabaligya sa mga motor parts kung sa natabang bypass operation. Ang isa naman kasospetsado ang nagaligar nga nagbisita lang sa abyan apang magkaupod man ang mga ini sa pagtransaksyon sang illegal nga droga. Ginamonitor man sa karon kon may grupo nga ginaintrahan ang mga sospetsado. Sa karon nakahulog na sa Bacolod Police Station 3 ang duha ka mga subject. Bali mga pangayaw ini sila dire pero ang isa na siya na ang tagiya sang shop sang motorcycle, mga gapang pinta na sila. Nag-arkilala na sila, HBI na sila. Previously ma'am ginamonitor na ini sila sa drug personalities naton. As sige pang imbestiga sa ila kung may mga record pa ni sila or may mga grupo ini sila. Ang isa di nagkatulak according sa iya nagbisita pero upod sila sa transaction sa illegal drugs. Si Police Lieutenant Joven Mogato ang head sa CDU Bacolod. 13,600 pesos ang balor sa ilegal nga droga nga nakumpiskar sa isa ka street level individual. Sa bypass operation nga gipatigayon sa Talisay City Police Station sa Barangay Concepcion, Syudad sang Talisay, Domingo sang hapon. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Marion Vicente Buenaflora, Deputy Chief of Police ng Talisay City Police Station, ginkilalang suspitsado kay Romeo de la Cruz Jr., 31 anyos, nag-obra bilang dispatcher sa mga jeep kag isa ka newly identified drug personality. Suno kay Buenaflora, pilaman kasiwanan nila nga ginmonitor si de la Cruz kag Domingo sang hapon, ila ini natigayon nga nadakpan na. Nakuha sa iya paginakop ang limatanan ka sa sachet ng suspected shabu nga nagabugat sang 2 ka gramos kag may estimated market value nga 13,600 pesos. Sa karona, nakauno nga suspitsado kang natala nga pasakan sa kaso nga paglapas sa RA 9165 o kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kanda kami diri sang bypass operation sa Zone 6 Barangay Concepcion, Talisay. Ang among subject amo ni si Romeo de la Cruz Jr. Oliver alias Tata, 31 years old. Dispatcher ni siya ka presidente sang Zone 6 Barangay Concepcion, Talisay. Nabatean ang pahayag ni Police Lieutenant Marion Vicente Buenaflora, ang Deputy Chief ng Talisay City Police Station. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligad sa takda nga alas 6 sa aga kag sa katapusan na nga balita lokal. Pinasona duha ka mga lalaki matapos ginlabo sang ila kaupod sa Ilimnan sa Barangay Lusong, Ibi, Magalona, Sabado sang gabi. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Eric Doronila, ang hepe sang Ibi, Magalona Municipal Police Station, nagainom ang mga biktima nga Sanday Leo Bindon, 53 anyos, kag Romer Marquilencia, 53 anyos, kaupod ang sospetsado nga si Alvin Quilio, 23 anyos, ang silang kutusanay samta nag-istoryahanay kag may nagnuntan nga komosyon. Hinani na lamang ginlabo ni Quilio sa Bindon kag Marquilencia kay nakaangkon sang pilas na nagkalain nga bahin sang lawas. Ginhingagaw mga inidala sa balay bulungan para sa nagkakaigwa pagbulong. Nagsungka naman ang sospetsado apang hindi na magpasaka sang kaso ang mga biktima. Sa Barangay Canlusong, victim si Leo Bindol kag si Romel Marquilencia, 25 years old, dito man tanang residente sa ang mga barangay. Suspect natin si Alvin Quilio, 23 ang years old, ang tapos soltero, residente man sa amo na lugar. Si Police Captain Eric Doronila, ang hepe sang Ibi, Magalona Municipal Police Station. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 19 minutos nang nakaligad sa takna nga saga. Bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views Morning Edition. Mga detalye na sa mga nagapangunang balita national, international, kagiban pa diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod Joy Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 21 minutos na nakaligad sa takna ng resi sa aga. Padayon ka mga nagapamati, nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa dugang pa nga mga balita kung mapilian bilang presidente. Ginpayag ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso nga ipadayon sini ang pagpahanugot sa pagmina sa pungsod sa apang dapat nga ang players ang responsable kag nagasunod sa gold standard sang operasyon agod nga masigurado nga maproteksyonan ang dunang manggad. So kay Moreno nga standard bearer sang aksyon demokratiko nga kinahanglan sang pungsod ang mining bango din niya nagahatag sang trabaho kag iban pa nga palangitan-an may kang tanan sa industriya kasubong man ang revenue para sa gobyerno partikular na karon nga may pandemya kag napugday na ang ekonomiya. Patag ni Moreno nga sa kapigaduhon sang pungsod bangod sa epekto sang pandemya sa ekonomiya dapat nga makaganar sang dugang nga foreign direct investment so kon FDI sa dugang nga trabaho kag dugang nga makuhaan sang income. Dugang pasini nga hindi pwede nga ipaagi lang sa paghatag tax sa mga pumuluyo ang pagpadalagan sang gobyerno kundi dapat nga may kita man paagi sa mining apang dapat man nga maging responsable sa palibot. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 22 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita nasyonal. Ginaligar nga ginharasang pila ka mga individual si Commissioner on Elections Commissioner Amy Ferolino kahapon. Kasunod sang aksidente nga napagwa ang iyang personal nga numero sa kaangay nga commissioner kag karon kaaway sini nga 01 nagwanson sa tweet sini. Nibaluan nga si Ferolino amo ang ponente o kon ang gidesignar nga writer sa ruling sa high profile disqualification case bato kay presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kahapon sang aga, gin-tweet ni Guanzon ang screenshot sang iyang text message kay Ferolino nga nagaduso diri nga isulat na ang ruling bangod ang abogado sini ang naka-recover na sa COVID-19. Makita sa nasabit ka screenshot ang numero ni Ferolino. Gili naman gindelete ni Guanzon ang tweet sa kampo ni Ferolino. Ang commissioner nakabaton sang wala untat ka mga text kag Viber messages humalin sa ginpagwa ni Guanzon ang tweet na gintawag sa mga negligence. Madumduman nga nagainitay Sanday Guanzon kag Ferolino humalin sa nakaligad nga semana matapos nga hinali nga gin-disclose ni Guanzon ang nga boto sa kaso ni Marcos nga nag-una pa antes ang promulgation sa First Division. Si Guanzon ang nagatala na nga magretero sa Pebrero 2 ang may alegasyon nga hungod nga gina-delay ni Ferolino ang ponensya agod nga mapierde o kon hindi malaki pang iyang boto sa kaso. Sa pihak nga bahin gipayag naman ni Ferolino nga gina-pressure siya ni Guanzon nga kuha ng iyang posisyon sa kaso. Ginpayag sa Department of Tourism o DOT nga ang desisyon sa gobyerno nga pahanugutan ang mga fully vaccinated foreign leisure travelers
gikan sa mga visa-free countries sa masunod nga bulan ang may tinutuyo nga mapasayog ang ekonomiya sa pungsod. Gipaig ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyata nga ang ilang mga ahensya ang magasugilanon sa mga lokalidad, ilabi na sa mga tourist destinations bangod ginaekspektar na ang pag-abot sa mga turista. Patag ni Puyat nga yara sa National Policy sang Interagency Task Force o kon IATF ang pagsunod sa minimum health and safety protocols. Apang pag-istoryahon pa nila isa-isa ang mga local government units o kon LGUs. Kaupod sa nga Department of Interior and Local Government o kon local government o kon DILG nga sumugod sa Pebrero 10, panugutan na ang mga visa-free countries. Bangod ang mga LGU ang may pangkaugalingon nga pagsulundana, kag mahimo nga magpatuman sang dugang nga mga patakaran. Nagalaom gihapon ng DOT nga hindi pagpabudlayan ng mga foreigners sa pagbiyahe. Dugang pa sini nga mahimo maglawig ang pag-abot sa mga travelers sa mga travel destinations. Kag hindi pa man required sa mga ini nga nakapa-booster shots. Dugang panipuyat nga ang tikang ang may tinutuyo man nga mapasanyog pang ekonomiya sa pungsod. Patag sini nga dapat mabalanse ang health and safety kaupod sang ekonomiya. Ang Department of Health o DOH naka-report kahapon sang 16,953 ka bago nga COVID-19 infections. Gali ang kabugusan niya kumpirmado nga kaso sa Pilipinas ang nagdangat na sa 3,545,680. Ang aktibo nga mga kaso nagdangat na sa 202,864 nga gilalakipan sang 11,277 nga mga asymptomatic, 186,550 nga mild, 1,534 ang severe, samtang 327 naman ang yara sa critical nga kondisyon. Pahayag sang DOH nga sa mga kaso nga na-report kahapon, 16,647 o 98% ang natukiban sa sulod sang nakaligad nga 14 kadlaw human Enero 17, tubtub 30. Ang nagapanguna nga mga riyon sa may pinakamadamo na report nga kaso among Region 6 nga may 2,000 o 12%. National Capital Region o kon NCR nga may sang 1,967 o kon 12%, kag Region 4A nga may 1,871 o kon 11%. Ang kabugusan nga recovery sang nagdangat na sa 3,288,925 matapos nga 27,638 ang dugang nga mga pasyente nga naka-recover na gikan sa balatian. Ang death toll ang nagsaka na sa 53,891 sa pagdugang sang 20 ka mga bago nga mga nagkalamatay. Nagpanumdum si Vice President Leni Robredo nga importante gyapon ang COVID-19 mass testing. Ilabi ni sa mga probinsya nga nagaumpisa naman sa pagsaka ang numero sa mga panagapositibo sa balatian. Bangod din ang pamaagi agud gilayon nga masolusyonan ang paglaptas sa COVID-19. Paay ni VP Leni sa isa ka online rally kaupod sang iyang mga supporters sa Ilocos nga dapat mag-test ng madamo agud nga makontrolar ang transmisyon. Dugang pa sining ang Omicron ang kangailan sa normal nga trangkaso sa ang sintomas kag madasig ang paglaton sini bangod madamo sa mga nagagwa kag nagalibot kasubong man nagaatubang sa iban nga mga tawo nga wala nahibaluan nagasuprer na sa balatian. Isa sa mga inisyatibo sang Office of the Vice President sa pagsabat sa pandemya among swab cab nga nagalibot sa nagkalain-lain nga lugar agud ipaidalom sa libre nga COVID-19 antigen test ang may mga ginabatsyag nga balatian. Kahapon, Enero 30 gidala ni VP Leni ang swab cab sa Lingayen, Pangasinan. Kabulig sang OVP ang lokal nga gobyerno sang Lingayen, Municipal Health Office, medical kag non-medical volunteers magluwas sa COVID-19 mass testing. Ginatagan man sa importansya ni VP Leni ang mga maayo nga vaccination program sa mga probinsya. Kag sa katapusan na nga balita national, naghahanda na ang mga residente malapit sa Taal Volcano para sa evacuation in kaso nga may magluntad nga eruption. Ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLC sang naka-record sang siyam ka mga phreatomagnetic o kon phreatomagmatic eruptions gikan sa bulkan humalin sang alas 4 sang hapon sang Sabado tubtob alas 5 sang aga kahapon. So kay PHIVOLC sa Taal Volcano Observatory resident volcanologist Paulo Reniva, mga mahinay lang bursts ang naglutad kagera lang sa sulod sang crater. Apisal sini ang mga residente nagumpisa na sa paghanda sang ilang mga kaugalingon para sa posibilidad sang evacuation. Isa sa mga residente nagpayag nga naghanda nini sa mga bayo nga madala kasubong man mga bulong. Gimpayag man ni Agoncillo, Batangas Municipal Disasters Reduction and Management Office o MDRRMO Jennifer Fraser de la Villa nga naghahanda ng mga nisang pick-up points kag nagdesignar na sa mga evacuation centers. Ang Bulkang Taal nagapabilin sa idalom sa alert level 2 o kon increased
unrest. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 28 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 haga. Sayro kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita international. Kato kita sa Russia. Gipayag sang Russia kahapon nga sini ang mutually respectful nga relasyon sa Estados Unidos kag ginpanginwala nga sila ang nagapamahog sa Ukraine. Karon nga ang United Kingdom ang nagpayag nga naghahanda na sang bago nga mga sanctions batok sa Moscow. Ang tensyon sa tunga sang Moscow kag Washington ang naglala pa matapos nga ginakusaran sang Western government ang Russia pagud sa pagpadala sang 10,000 nga mga soldado sila nga border sa ex-Soviet nga Ukraine. Ang pagtipon sa mga militar ang nagtuga naman sang kahadlok nga ang Russiang may plano nga magsakop kag pahugod ang mga NATO kag mga miyembro sang riyon gani ang Western Alliance ang nagpadala man sa ilang deployment sa lugar. Gipag ni Russian Foreign Minister Sergei Lavrov nga luyag nila sang maayo patas kag mutually respectful nga relasyon sa Estados Unidos kaangayin man sa tanan nga pungsod sa kalibutan. Apang gidugang man sini nga ang Russia ang indiluyag magpabilin sa posisyon kung sa linyara sa lang-alang ang ilang seguridad sa kadadlaw. Ginsite sini ang pagsulod sang NATO malapit sa ilang eastern border kung sa din ang Russia nagpadala na sa security man sa Washington kag sa US-led military alliance. Ini ang ginalakipan sang garantiya nga ang NATO ang hindi na magbaton sang bagong miyembro, partikular na ang Ukraine kasubong man ang Estados Unidos ang hindi magtukod sang bagong military base sa ex-Soviet countries. Nagdemand man ang Russia nga patrason ng NATO forces ang gin-deploy sa Eastern European kag ex-Soviet countries nga kabahin sang alyansa matapos ang Cold War. Payag ni Lavrov nga ang line of defense ang NATO ang nagapadayon sa paghulag padulong sa rasilangan nga direksyon kag tuman kalapit sa Ukraine nga ginapahayag sini nga hindi pa handa nga magupod sa NATO. Nagasala naman ang mga Western leaders sa pagpangita sang paagi nga ma-diffuse ang krisis pinagi sa paglabot kay Russian President Vladimir Putin kadungan sa panindugan nga hatagan sang sanctions sa Moscow sa tiyon nga ang mga ini ang maglunsyar sang pag-atake. Para sa katapusan nga balita international sa Estados Unidos, halos wala na sa makita sang ang snow nga ginupdan sa mabaskog nga hangin ang nag-igo sa eastern section sang Estados Unidos sang aga sang kahapon. Ini ang isa sa pinakamabaskog nga winter storm sa sulod sang pila ka tuig nga nagresulta sa problema sa transportasyon kag pagkatula sa mga kuryente sa rehiyon nga ginaistaran sang kapin na 70 million yung mga pumuluyo. Mayorya sa mga syudad kaangay sang New York kag Boston ang nahalitan sang blizzard nga ginkumpirmar sa National Weather Service o NWS nga nag-intensify na sa bomb cyclone nga nagtuga sang mabaskog nga pwersa sang pagtupa sa atmospheric pressure. Ang pinakamalala nga nahalitan amo ang pila ka mga bahin sang New York kag Massachusetts nga nagbaton sang duwa ka tapak nga kataasod sang snow sang Sabado. Sang gabi kun sa rin 95,000 ka mga pamalay sa Massachusetts ang na-report nga nadulaan sang power supply. Ang pagbubo sang snow sa Boston ang kaparehas na sang isa ka adlaw nga record nga 23.6 inches sa atong 2003. Samtang ang banwa naman sang Sharon nga 29 kilometers sa nabagatnan nga direksyon ang nakarecord sang pinakamataas nga snowfall alas 8:30 sang gabi sang Sabado. Oras sa Amerika nga nagdangat na sa masobra 30 inches. Ang banwa sang Islip pa New York kag Warren, Rhode Island ang kaangay man nga gintampukan sang snow. Ang mabugnaw nga tiempo ang nagadangat sa Florida kung sa rin nagpaandam ang NWS na toy sa posibilidad sa pagdagdag sa mga iguana gikan sa mga kahoy. Bangod ang mga ini ang naparelisas na bangod sa tuman ka pagnubos ang temperatura. Ginapanugyan naman sa mga residente sa mga banwa kag syudad sa palibot sang Eastern Seaboard nga likawan ang hindi kinahanglan nga pagbiyahe sa ikaduha nga gabi sang whiteout conditions kung sa rin ginaekspektar ang dugang pangapagbubo sang snow nga mangin mas mabaskog sa bahin sang New England. Ginpahig naman sa opisyal sa Long Island nga isa ka babae ang nasapuan sang isa ka snowplow operator nga wala na sa kabuhi sa sulod sang iya nga salakyan. Suno kay Bombo International Correspondent Maricel Gamacorta, direkta sa New Jersey, USA. Umalis ang Biyernes ang gabi tubtob kahapon sang aga ang snowstorm sa ila. Bangod sini nagdeklarar ang state of emergency sa New Jersey. Patani Gamacorta nga hindi lang snow, kundi may kaupod nga babaskog nga hangin ang nag-igo sa northeast nga bahin sa Estados Unidos nga ginatawag nga whiteout condition. Sunod diri masarangan kun snow lang ang nagaubo apang kun may dala nga mabaskog nga hangin o kun blizzard. Delikado ini bangod zero ang visibility. Nagdangat na sa 5 tubtob 6 ka inches ang kadamulon sang snow sa New Jersey, samtang sa mga coastal areas ang nagadangat sa 15 tubtob 16 inches. Saturday night, nag-declare sa state of emergency because ginabanta nila nga ang condition so ginatawag bilang nga blizzard condition. It's not just nga grabe ang snow but ang wind, ang hangin, matudos, amo nang ga-create sa ginatawag nga whiteout condition. Ang snow kung wala sang masyado hangin, do pwede pa na makaya. Pero kung naga-snow pa, kag nagatudo ang hangin,
time, ang imo nga windshield wala ka na makita. That's really very dangerous kay almost zero visibility. Nabatian ang pahayag ni Bobo International Correspondent Maricel Gamacorta direkta sa New Jersey, USA. Sa ato nga balita sa negosyo, ginapanugyan sa mga konsumidor nga hugton pa ang mga paha sa masulod nga binulana. Karon nga ang mga producers ang nakaschedule nga mag-implementar sa price hike sa pila ka mga primary goods. Ginapayag nga ang presyo sang sardinas ang ginalauman nga magsaka sa 30 centavos, tubtob 1 peso and 25 centavos ang condensed milk, sa nga 2 peso and 25 centavos. Tubtob 3 peso and 75 centavos kagang evaporated milk ang namagasaka sa 1 peso and 75 centavos. Tubtob 2 pesos and 25 centavos. Ang pagsaka sa presyo ang una na nga ginimplementar sa Pinoy Tasty nga karon yara na sa 38 pesos and 50 centavos o kung may pagtaas sa 3 pesos and 50 centavos gikan sa 35 pesos ang Agosto sa nga tinalikdan nga tuig-tuig 2021. Samtang ang Pinoy Pandesal naman ang nagsaka sang 2 pesos kung sa yara na sa karon sa 23 pesos and 50 centavos gikan sa 21 pesos and 50 centavos. Ang mga manugbaligya sang food items kaangay sang baboy kag isda ang nagpahayag man nga magapataas ang presyo. Nga ginabasol ang mga middleman sa sunod-sunod nga pagsaka sang presyo sang gatong. Naibaluan ngang oil firms ang lunsay pagpasaka sang presyo pa lang ang naimplementar subong nga tuig. Kung sa din hindi magdubo sa 1 peso ang kada litro sa petroleum products nga ginsaka o kung nga ginasaka sa sulod na sang 4 ka semana. Sa karon ang ng Litex sa market range gikan sa 130 pesos ang yara na sa 140 pesos kada kilo. Ang kasim o kon pigi ang yara sa 320 pesos kada kilo kag ang liempo ang mabakal sa 360 pesos kada kilo. Sa to sa samahang industriya ng agrikultura kon sinag, ang presyo sang isda ang ginalauman nga mangin maayo karon nga ang mga mangingisda. Ang liwat nga napahanugutan sa pag-harvest sa pagdakop sang closed season. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylong 51 pesos and 39 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylong 6 pesos and 59 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylong 37 pesos and 99 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylong 13 pesos and 69 centavos. Kag ang isa ka euro may baylong 57 pesos and 28 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded na gabalor sang 62 pesos tubtob 62 pesos and 99 centavos. Ang premium na gabalor sang 63 pesos tubtob 64 pesos and 44 centavos. Ang diesel na gabalor sang 52 pesos and 20 centavos tubtob 52 pesos and 99 centavos. Para sa aton nga balita sa hinampang, nagapadayon sa paghimo sang history ang Philippine Women's National Football Team matapos nga liwat na kaangkon sang kadalagan. Ang Pilipinas ang nakasiguro na sa spot sa FIFA Women's World Cup 2023 matapos ang historic penalty shootout triumph batok sa Chinese Taipei sa quarterfinals ng AFC Women's Asian Cup kahapon sa Shiv Chhatrapati Sports Complex sa Pune, India. Ini ang nagmarka sa nga pinakaunang kaygayonan nga ang mga Filipina ang maghahampang sa showpiece event kag unang beses man sa kabugusan nga Filipino football. Ang Pilipinas ang nagasaka naman sa semifinals ng torneo kung saan maghahampang naman ang mga inibatok sa South Korea. Una nang nagiluto sa mga Korean sa pre-tournament. Ang paborito sang kadamaan nga Australia inimangod sa sensational strike gikan kay Chelsea star Ji Soo-yeon sa ka-88 o ka-88 nga minutos nga nagsarado sang ilang 1-0 triumph. Bisan wala pa World Cup qualification, hindi na nila makalipatan ang sang Philippine Women's National Football Team ang torneo. Ginumpisahan sa mga atleta ang ilang kampanyang 1-0 win batok sa Thailand. Sila nga pinakaunang kadalagan batok sa Southeast Asian rivals. Sa 13 ka mga attempts, ang mga ini nagpakita sa ilang mga efforts sa 4-0 loss batok sa powerhouse ng Australia. At ispawan masiguro ang spot sa knockout round pinagi sa makabig nga demolition win sa score nga 6-0 batok sa Indonesia. Sa ilang final Group B game, apang ang kadalagan batok sa Chinese Taipei amo ang naging pinaka-importante. Bangot ini ang naghatag sa ilang kasiguraduhan o kung sa kasiguraduhan nga makampag sa pinakaunang beses sa FIFA Women's World Cup. Ang Australia kag New Zealand ang duha ka pungsod nga mag-host sa Women's World Cup sa masunod nga tuig. Sa piyang kabahin, madasig naman nga gindayaw sa nga tennis player nga si Roger Federer ang iyang long-time rival nga si Rafael Nadal sa pagdaog sini sa Australian Open kahapon matapos nga nalutos sang Espanyol si Daniel Medvedev sa 5-set nga hampang kag nag-angkon sang 21 nga Grand Slam title. Sa pagdaog ni Nadal, ang nakauna na sang isa ka tikang kay Federer ngag sa world number 1 nga si Novak Djokovic sa pagkuha sang all-time Grand Slam
title. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 38 minutos na nakanigad sa atak ng alas 6 sa aga. Kagkaroon sa ito naman nga showbiz news. Naghugpong ang mga independent musicians agad nga makatipon sang pondo para kay Boy Lampa nga na-stroke sa Enero 2, 2022. Tiguluhan bilang A Father's Love ang live streaming concert na gipatigayan kahapon Enero 30 alas 6 ang gabi pagi sa isa ka pribado nga Facebook group. Si Lampa ang na-confine sa isa ka private hospital matapos ang pagka-stroke bangod sa critical sini nga kondisyon. Magluwas sa pagka-confine bangod sa stroke ang pasyente na diagnose man na may COVID-19. Ini may mga comorbidities man sa kaangay sang tuberculosis, diabetes, hypertension, katarak kag sakit sa kidney. Ang nagabukid nga bills ni Lampa sa ospital ang nagtulod sa iya mga kabataan agad nga magtukod sa online fundraising concert. Sa dosagin pagwa nga statement sa pamilya ni Lampa sa Facebook sa itong Enero 20, ginpayag sa mga ini nga bisan pa gamay lang ang tsansa nga makasurvive. Nagasalig gihapon ang ilang pamilya sa bulig sang Diyos para sa milagro sa kayong lawas ni Boy kadungan sang pag-amnig sa mga doktor kag nurses sa pribado nga hospital. Paig sa pamilya ang maluwan mapinalanggaw kag masinadjahon nga si Tatay Boy ang deserving nga magbaton sa pagpalangga, pag-atipan, effort kag funds sa bango din ang tuman ka maalwan hindi lang sa iya pamilya kasubong man sa mga abyan kag bisan sa hindi sinikilala bisan pa nga siya mismo ang may problema sang pinansyal bilang isa ka retirado nga Navy. Kung kaangay nga ginatratar ni Boy o kung Tatay Boy ang mga nagakinahanglan, ang pamilya sini nagpasalig nga hindi sila mag-ampo sa pagpakigbato bisan pa sa pinansyal nga problema nga ila ginaatubang. Painan man ang mga ini nga magasalig sa Ginoo kag magatipon sang pondo para sa ilang amay. Ang Father's Love ang nagalam nga makatipon sang pondo para sa hospital bill sa pasyente nga nagdangat sa 1.5 million pesos as of January 17. Ang Storyteller Project isa ka OPM band ikinalkipan ng June Austria, Kitol Mata, John B. Teodoro kag Joseph Tugunan ang kabayan sa mga musicians nga nagpanguna sa konsyerto. Para sa aton nga Bombo Health News, ang pag-travel ang masamay nga makitaan sa kada bucket list ng tagsa-tagsa ilabi sa mga pamatanon. Magluwas sa namin nga mga views kag backgrounds. Nakaibalo-bala ka mga dako man ang benepisyo sini sa ikayong lawas. Ang paglagaw sa manami nga mga lugar ang nagapanubo sang risgo sa heart disease. Sunod sa pagtulunan nagikan sa Global Commission on Aging in Trans-America Center for Retirement Studies kag US Travel Association. Ang mga persona ang nagabakasyon sang hindi magnubo 2 ka beses sa isa ka tuig ang may mas manubo nga risgo sang heart attack kung ikumparar sa mga nagatravel sang isa ka beses kada 6 ka tuig. Nagapadula man ini sang stress kag nagapromote sang physical activity bangod ko nagalagaw. Kinanglanggid nga maghiyo o kung maglakat kag makabing ini nga exercise. Nagabulig ba ini agud mas maglap o kung maglapad pagida ang creativity sang isa ka persona. Kagaroon sa ato na nga balitang espesyal. Madamo sa ato ng sakaroon nag-work from home subugod sa nagluntad ang pandemya. Sa pihak sa pagpatigayan sa work from home, kamubala may tiyempo pa para sa paglagaw. Isa ka netizen ang nag-viral online sa online world sang damlag lang bagod sa pinasini nga pagpatigayan sang pagtrabaho. Si Denver Cartagena Poria tumandok sang Tagum City, Davao del Norte kagang iya nga pakaisa ang repadulong sa Boracay Island para sa bakasyon sini nga Enero. Apang kinahanglan sini nga dalo ng iya nga trabaho sa bakasyon. Apang wala lang sini basta gindala ang trabaho bangod gindala niya ini tubtob sa kahawaan. Sa kay Poria masami sa cellphone lang siya o kung masami sa cellphone lang sini ginahimo ang trabaho. Apang sa nadesisyon na niya nga mag-paragliding o kung parasailing apisan nga wala naka-file sa vacation leave, gindala sini ang iya nga laptop sa kahawaan bagod nga mag-enjoy o kung ma-enjoy ang sitwasyon. So kay Poria napinsalan sila nga wala na ini masami makasend sang code sa kliyente kag puro na lamang ini-relay sang orders gamit ang cellphone. Gani napinsalan sila nga agod makalingaw ang iya trip. Gindala silang laptop sa parasailing agod nga mahambal niya sa iya nga amo ang ginatrabaho sa sini nga code kag nagapangita ini sang paagi agod magka-signal. Payag ni Poria nga nakita na sang iya nga boss og video kag ginapasalamat sila nga nag-enjoy man ang iya nga amo kang sa mga netizens. Nakibot naman ini
nga nagtrending na ang iyang video. Patag siring ang lesson na mga kung gusto, may pamaagi. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 43 minutos ang nakaligad sa takna ng 6 sa aga. Kagsato naman nga weather update, ang frontal system ang makaapekto sa nasilangan nga bahin sa Central Luzon. Ang Visayas ang maka-eksperyensya sa magulugalumon tubtub magalumon ng kalangitan nga may tumalagsahon nga pagpanalitik ag pagpanaguob dala sang localized thunderstorms. Mabatyagan ang mahinay tubtub sa may kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nasidlangan tubtub na minhan nasidlangan nga direksyon. Ang baybayin ng mangin makanay tubtub sa may kasarangan nga pagbalod. Sa ato naman nantad sang temperatura ang Metro Manila yara sa 24 to 31 degrees Celsius. 3% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin ay may kapasugon nga 3 kilometros kada oras, mostly cloudy. Sa Legazpi, 25 to 29 degrees Celsius ang kadal sa temperatura. May 90% nga tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabasgon ng 1.3 km per hour with broken clouds. Sa Kalibo, 25 to 29 degrees Celsius ang atad sang temperatura. 84% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 1.2 km kada oras with scattered clouds. Sa Coronadal, 22 to 33 degrees Celsius ang atad sang temperatura. May 90% nga tsansa sang pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 0.9 km per hour with broken clouds. Kag sa Bacolod City, 24 to 32 degrees Celsius ang atad sang temperatura. 85% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kapasugon nga 1.4 km per hour with scattered clouds. Ang adlaw na butlak las 6:25 subong gid lamang nga aga kag magatunod las 5:54 karon sa Kasisidmon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 44 minutos lang nakaligad sa takdang resi sa aga. Inyo nabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sang Lunes, Enero 31 tuig 2022. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Kag sa ito nga Bombo News Analysis, ang padala sa isa ka maukod gitag palamatis ang Bombo Radyo Bacolod, inagin basa ni Bombo Daniel Lecciones. Kag ini, ang may tigulo, wala kadudlaan. Apisar sang masupog nga kampanya sang gobyerno sang ginadumilian nga droga, nga madamo na gani nga mga drug lord ang pinanumba, apang sa gyapon wala katapusan ini nga problema. Kay adlaw-adlaw may ginabaybas kag ginadakop ang mga kapulisanta. Mintras hindi marisolbar sa Pilipinas ang kapigaduhon, ini nga problema Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kinakailangan marinig ang boses ng mga manggagawa. Kailangan mabuo ang kapangyarihan dahil ang gobyernong ito ay atin. Ang bukas ay kailangan natin ang leader ng tama ay paglalaban at ang mali ay lalaban. Hangad kong ibalik ang mapagkaisang paglilingkod ng magbubuklod sa ating bansa. I do not run in promises. I run on sa ating pamahalaan na patuloy na nagsasamantala at nagnanakaw sa kaban ng bayan. Malapit na kayong magsama-sama. Ipaglalaban ko kayo hanggang dulo. Itataya ko ang lahat. Ibubuhos ko ang lahat na kayang ibuhos. Haharapin na ang tanong at isyu ng bayan. Ilalahad ang kani-kanilang plataporma at programa para sa taong bayan. Sama-sama nating kilatisin ang mga kandidatong tumatakbo sa pagkapangulo. Inimbitahan ang 6 sa kanila. Sino nga ba ang karapat-dapat na mamuno sa bansa? Panatas sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Hatid sa inyo ng buong puwersa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Moderated by Karen Davila from ABS-CBN and Rico Hizon from CNN Philippines.
at mga panelists na magtatanong at bubusisi sa ating mga kandidato mula sa iba-ibang broadcast at digital news networks. Bombo Elmar mula sa Bombo Radio Philippines. Robbie Alampay mula sa One News. Dan Andrew Cura mula sa Far East Broadcasting Company. At Ed Lingao mula sa TV5. Makakasama rin natin ang iba-ibang miyembro ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas mula Luzon, Visayas at Mindanao. Panata sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum, ngayong February 4, alas 9 ng umaga. Mapapanood sa mahigit 300 estasyon ng radyo at telebisyon. Ang Panata sa Bayan, the Presidential Candidates Forum, ay hatid sa inyo ng Bombo Radio, Star FM at KBP. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Taguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo!
52 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 6 sa aga. Welcome diri sa pagpangalaga sa nga Bombo Report Second Edition adlaw sa nga Lunes pet sa 31 sa bulan sa nga Enero sa mga 2022. Katapusan ng adlaw sa unang nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Ug na kita hasta alas 7 ang takna sa mga aga sa pagdulong sa inyo sa nga dugang nga mga balita lokal. Nabalaga sa aton mga police station sa diri sa Maya syudad sa nga Bacolod, kalakipan na sa Maya probinsya sa nga Negros Occidental. Maya nara-arasto naman ang street level individual sa ginapatigayon nga anti-drug operation sa aton nga mga awtoridad dira sa Maya syudad sa nga Sagay. Isa man ka lalaki nga ginakabig most wanted person dira sa may banwas sang hinabaan ang naserbihan na sang mandamiento de arresto bangod sa kaso nga paghimulos. I-check nato na sa piyak ka linya with Bombo Grace Linabaton. Bombo Grace sa report. Kamin. Yes, Bombo Erlin, may ara kita sa isa ka street level individual ang nadakpan sa syudad sang Sagay. Ini siya Bombo Erlin ang kilala kay Roldan Kangke. Roldan Kangke nag-edad sa 33 anyos kag ini siya ang patagayonan sa drug bypass operation kag nakuha sa iya ang 5 ka mga plastic sachets nga may unod suspected shabu kag nagabalor ini Bombo Erlin sa 2,380 pesos, no? Kag ini siya ang nasa kustodiya sang Sagay City Police Station. So, Bombo Erlin, isa ka ukon 17 ka mga persona ang nagkaladakpan sa gipatigayon nga operation sa illegal cockfighting, no, sa duha ka mga presento sa syudad sa Bacolod, especialmente sa Police Station 6 kag Police Station 8. So, Bombo Erlin, 12 ka mga persona nagkaladakpan sa Police Station 6 sa illegal nga pabulang kag ini sila, no, ang ginhingalanan kay Junrey Hinon, kag Angelito Ponteras, Anselmo Hakolo, Salem Romano, Jose Hostiniani, Felipe Haco, Ronel Sebua, Oliver Osleva, Joelsen Foroso Jr., Leonardo Rochar, Ayan Yasay kag Leonardo Rochar kag ini sila Bombo Erlin ang mga residente, no, sa nagkalain-lain nga barangay sa syudad sang Bacolod kag nakuha man sa ila ang pila ka mga ebidensya no 2,150 bet money nga nagkalain nga denominasyon kag 3 ka dead fighting cocks, 2 ka set sang gaps with scabbard kag gaffing paraphernalia. So, Bombo Erlin, samtang sa Police Station 8, 5 diri ang nagkaladakpan, no? Kag ini sila Sanday Richard Torda, kag Jaime Alit, Ronel San Luis, Jonel de la Cruz, Jeffrey Arbana, kag lunsay mga residente sang Barangay Tangob, kung sa diin man sila Bombo Erlin, nagkaladakpan, no, sang mga kapulisan dira sa Police Station 8 ka nakuha man sa ila ang 1,680 pesos nga bet money kag 2 ka fighting cocks, may ara sang 2 red kag white, no, kag ini sila ang nakahunong naman sa kustodiya sang Police Station 8 para sa proper disposition may kang tanan Bombo Erlin sa illegal nga pabulang. Daw online na sabong nga pamanlang ang allowed sa buong Bombo Grace. Yes. That is why ini sila ang gina-arasto. Yes, Bombo Erlin. So, online sabong lang gid subong ang pwede, kag hindi pa pwede, Bombo Erlin, ang pabulang, no, sa halimbawa illegal pa ni nga operation sa atong mga kuturan. Kag grabe ang nilagsanay kagapon nga adlaw, Bombo Erlin, no, Domingo, kag puros mga lalaki, no, ang nagkaladakpan. Okay, so subong or magpapabili na kita sa alert level 3 halin na buwas hasta sa petsa 15. So same magyapon nga mga restrictions kag policy ang mag-apply Bombo Grace.
Yes, Bomba Erlin. Amo man sa gihapon aton nga mga guidelines na pasulundan sa idalom sang alert level 3 status. Bomba Erlin, ipalaot na lang no ang ining isa ka most wanted nga soltero na dakpan o kung arestado na sa kaso nga stationary rape, no? Ini siya ang nag-edad sa 21 anyos. Na goro? Yes, statutory rape, Bomba Erlin, no? Saan corrected. Kag ini siya ang gikilala kay Mark Lonesto, no? Mark Lonesto Lasa, 21 anyos, kag residente sang Barangay Bakuyangan, Banwa sang Ginubaan, kag ang pagdakop sa iya Bomba Erlin ang ginpatigayon pa sa Sipalay City, no? Joint operation isang Ginubaan Municipal Police Station kag Sipalay PNP. Kag ini siya ang nakahunong sa Ginubaan Police Station, Bomba Erlin. Okay, thank you gid, Mamo Grace. Yes, Bomba Erlin, ini si Bombo Grace din Labato, nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn Labaton. So, ganda buwas hasta sa PETSA 15, nagpabilin na sa alert level 3 nga classification ang syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bago naman may kang tanan nagyapon sa sining nagasaka nga kaso o kung mga marecord nga kaso sa COVID-19 diri sa aton sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Sa idalom sang alert level 3 ang pila ka mga establishmento ginapanagutan nga mag-operate sa 30% indoor venue capacity pero para gid lamang sa mga fully vaccinated individuals. Kag 50% naman para sa outdoor venue capacity basta nga fully vaccinated ang tanan ng mga empleyado. Tanan ng mga empleyado sining establishmento nga nag-operate sa outdoor capacity, Banwa 50% ang dapat ang fully vaccinated. Sa trabaho naman sa mga opisina sang gobyerno, ini ang limitado gid lamang sa 60% para sa on-site capacity. Kaya temo ni ang pila naman ka mga lugar 50 tanan lakip na ang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental nga magapabili na kita sa alert level 3. Sa Pebrero 1 hasta na sa Pebrero 15 kay inigin na patuman man sang aton na Interagency Task Force halina sang Enero 16 hasta na sa Enero 31 bangod sining nagasaka nga kaso sang COVID-19. Impunto alas 7 na yari na ang Bombo Network News. On Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas sa namang oras sa buong mundo. Narito ng Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Lunes, Enero 31, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating pong international news, itong Russia nais na magkaroon ng magandang relasyon sa Estados Unidos habang ang North Korea muling nagpakawala itong ikapitong missile sa East Coast. Ngayong buwan ng Enero lang po yan. Ang National Capital Region naman at iba pang lugar sa bansa inilagay na sa Alert Level 2 simula bukas. Sa ating pong sports, balita itong Spanish tennis star na si Rafael Nadal nakagawa po ng kasaysayan matapos talunin si Daniil Medvedev sa Australian Open at maitala ang ika-21 Grand Slam title. Habang ang Philippine Women's Football Team naman nakagawa rin ng kasaysayan matapos makapasok sa FIFA World Cup sa kauna-unahang pagkakataon. Sa ating international news, maraming mga flights at kawalan ng kuryente naman naranasan sa US East Coast dahil sa snowstorm. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Nagpahayag ang Russia ng kagustuhan daw na magkaroon ng mutually respectful relations sa United States.
Muli ring itinanggi ng Russia na isa silang banta sa Ukraine. Kasunod na rin ang paghahanda ng United Kingdom ng panibagong sanctions sa Moscow. Nagkaroon kasi ng tensyon ng US at Russia nang naglagay po sila ng mahigit 100,000 sundalo sa border nila sa Ukraine. Ayon kay Russian Foreign Minister Sergey Lavrov, nais nilang maganda, pantay itong relasyon sa US kaya ng ibang bansa. Kasabay din ito ay naghayag ang Russia ng hiling gaya ng pagtatanggal ng pwersa ng North Atlantic Treaty Organization o NATO sa border nila ng Ukraine at ang pagtigil sa pag-recruit ng mga miyembro, kabilang na po itong Ukraine. Samantala naman, muling nagpakawala ang North Korea ng projectile sa karagatan ng East Coast. Ito ang kinumpirma ng South Korea Joint Chief of Staff kasunod yan ng ballistic missile test. Ang pinakahuling missile test ay ikapito ngayong buwan ng Enero, kasunod yan ng pahayag ng North Korean leader na si Kim Jong-un na nais niyang mapalakas pa ang kanilang militar. Sinabi rin ng Japan Coast Guard sa isang statement na mistulang nagpakawala daw ang North Korea ng ballistic missile. Noong araw ng Biyernes nang kumpirmahin ng North Korea na naglunsad ito ng 4 na missile sa nakaraang linggo, kabilang na ang pagpapakawala ng 2 long-range cruise missiles. Samantala dito muna sa loob ng ating bansa, ano na kaya itong kalagayan ng mga alert level status dito sa Pilipinas simula bukas? At may report si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Jane, simula nga bukas February 1 ay may mga bago nang ipapairal na alert levels, partikular dito sa Metro Manila at mga iba pang mga lalawigan sa bansa. At kabilang nga dito, yung ang NCR o ang Interagency Task Force ay ilalagay ang National Capital Region o NCR at 7 pa na mga lalawigan sa ilalim ng Alert Level 2 simula bukas, araw ng Martes. At ang iba pa ng mga lugar na nasa ilalim din sa Alert Level 2, ang Batanes, Bulacan, Cavite, Rizal, Biliran at Southern Leyte, gayon din sa Basilan, sa Mindanao. Ang mga cities at provinces na ilalagay naman sa Alert Level 3, ito iba na, Alert Level 3 naman sa Abra, Apayao, Baguio City, Benguet, Kalinga at Mountain Province, Dagupan City, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at Pangasinan, Santiago City sa Isabela, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya at Quirino, Angeles City, Aurora, Bataan, Nueva Ecija, Olongapo City, Pampanga, Tarlac at Zambales. Ang Batangas, Laguna, Lucena City at Quezon Province, habang ang Marinduque, Romblon, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro at Puerto Princesa ay kasama rin sa Alert Level 3. Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate, Naga City at Sorsogon, Aklan, Antique, Bacolod City, Capiz, Iloilo City, Iloilo Province, Negros Occidental at Guimaras, Cebu City, Lapu-Lapu City, Mandaue City, Bohol, Cebu, Negros Oriental at Siquijor at sa Ormoc City, Tacloban City, Eastern Samar, Leyte, Northern Samar at Western Samar. Ganoon din naman sa Isabela City at Zamboanga City, Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte at Zamboanga Sibugay. Sa Region 10, Bukidnon, Cagayan de Oro City, Iligan City, Lanao del Norte, Misamis Occidental at Misamis Oriental. Davao City, Davao del Sur, Davao del Norte, Davao Oriental at Davao de Oro. General Santos City, North Cotabato, Sarangani, South Cotabato at Sultan Kudarat. Ang Surigao del Norte, Surigao del Sur, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Butuan City at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, Cotabato City at Lanao del Sur. So sa ilalim ng Alert Level 2, unahin natin Bombo Gerald, ang papayagan na ay 50% yung kumbaga dine-in o mga inside yung venue capacity. Basta sila ay fully vaccinated. Habang sa outdoor naman ay pwede na lahat.
kahit na hindi bakunado. So yan sa alert level 2. At mawawala rin yung pinapairal ngayon sa Metro Manila na no vaccination, no ride policy. At mas maluwag na yung magiging mga movement ng tao, ganoon din sa mga restaurants at iba pa ng mga personal services. At sa alert level 3 naman ay 30% sa venue capacity sa loob, habang sa labas naman ay papayagan ang mga hindi bakunado. Halo-halo na. Bombo Gerald, Bombo Jane. Oo, Bombo Raymond, linawin natin yung no vax, no ride para lamang dyan sa alert level 2, Bombo Raymond. Tama ka dyan. Yung no vaccination, no ride policy sa Metro Manila ay lifted na simula bukas sa Metro Manila dahil nga sa isa sa ilalim na sa alert level 2. Pero yung mga alert level 3 ay hindi pa papayagan, Bombo Gerald, yung no vax, no ride policy. So sa alert level 2, ulitin natin alert level 2 ay yung mga establishments ay papayagan mga aktibidad ng 50% indoors para sa mga fully vaccinated, habang 70% naman sa capacity para sa outdoors o sa labas, Bombo Gerald. Oo, Bombo Raymond. Kapag bibiyahe ka ngayon from alert level 2 papunta doon sa alert level 3 na mga lugar, so kailangan mong magdala ng yung vaccine card, Bombo Raymond? Well, mas mainam na play safe na talaga, Bombo Gerald. Kung bakunado naman, magdala na lang ng vaccination card para wala nang hassle. Kapag kasinita ka, di may papakita. Kaysa naman pagdating mo doon sa alert level 3 area, baka papalikin ka pa, magkaroon ka pa ng problema, Bombo Gerald. Oo, si Bombo Jane, may katanungan din, Bombo Jane. Oo, Bombo Raymond, how about naman sa mga mall? Lifted na rin itong pagbitbit ng vaccination card kasi ngayon ang ipinapatupad is no vaccination card, no entry. Yes, tama ka dyan, Bombo Jane. Susunod na rin yan na magluluwag din sa mga malls. So, hindi na rin sila maglalabas ng o magpapairal ng no vax, no entry policy. Pero, nakadepende yan sa concerned local government unit. Dahil kinakailangan pa na magpalabas sila ng memorandum, may sarili sila na ilalabas din na circular para sa kanilang area of responsibility. Yung mga establishment, mga business operations na nasa ilalim ng kanilang sakop. So hindi magiging uniform dahil may mga ibang LGUs na medyo mas maigpit. Lalo sa Metro Manila, may mga LGU na iba. Gusto nila, baka sa Maynila, wag muna yung no vax, no entry sa mga malls. Tingnan natin dahil magpupulong pa naman yung Metro Manila Council kasama yung MMDA, Bombo Gerald, Bombo Jane. Alright, so we're just hoping na lang, Bombo Raymond, na mag-ingat ang tao kasi ang pagbaba sa alert level 2 is timing din sa celebration ng Chinese New Year. So, pero naglabas na initially ng executive order itong si Manila Mayor Isko Moreno. Lalo na dyan kasi sa Binondo, Maynila, sa yung kumbaga parang tinagtawag na Chinese area, concentrated. Yan, yung Chinatown, pinaka-area nila sa Binondo. So, bawal ang pagpapaputok, mga firecrackers at ilan pang related na selebrasyon o paraan na pag-celebrate sa Chinese New Year. So, magiging tahimik pa rin. Tingnan natin, pag-ikutan natin mamaya. I-cover natin na siguro yung magiging mga kaganapan sa pagsalubong nating mga Chinese-Filipino community ngayong bawal yung mga turang aktibidad para maiwasan yung social gathering, Bombo Jane. Bombo Raymond, lastly, ang Talk to the Nation na mamayang gabi, any update dyan, Bombo Raymond, kung mayroon ka ng mga natanggap, syempre dyan sa sources mo sa Malacanang, kung ano yung sasabihin ng Pangulong Duterte? Well, ang sure for now ay mayroon. Talk to the people. Regular yan every Monday night ang Pangulong Duterte. Pero yung topics, most likely, syempre, ay nakatuon pa rin sa pagtugon ng gobyerno sa COVID-19 pandemic unless na merong isyong may kinalaman sa politika na uungkatin si Pangulong Duterte. So, mag-abang-abang na lamang tayo, magdamag dahil hindi pa sure kung anong oras ulit. Pero most likely,
ay aabutin na naman yan ng hating gabi mamaya, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Boom! Sa dagdag pang mga balita, bahagyang nag-alboruto ang Taal Volcano sa Batangas matapos may recording siyam na small phreatomagmatic burst sa loob ng 24 hours. Ayon pa sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, ang pagsabog ay tumagal daw ng 10 segundo hanggang 2 minuto. Nakapagtala rin ang Taal Volcano ng 31 volcanic earthquakes, kabilang na ang 14 volcanic tremors na nagtagal ng 1 hanggang 3 minuto. Naglabas din ito ng voluminous 2,000-meter tall plume. Nananatili naman ang Alert Level 2 sa Taal Volcano na ibig sabihin ay mayroong probable intrusion ng magma sa ilalim ng bulkan na posibleng maging daan para sa magmatic eruption. Sinabi naman ni PHIVOLCS Director Undersecretary Renato Solidum Jr. na ang naganap na pagsabog at maiksi ay mahina lang. Gayunman, ipinapaalala nito na delikado pa rin kapag nasa mismong isla dahil ang gas na lumalabas sa bulkan ay posibleng mapanganib sa kalusugan. Kaugnay niyan ay makakasama na po natin itong PHIVOLCS Director, si Undersecretary Renato Solidum. Magandang umaga po sir, live na po tayo dito sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Magandang umaga po. Opo, kumustahin natin ngayon kung ano yung naging aktibidad ng bulkan sa nakalipas na magdamag po sir, dahil noong nakarang araw ay medyo nag-alboruto nga itong bulkan. Wala naman po pinakitang mga gas explosion or gas burst. Pero patuloy pa rin ang paglabas ng gas diyan sa main crater ng Taal Volcano sa nakalipas na 24 na oras. Ang sukat po natin ay 4,000 tons per day, no? Po'y mataas pa rin. Ang mga paglipalay ay itatala pa rin, no? May bilang ng mga 13. At kung ikukumpara natin siyempre nung nakarang Sabado, linggo, mas mahina ang kanyang aktibidad sa nakalipas na 20 araw. At ito naman po ay normal na pangyayari na talagang minsan ay mayroong mga pagsabog at madalas naman ay nagpapahinga. Wala pa tayong nakikitang sinyales na mag-escalate uli ang aktibidad ng Taal Volcano. Pero dahil nga po delikado ang paglabas ng gas at posible pang magkaroon ng mga explosions, wala po dapat pupunta sa Volcano Island. Opo, yung ipinapakita po ngayon ng bulkang Taal na aktibidad, mayroon bang chance na maulit yung nangyari po na pagsabog noong taong 2020 po? Kung ikukumpara natin ang nangyayari sa Taal Volcano ngayong mga panahon at sa nakalipas na taon, masyadong maraming gas ang inilalabas ng magma na mababaw na parte. Ang lakas ng pagsabog ng isang bulkan ay ang isang dahilan talaga yung pag-ipon ng gas at magkaroon ng pressure. So dahil po malakas ang degassing, no, na hindi naman nakukulog mismo sa loob, hindi natin inaasahan kaagad-agad na magkaroon ng renewed activity na kapareho ito ng January 2020. Kailangan uli magkaroon ng panibagong akyat ng magma mula sa ilalim ng mabilisan para magkaroon ng mas malakas na pagsabog o kasing lakas na pagsabog kapareho ng January 2020. Opo, Yusek, yung mga residente malapit dyan sa Taal Volcano mismo, okay lang ba na manatili sila dyan o kailangan na nilang mag-evacuate po? Hindi naman sila kailangan mag-evacuate kapag sila nasa paligid lang ng lawa. At ang una nating nire-recommenda kung sakaling magkaroon man ng mas mataas na aktibidad at tinaas natin sa Alert Level 3 ay itong ilang barangay ng Agoncillo at Laurel kasi sila ang pinakamalapit sa isla at yung main crater ay mas mababa ang harang doon sa harap nila. Opo, ang aking partner si Bombo Jane, may katanungan din Yusek. Bombo Jane, go ahead. Yusek, good morning po. Yusek, gaano po tumatagal itong mga ganitong activity at dapat bantayan talaga na marasalante itong lumalabas na gas sa bulkan, Yusek? Unang-una, ang aktibidad ng Bulkang Taal pagkatapos ng isang malakas na eruption tulad ng January 2020 ay hindi nagtatapos kaagad. Kung titingnan natin yung nakaraang mga pagsabog niya tulad ng 1965, malakas na eruption pero kada taon, 1966, 67, 68, 69, and 1970,
ay may mga eruptions na pinakita ang Taal Volcano. So kailangan nating subaybayan ng mabuti at importante talaga na walang taong naninirahan yan sa Volcano Island. Yung paglabas naman ng gas na sulfur dioxide ay masama ito sa kalusugan ng mga tao, nakakairita ng lalamunan, at siyempre sa baga at masakit din sa balat. At ito naman ay health hazard na kahit malayo ka na sa Bulkang Taal pero ay napadpad ang gas at mababa ang kanyang pagkilos, no? Nasa ground level, ay malalanghap ng mga kababayan natin na nasa paligid. Kaya nire-recommend na natin na kung sakaling may dumaang sulfur dioxide gas sa kanilang lugar ay pumasok sila sa loob ng mga bahay, mga gusali, sarahan ang pintuan at pintana upang hindi malanghap. At kung sila ay lumalabas, parating nakasuot ng mask, no? Para rin sa COVID-19 mitigation din yan at lalong-lalo na sa bulkan. Opo, Yusek, mga ilang kilometro yung naaabot ng gas na yan at saang mga lugar sa Batangas po yung apektado? Depende po yan sa atmospheric condition at kung malakas ang hangin. Kung moist ang kapaligiran, basa, mahamog, at walang masyadong hangin, pwede pong manatili sa paligid ng isla at sa paligid sa loob ng Taal Lake o Caldera kasi yung Taal Lake ay isang malaking crater. So kadalasan po ito'y nararanasan sa mga barangay sa paligid ng lawa ng Taal. Opo, siguro lastly yung payo nyo na lang po dito sa ating mga kababayan dyan at yung sinasabi nyo kanina, bawal yung pagpapalipad pa rin or iwasan yung magpalipad ng mga sasakyang panghipapawid malapit sa bulkan, Yusek. Tama naman po kayo, ang pag-iingat po sa isang bulkan na aktibo ay kailangan ng distansya. So kapag mga tao ang pag-uusapan, ngayon dapat sa wait. Ayan, medyo napuputol yung linya ni Yusek Renato Solido. Mahalaga yung paalala niya, lalong-lalo na yung mga residente. Go ahead, Yusek. Ayan, so naputol na. Samantala, nagsimula ng maghanda naman itong mga residente ng Taal Volcano kasunod na rin ng pag-alburuto ng naturang bulkan. Kahapon nga nang maitala ng PHIVOLCS sa itong siyam na phreatic eruptions. Partikular daw na inihahanda ng mga residente ang kanilang mga damit at gamot sakaling palikasin na po sila sa mga evacuation centers. Sinabi naman ni Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office itong Goncillo sa Batangas po na si June France de Villa na naghahanda na sila ng mga pick-up points at designated evacuation centers. Nanatili ang Taal sa alert level 2 o itong sinasabing increased unrest. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, ang Kongreso ihahabol ngayong linggo ang ilang priority measures bago ang panibagong break bago ang halalan. May pag-uulat si Bombo Dennis Hamito. Gugugulin ng Kongreso ang natitirang 4 na araw na sesyon sa pag-ratify ng ilang mahalagang batas habang ang iba naman ay ihahabol sa bicameral conference. Ang huling linggo ng kanilang sesyon na Bombo Jane ay nabawasan kasi ng isa pang araw dahil nga natapat ito sa Chinese New Year. Yan ay bukas at inaasahan may mga aktibidad din. So walang sesyon ang mababa at mataas na kapulungan ng Kongreso. Panawagan ni House Speaker Lord Alan Velasco, bilisan sana ng Senado yung pagtalakay sa isang dosyen ng bill na una na nilang naipasa bilang priority measure sa kanilang panig. Kabilang na rito ang Internet Transaction Act at Government Financial Institution Unified Initiatives to Distress Enterprises. Habang sa panig naman ng mataas na kapulungan ng Kongreso, sinabi ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri na natalakay na nila sa kanilang pulong ang gagawin para sa huling linggo na ito ng kanilang sesyon. Lumalabas na halos na kumpleto naman yung mga priority measures para sa Public Service Committee habang nakatuon naman ang atensyon ng Committee on Foreign Relations sa 3 mahalagang kasunduan kabilang na yung Regional Comprehensive Economic Partnership at yung Treaty to Reduce Statelessness at yung Armed Trade Treaty. So ito yung mga measures na kanilang ihahabol para sa linggong kasalukuyan. Yung iba rito, karamihan dito, inaplansya na lamang Bombo Gerald, Bombo Jane,
Kaya't yung iba nga ay sabi, formality na lamang yung mga aayusin para sa linggong ito dahil magbe-break na sila bago bigyang daan yung nalalapit na eleksyon. Lalo't marami din na Bombo Gerald, Bombo Jane, yung mga miyembro ng kapulungan ang tumatakbo sa iba't ibang posisyon habang yung iba ay umaasam ng kanilang re-election bid para sa 2022 national and local election. Bombo Dennis. Yes, Bombo Gerald. Lahat ba yan na target nilang matapos na, Bombo Dennis, yung mga binabanggit mo kanina? Tama yan. Dahil sayang naman na-tackle na ito sa mga nakalipas na buwan. Mahabang panahon din yung ginugo, lalo na yung mga treaty, Bombo Gerald. Senado lang naman yung may tungkulin para dito. Hindi po pwedeng ibang ahensya ng gobyerno yung gagawa. Kaya kinakailangan nilang tapusin itong mga treaty na ito upang makumpleto yung proseso at makakuha natin yung inaasam natin mga pakinabang dito sa mga kasunduan upang ma-maximize ito, Bombo Gerald. Lalo na yung tungkol doon sa arms trade treaty at iba pang mahalagang mga kasunduan na pinapasok ng gobyerno ng Pilipinas, Bombo Gerald. Lastly, kailan na magbabalik itong sesyon matapos ngang itong break nila para sa kampanyahan at sa eleksyon ng Bombo Dennis? Itong pagbabalik ng kanilang sesyon ay inaasahan natin yan sa 23 na ng Mayo, Bombo Gerald. Matapos tapos na yung eleksyon. May 9 kasi yung election, 23rd naman sila magre-resume uli. Tapos tuloy-tuloy yan hanggang June 3 bago magkakaroon ng panibagong break. Sinidya-adjournment na yan, Bombo Gerald, at papasok na yung panibagong gobyerno na hahawak dito sa mga sistema. Pati Kongreso kasi ay napapalitan kadalasan yung hanay o yung mga liderato ng Kamara at ng Senado, napapalitan yan pagka nagpapalit din ng administrasyon na, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Kagawa po ng kasaysayan matapos itanghal na kampiyon ng Australian Open itong si Rafael Nadal matapos talunin nga itong si Daniil Medvedev. Nakuha ng tennis star ng Spain ng score na 2-6, 6-7, 6-4, 6-4 at 7-5. Laban pa rin dito sa Russian tennis star. Naging kapana-panabik ang laban ng habulin ng 35 years old na po na Spaniard po ang dalawang set na dinomina ni Medvedev dahil sa pagpasok ng third set ay doon na siya umarangkada. Itinuturing kasi na si Nadal ang paboritong manalo ng titulo dahil sa hindi paglalaro ng defending champion na si Novak Djokovic dahil pa rin sa issue ng visa habang may injury naman si Roger Federer. Ito ng pangalawang pinakamatagal na laban ng Grand Slam final sa kasaysayan na ang una ay noong 2012 finals sa Melbourne Park ng mabigo si Nadal kay Novak Djokovic na mas matagal po ng 30 minuto. Dahil sa panalo ay nagtala si Nadal ng record-breaking nang makuha itong 21st na Grand Slam sa men's title na umabot sa 5 oras at kalahati ang laban dito pa rin sa Australian Open Final. Nahigitan nito sina Roger Federer at Djokovic na mayroong tiga 20 na Grand Slam title. Itinuturing kasi na si Nadal ang paboritong manalo nga ng titulo dahil hindi po pinaglaro itong si Novak Djokovic. Kaugnay niyan, narito pa ang tinig ni Rafa Nadal. Well, first of all, I know it's a tough moment. Daniel, you are an amazing champion. I have been in this position a couple of times in this tournament, having chances to have the trophy with me. But I don't have any doubt that you have this trophy a couple of times in your career because you are amazing. So I want to congratulate you and all your team and family for everything. Yeah, have been one of the most emotional matches on my tennis career, and share the court with you is just an honor. So, all the best in the future. Without a doubt, have been probably one of the most emotional months in my tennis career, and
having the huge support that I received during that 3 weeks is just gonna stay in my heart for the rest of my life. So many thanks. Sa balitang sports pa rin, nakapagtala ng kasaysayan ng Philippine Women's Football Team matapos na makakuha ng spot sa FIFA Women's World Cup 2023. Tinalo kasi nila ang Chinese Taipei sa 4-3 sa penalty shootout sa AFC Women's Asian Cup quarterfinal na ginanap sa Pune, India. Itinuturing na bayani sa laro si Olivia McDaniel matapos na maharang ang dalawang spot kicks mula sa Chinese Taipei. Hawak ng Chinese Taipei ang kalamangan na 3-2. Labis naman ang kasiyahan ng kanilang head coach na si Alan Statchik kung saan sinabi nito na magiging isang inspirasyon ang panalo ng Philippine team. Hindi niya ngayon iniisip ang pagharap nila sa South Korea sa semifinals dahil isinasa-isip nila ang pagpasok sa World Cup. Susunod na makakaharap ng Pilipinas sa semifinals ang South Korea. Magiging host naman ng New Zealand at Australia sa FIFA Women's World Cup 2023. Sa iba pang mga balita, tuloy-tuloy daw itong pagkikipag-ugnayan ngayon ng Department of Justice Cybercrime Division sa social media platform na TikTok. Kasunod ng lumabas na post kaugnay pa rin sa planong pagpatay daw kay presidential aspirant Bongbong Marcos. Sa isang statement or mensaheng ipinadala sa Law Enforcement Outreach Trust and Safety ng TikTok, hiniling ni Attorney Charito Zamora, itong officer in charge ng DOJ Cybercrime Group, sa naturang social media platform na ipreserba ang data na may kaugnayan pa rin sa subject account habang tuloy-tuloy naman ang mga otoridad sa legal process para matuntun itong suspect. Ayon kay Zamora, tinatrabaho na ngayon ng opisina ni Kerry Woods ng TikTok itong Law Enforcement Outreach ang naturang request ng mga investigador ng DOJ Cybercrime Office. Dagdag ni Zamora na diskubre nila ang planong pagpatay kay Marcos na siyang nangungunang presidential aspirant matapos makatanggap ng tip ang kanilang tanggapan. Simula na rin ng mga investigador or sumulat itong mga investigador ng DOJ Cybercrime sa kanilang counterparts sa National Bureau of Investigation at PNP para tulungan silang imbestigahan itong naturang kill plot at kung sino ang mga nasa likod dito. Una rito, may nag-post sa social media platform nga na araw-araw daw silang nagpupulong para planuhin ang pagpatay sa dating senador kaya't kailangan itong maghanda. Ang post na ito sa TikTok ang dahilan para magsagawa ng malalimang investigasyon ng Department of Justice. Sa isang statement naman na inilabas ng kampo ni Marcos sa pamagitan ng kanyang abogadong si Attorney Vic Rodriguez, ang kanyang chief of staff at tagapagsalita, ay ang report daw sa assassination plot ay nakakabahala at nakakatakot ang naturang banta. Pinuri naman nila ang mabilis na aksyon ng Cybercrime Office ng Justice Department sa pamamagitan ni Secretary Menardo Guevara. Kahapon ang kinumpirma nga ni Guevara ang impormasyon na ito pero patuloy namang biniberipika pa ang naturang tip. Ayon kay Guevara, hiniling na ng tanggapan niya na ipreserba itong account ng subject habang ang DOJ naman ay inatasan ng NBI na i-validate itong naturang impormasyon. Iginiit ng kalihim na confidential pa sa ngayon ang iba pang mga detalye hinggil pa rin sa naturang tip dahil na rin sa issue sa seguridad. Sa dagdag pang mga balita, trade restrictions sa target ng Department of Trade and Industry na mas luwagan pa kasunod ng magandang kita ng mga commodity groups noong taong 2021. May live report si Bombo Dave Vincent Pasir. Bombo Jane, Bombo Gerald, pursigido nga ang Department of Trade and Industry o DTI na maipagpatuloy pa ang magandang momentum sa pagdating sa Philippine exports matapos na makapagtala ng double-digit growth noong nakaraang taon na makabalik sa pre-pandemic levels ang kita ng ilan sa mga commodity groups. Ayon nga kay Trade Secretary Ramon Lopez, target ng DTI na matulungan palalo ang mga exporters na ma-maximize ang opportunities na mayroon sila sa harap
ng bumubuti na global market performance sa pamamagitan ng pagluluwag ng mga restrictions pagdating sa kalakan. Sa kanilang tansya, nasa $20 billion ang maidadagdag sa export earnings ng Pilipinas sa oras na maalis na ang aniyay mga trade barriers. Nauna na nga sinabi ng International Trade Center na ang halaga ng unrealized export potential ng Pilipinas ay umaabot sa 49 billion pesos, kung saan $20 billion dito ay nasa tinatawag na product market specific frictions. Iniuugnay naman ng DTI ang mga ito sa kakulangan ng kaalaman sa kalakaran, magdugong market requirements at hirap na rin sa pagtutugma sa pagitan ng mga buyers at mga wastong suppliers. Samantala, binigyan diin ng kagawaran ang benepisyong makukuha sa pag-aangkat ng Pilipinas sa mga niyog, matapos itong kilalanin bilang isa sa mga key products pagdating sa sektor ng agrikultura na mayroong complex na value chains. Noong nakaraang buwan lamang, ang coconut oil nga aniya ang isa sa mga malaking ambag sa kinita ng Pilipinas pagdating sa exports. Inaasahan na mas lalo pang bubuti o tataas ang demand pagdating sa mga coconut products, gayong yumayabong din ang paglago sa mga urban populations. Kaya naman sinabi ni Undersecretary for Trade Promotion Abdul Ghani Makatoman na ang DTI ay magpapaabot din ng tulong sa mga coconut exporters sa pamamagitan ng pagbibigay ng technical at marketing support. Kabilang na ang training sa mga export management, gayon din ang marketing at suporta na rin sa kanilang pakikibahagi sa mga trade fairs at business matching season sa Bombo Gerald. Oo, mas maigi din siguro nga, Bombo Dave, na luwagan dahil ito nga yung nagmahal yung mga presyo ng iba't ibang bilihin ngayon. Itong niyog, yung kakulangan yata ng export, Bombo Dave, yung ngayon yung rason kung bakit mahal yung presyo daw ng mantika, Bombo Dave. Oo, tama ka dyan, Bombo Gerald. Iyan yung ilan sa mga nakikitang dahilan din ng Department of Trade and Industry kung bakit nga nagkakaroon ng pagsirit yung ilang mga commodities sa pagdating sa kanilang mga presyo. Kaya sinisikap talaga ng Department of Trade and Industry na kung maaari simula sa mga susunod na buwan, talagang maluwagan na yung kanilang tinatawag na mga trade barriers upang sa gayon magtuloy-tuloy daw yung magandang momentum na naitala noong nakaraang taon na, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dave. Live mula sa Pasay City Public Market, ito si Bombo Dave Vincent Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Nakatakda umano ang pagpapatupad ng aumento sa presyo na madilata sa susunod na buwan. Ang presyo raw ng sardinas ay inaasang tataas ng 30 centavos hanggang 1 peso and 25 centavos, habang ang condensed milk naman ay 2 pesos hanggang 25 centavos at 3 pesos hanggang 75 centavos. At ang evaporated milk naman na may umentong 1 peso and 75 centavos hanggang 2 pesos and 25 centavos. Una rito, may pagtaas na rin sa presyo ng Pinoy Tasty na 38 pesos and 50 centavos hanggang 3 pesos hanggang 50 centavos mula sa dating 35 pesos noong Agosto 2021. Ang Pinoy Pandesal ay tumaas din ang presyo sa 2 pesos na sa ngayon ay 23 pesos and 50 centavos mula sa 21 pesos and 50 centavos sa kada paketeng may laman na 10 piraso. Samantala, maging ang mga sellers ng food items gaya ng karneng baboy at isda ay mayroon ding pagtaas. Isinisi naman ng mga middleman ang pagtaas ng presyo sa sunod-sunod na pagtaas ng presyo sa produktong petrolyo. Sa ngayon, naglalaro ang presyo ng karneng baboy sa 130 pesos hanggang 140 pesos kada kilo, habang ang kasim naman ay nasa 320 pesos kada kilo at ang liempo ay nasa 360 pesos kada kilo. Mas mataas naman ang naitalang presyo sa ibang pamilihan na naglalaro sa 380 pesos hanggang 390 pesos kada kilo ng kasim, at ang liempo ay naging 380 pesos naman mula pa rin sa nasabing presyo. Sinabi ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, ang presyo ng isda ay aasahan naman daw na magiging mura dahil papayagan na ulit ang mga mangingisda na pumalaot sa pagtatapos ng closed fishing season. Iginit naman ni SINAG Chairman Rosendo So na wala silang nakakitang shortage ng isda sa Luzon at marami pang stock sa cold storage.
Samantala, ibinunyag ngayon ni Commission on Elections Commissioner Amy Ferolino na ito ay nakakaranas ng panghaharas matapos umanong aksidenteng maipost ni Commissioner Rowena Guanzon ang kanyang personal number sa Twitter. Ang naturang post ay nabura na raw sa Twitter. Muling iginit ni Ferolino na ang mga pasabog ni Guanzon ay layong i-pressure ito sa pagdedesisyon sa mga disqualification case na isinampalaban kay presidential aspirant Bongbong Marcos. Si Ferolino kasi ang ponente o naatasang magsulat ng desisyon sa high-profile disqualification cases laban sa dating senador. Hapon ng umaga nang i-tweet ni Guanzon ang screenshot ng kanyang text messages kay Ferolino na humihimok na isulat na itong desisyon. Kita naman sa naturang screenshot ang phone number ni Ferolino at kalaunan ay tinanggal din ito ni Guanzon. Ayon sa kampo ni Ferolino, kasunod ng naturang Twitter post ay sunod-sunod na raw itong natatanggap na text at Viber messages. Tinawag ng kampo ni Ferolino ang tweet ni Guanzon na negligence. Una nang inakusahan ni Guanzon na nakatakdang magretiro sa Pebrero 2 na sinasadya umanong i-delay ni Ferolino ang desisyon para hindi na ito makasali sa pagdedesisyon sa naturang kaso. Pero sinabi ni Ferolino na si Guanzon ang siyang nang pe-pressure sa kanya para i-adapt ang kanyang posisyon sa naturang kaso. Itinanggi rin niya na may internal timeline sila sa First Division para magpasya sa kaso ni Marcos sa Enero 17. Ayon pa kay Ferolino, naglabas ng memorandum si Guanzon na nagsasaad na isama itong kanyang separate opinion sa resolusyon na hindi pa nailalabas. Depensa pa ni Ferolino na imposibleng maresolba ang mga kaso dahil na rin sa timeline at sa dami ng mga kaso. Anya, ang tinutukoy ni Guanzon na timeline ay para lamang sa isang kaso at ang nakabimbin ngang kaso sa kanilang dibisyon ay 3. Ang 3 consolidated na petisyon laban kay Marcos ay inilabas lamang umano noong Enero 10 kaya imposibleng matapos kagad ito makalipas po ang 1 linggo. Hiniling din ni Ferolino sa COMELEC na i-review itong mga interviews at social media post ni Guanzon na pinangalanan siyang ponente ang magsusulat ng desisyon na naglagay daw sa kanya sa alanganin. Ang Muntinlupa LGU naman nagpautang ng walang interest sa 200 mga maliliit na negosyante. May detalye si Bombo Jovino Galang. Lubos ang pasasalamat ng mga nasa 200 mga maliliit na negosyante sa lungsod ng Muntinlupa matapos na makatanggap sila ng tulong pinansyal. Ito ay sa pamamagitan ng pagpapautang ng walang anumang interes ng Muntinlupa LGU sa mga maliliit na negosyante na tinamaan ng pandemya. Pinangunahan ni Muntinlupa City Mayor Jaime Fresnide ang turnover ng loan assistance na nakakalaga ng mahigit na 4 million pesos sa 200 benepisaryo ng tulong negosyo. May 4 na nakatanggap na tigo 150,000 bawat isa. 7 ang nakatanggap ng 100,000 pesos at 5 benepisaryo ang nakatanggap ng tig 75,000 pesos. Ayon sa alkalde, na patuloy ang kanilang financing program at umasa siya na mabuhay ang lokal na ekonomiya sa pamamagitan ng pagsuporta sa kanila. Tinutulungan anya nila ito sa pamamagitan ng local micro-entrepreneur ng Joint Resources Financing Program Tulong Negosyo. Ang nasabing lungsod ay siyang unang LGU na nagpakilala ng microfinancing program. May 3 kategorya ang nasabing programa gaya ng simulang kapital pangkabuhayan na may loan application na nakakalaga ng 2,000 hanggang 5,000 pesos, Asenso Loan Program na abot sa 6,000 hanggang 75,000 pesos at Maunlad Loan Program na nakakalaga ng 75,000 pesos hanggang 150,000 pesos. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Abangan mamaya itong ating panayam sa WBC World Featherweight Champion na si Mark Magsayo. Habang sa ating police report, isa po yung patay, 2 ang sugatan matapos tamaan daw ng ligaw na bala sa nangyaring pamamaril sa loob ng isang resto bar doon po sa lungsod ng Toledo sa Cebu. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie. Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Wacko Bucket. That's 15 Choco Wacko Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Wacko Bucket din for $2.99. Wacko sa Choco Wacko? Mag Dunkin' Wacko Bucket like me. Wacko Donnie, Dunkin' Donnie.
See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 131128 Series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Inihain po ni three-term Senator at Deputy Speaker Loren Legarda ang resolusyon upang magbigay daan sa pag-review ng mga polisiya hinggil pa rin sa increasing volume of fish importation, maging itong fish decreasing fisheries output at makapaglaan ng stronger measures para maibalanse ang pangangailangan natin sa production growth para sa security, food security habang pinoprotektahan ang ating mga small-scale farmers at fishery resources. Bilang representative ng Antique kung saan may 15 coastal municipalities at isang island municipality, pinasigurado ni Legarda ang pagbibigay ng seguridad sa fisheries sector ng probinsya sa pamamagitan po ng pagpapatayo ng community fish landing centers, pagbibigay ng bangka at ang equipment para sa pang-araw-araw na pangingisda at pakikipag-ugnayan sa national government agencies para sa sustainable livelihood programs kagaya ng DTI Shared Services Facilities para sa kanilang karagdagang kita at kabuhayan. Sa mga sandaling ito, makakasama na po natin itong bagong WBC World Featherweight Champion na si Mark Magsayo. Pakikumpirma po itong mga lumabas na report as per WBC po na ang next fight mo raw ay si Mexican boxer Ray Vargas, itong dating kampiyon sa Super Bantamweight Division. Ano ang reaction mo at masasabi naman kay Vargas? Hindi pa po namin napag-usapan yan kasi kakatapos ng laban ko. Hindi pa nga ako nakauwi sa atin dyan, pag-usapan na kagad. Napanood na namin yung style niya, pinanood ko sinabi nga mandatory daw, pero nagdidepende pa rin yan sa promotions ko kung tatapat ako sa kanya. Baka ilaban kami sa mga unified na belts, sa mga champions dito sa featherweight. Opo, pero kayo na rin po mismo ang nagsabi dati na kahit sino po ay ang iharap sa inyo. So ready to fight talaga kahit sino po, sir? Kahit sino, sir, basta maganda ang nalabasan sa TV, promotions. Opo, kung sakali po, kailan kaya mangyayari yung first title defense? Para syempre, maidepensa yung titulo mo po. Wala pa akong idea, sir, kasi hindi pa nga rin ako nakapagpahinga din eh. Puro interview ako ngayon, buong linggo, kaya video busy. Kaya hindi pa namin napag-usapan sa team yan. Wala pa kami sa training camp ngayon, kaya pahinga muna kami ngayon. Wala pa talaga idea kung ano. Ano po yung sagot mo naman dito sa ilang kritiko po na nagsasabing nanalo ka kay Russell dahil sa halos buong laban ay isang kamay lang din itong nagagamit ni Russell dahil po sa injury? Hindi ko na kasalanan kung bakit na-injury siya kasi natamaan ko siya sa fourth round eh. Kasalanan niya yun, bakit na-injury siya. Lumaban ako sa taas ng ring para manalo at kunin yung belt niya. Bigyan nyo kami ng idea kung ano yung behind the scenes na itiniturong diskarte ni Coach Freddy Roach para talunin mo itong si Russell. Simula training camp namin, umpisa noong November nag-training na ako, ay October nag-training na ako hanggang sa laban. Tuloy-tuloy yung training namin. Nagkuha kami ng sparring partner may iba't ibang lugar. Saka kasali na doon si Joey Nacahas. Kaya yung plano namin talaga na talunin si Russell, nag-focus talaga kami. Walang Christmas, walang New Year. Training lang. Parang kabayo yung mata namin. Straight lang. Focus sa laban. Kaya nagtagumpay kami sa aming mission. Opo, si Bombo Jane, itong aking partner, may katanungan din. Bombo Jane, go ahead with your question. Sir Mark, gaano po ba kabigat ang pressure sa'yo lalo at inihahanay ka as next Manny Pacquiao? Medyo may pressure ko din kasi tuwing lalaban ako, laging sinasabi ng mga tao, next Manny Pacquiao. Pero sana hindi nila mag-isip ng ganun kasi wala na makakahigit pa kay Manny Pacquiao. Wala na yun, legend na yun. Kaya hindi natin matapantayan yun. Manny Pacquiao is Manny Pacquiao. Kaya gagawa tayo ng sarili nating pangalan bilang isang boksingero at magbigyan lang tayo ng karangalan sa Pilipinas, okay na ako dun. Alright. So yung pagiging undefeated po ninyo, malaking bagay o malaking pressure din ba para mapanatiling hindi ka matalo, Sir Mark?
May pressure din konti sa tuwing nalaban kasi baka madungisan yung record ko, pero lagi kong tinatanim sa isip ko, tama yung training ko, tama yung preparasyon ko, ready na ako, kaya pag-akyat ko sa ring, ready talaga ako at confident ako na manalo ako sa laban. So kailan po pala kayo babalik dito sa Pilipinas, Sir Mark? Inaantay na lang yung visa ng misis ko para makauwi kami. Tapos, doon na, inaantay lang namin yung visa niya para makauwi kasi matagal-tagal din kami na standby dito sa US. Hindi na standby, puro training kami dito, tapos laban, training, laban. Naka-4 na laban ako dito sa US, kaya gusto ko na rin makauwi para makita ko na rin yung pamilya ko, matagal-tagal na rin eh. Yung lugar mo po sa Bohol, kabilang sa sinalanta ng Bagyong Odette, kailan ka ba babalik doon? Kung makauwi kami, sir, diretso ako ng Bohol siguro. Mga ilang araw lang ako sa Manila, tapos diretso ako sa Bohol. Kasi miss ko na rin yung lugar namin doon. Ano naman po ang inaasahan mo sa pagbalik dito sa Pilipinas, Sir Mark, lalo't pinabilib mo ang ating mga kababayan? Nagpapasalamat ako sa lugar namin sa Tagbilaran City, Bohol. Kasi sobrang suporta sa akin, lalo-lalo na yung mayor namin doon, sila Mayor Janjis ni Babayap. Grabe talaga yung suporta, nagpa-livestream talaga sila sa City Hall. So sobrang thankful ako talaga sa mga Pilipino at Tagbilaran sa aming lugar. With that, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo dito sa Bombo Radio. Yan po, at samantala, ito namang issue pa rin dyan sa NCR, itong LTFRB at yung hinaing po ng mga drivers, baging yung LGU dyan sa Quezon City, handa raw magbigay ng tulong. Nasa linya si Bombo Annalise Soberano. Nakipagpulong ang Quezon City Government at Land Transportation Franchising and Regulatory Board NCR sa mga miyembro ng Novaliches Transport Coalition na binubuo ng mga driver ng UB Express at Jeep kahapon ng umaga. Sa nasabing dialogo, pinakinggan ni na Mayor Joy Belmonte at Attorney Sherwin Visconde ng LTFRB NCR ang mga hinaing at hiling ng mga chopper ng Novaliches gaya ng implementasyon ng NCAP, paglalagay ng common terminal sa Novaliches at paglilinaw sa guidelines ng PUB modernization. Ipinangako naman ni Mayor Joy sa mga driver na magiging katuwang nila ang lokal na pamahalaan para makatulong at masuportahan ang kanilang sektor. Kaugnay nito, pinangunahan din ng alkalde ang panunumpa ng mga bagong opisyal ng NTC na mayroong 17 kasaping grupo ng mga driver sa rutang Novaliches. Bukod kay Mayor Joy, dumalo din sa nasabing pagtitipon ang ilang mga opisyal ng syudad gaya ng Barangay Greater Fairview Kapitan Jonel Quebal, Task Force Traffic and Transport Management OIC Dexter Cardenas, Assistant City Administrator for Operation Alberto Quimpo, District 5 Action Officer William Bawag at Mr. Joseph Bisaya. Ikinatuwa naman ng mga drivers ang naging tugon ni Mayor Joy at ng LTFRB NCR. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Nagpaalala si Vice President Leni Robredo na mahalaga pa rin ang COVID-19 mass testing lalo na sa mga probinsya na nagsisimula muling tumaas ang bilang ng mga nagpupositibo sa sakit dahil ito ay isang paraan para maampat ang pagkalat ng COVID-19. Isa sa mga inisyatibo ng Office of the Vice President sa pagtugon sa pandemya ang Swab Cub na umiikot sa iba't ibang lugar para isailalim sa libreng COVID-19 antigen test ang mga may nararamdamang sakit. Itong linggo, ika-30 ng Enero, dinala ni Vice President Leni ang Swab Cub sa Lingayen, Pangasinan. Katuwang ng Office of the Vice President ang lokal na pamahalaan, ang Municipal Health Office at medical, non-medical volunteers. Habang papalapit naman po itong Chinese New Year ay binalaan ng Eco Waste Coalition ang publiko sa pagbili ng mga Lucky Charm bracelets na naglalaman ng cadmium, isang chemical na nagdudulot po ng kanser. Sa isang pahayag, sinabi ng grupo na natagpuan itong cadmium matapos sa pag-aralan ang siyam na bracelets na binili sa Quiapo at sa Binondo po sa Maynila. Sa siyam na samples, nakita ng eksperto sa Eco Waste ang labis na levels ng cadmium sa 8 bracelet gamit ang advanced na
Olympus Vanta M Series X-ray fluorescence analyzer. Sa 8 sample, ang isang sample ay naglalaman ng 5,800 parts per million ng cadmium. Samantalang ang 7 iba pa ay naglalaman naman ng 139,900 hanggang 389,900 ppm range. Binala ng Eco-Waste Coalition Chemical Safety Campaigner na si Tony Dizon ang publiko sa pagkakalantad ng cadmium sa pamagitan po ng dermal contact o pagdila. Ang mga bata ay maaring malantad sa cadmium, lalo na kung ang tiger na puno po o puno ng cadmium ay sinisipsip ng isang bata o kung ito ay mahiwalay sa pulseras at nilamon ng isang bata. Sa halip, pinayuhan niya ang mga naghahanap ng swerte na maghanap ng alternatibo at humanap ng swerte sa isang malusog na pamumuhay. Itong pagsusumikap, pagdarasal at mabuting gawa. Inihayag naman ng isang opisyal ng Department of Foreign Affairs na mahigit 13,000 passport appointment slots para sa mga overseas Filipino worker ang hindi nagamit ngayong buwan. Ibinunyag ni Foreign Affairs Undersecretary Brigido Dulay na sa 13,650 passport appointment slots na nakalaan para sa land-based overseas Filipino workers at seafarers, 4.5% lamang o 614 slots ang nagamit. Ipinaliwanag ng Undersecretary na ginawa nilang available ang mahigit 13,000 appointment slots dahil sa sigaw o request ng mga lisensyadong recruitment agencies at manning agencies para sa kanyang land-based at seafarers overseas Filipino workers. Ito ay sa gitna ng matagal na paghihirap ng mga aplikante ng passport na hindi makapag-book ng appointment sa departamento online. Gayunpaman, sinabi ng DFA sa publiko na unti-unti itong maglo-load ng appointment slots para sa aplikasyon ng pasaporte araw-araw. Samantala, nanawagan din si Dulay sa mga aplikante na kunin ang kailang mga passport dahil higit sa 3,500 mga applicants ang hindi pa nakakuha ng kailang mga passport na naproseso sa siyam na pansamantalang off-site passport services noong nakaraang taon. Sa mga balita na po sa probinsya, isa itong namatay, 2 yung sugatan matapos tama ng ligaw na bala sa nangyaring pamamaril daw yan sa loob ng isang resto bar doon sa Toledo sa Cebu. At mareport ang Star FM Cebu. Dead on arrival sa paggamutan ng isang individual habang 2 naman ang sugatan matapos tamaan ng ligaw na bala sa nangyaring pamamaril sa loob ng isang resto bar linggo ng madaling araw sa lungsod ng Toledo. Kinilalang nasawi na si Rexford Laquinon, 26 anyos, habang ang 2 sugatan naman ay sina Marvel Bayutas, 31 anyos at Brando Ortega, 24 anyos. Patuloy namang pinaghahanap ngayon ng Toledo PNP ang suspect na nakilalang si alias Upaw. Base sa investigasyon ng pulisya, nasa impluwensya ng nakalalasing na inumin ang nagkaroon ng alitan sina Laquinon at ang suspect. Nagsuntukan ang 2 kaya inawat ito ng mga tao na nasa resto bar. Umalis si alias Upaw at bumalik pa umano ito, dala na ang isang armas. Binaril ng suspect si Laquinon kaya nagtamo ito ng tama sa kaliwang pisngi, leeg at batok. Sinubukan pang dalhin ang biktima sa malapit na paggamutan ngunit binawian na ito ng buhay. Samantalang tinamaan naman ng ligaw na bala si Bayuta sa kanyang dibdib habang nagtamo naman ng tama sa kanang kamay si Ortega. Isinugo din ang 2 sa paggamutan ng lungsod ngunit kalaunan ay inilipat si Bayuta sa isang paggamutan nitong lungsod ng Cebu. Na-recover naman ng mga otoridad sa crime scene ang 4 na empty shell ng hindi pa tukoy na armas. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Embry nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Posibleng pangingialam ng lehislatura si COMELEC nais mapaimbisigahan ng election watchdog. May detalyang Bombo Radio Ligaspi. Nagpahayag ng pagkadismaya ang election watchdog na kontradaya sa hindi pa rin naipapalabas na desisyon ng COMELEC sa disqualification case laban kay dating Senador Bongbong Marcos at ang mga expose ni Commissioner Rowena Guanzon. Sa panayam na Bombo Radio Ligaspi kay Professor Danny Araw, ang convenor ng kontradaya, nakakapangamba kung tutuman ang payag ni Guanzon na isang senador ang nakaka-impluensya sa First Division ng COMELEC kung kaya hindi pa rin naipapalabas ang desisyon. Aminado si Araw na makakaapekto ito sa integridad ng eleksyon lalo pat hindi maaring makialam ang
mga opisyal sa legislatura sa trabaho ng Independent Commission kagaya ng COMELEC. Hiling ng election watchdog na maimbestigan ang issue at maipalabas na sa lalong madaling panahon ang desisyon, lalo pat marami pang proseso ang pagdadaanan habang papalapit na ang botohan sa Mayo 9. Nabatid na Enero 17 pa na itakdang ipalabas ang desisyon sa disqualification case, subalit hindi pa rin ito naisa sa pinal dahilan upang magbanta ng Siguanzon na papangalanan ngayong araw ang nasabing senador. Alam po ninyo yung kredibilidad ng COMELEC at saka ng election natin at stake po talaga rito. Kasi kung hindi madidesisyonan yung isang pinakahihintay ng taong bayan na kaso, ano na lang ang mangyayari. Ang bagay na naging payag ni Professor Danny Araw, ang convenor ng Kontra Daya. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa pambasang radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Nagdulot ng makapal na yelo at kawalan ng supply ng kuryente ang pagmula ng makapal na yelo sa US East Coast. Nagdeklara na ng emergency ang 5 estado bago palang dumating ang nasabing snowstorm. Sa ilang bahagi ng Massachusetts ay umabot ng hanggang 2.5 pulgada ang kapal ng yelo. Ang bagyo na kilala bilang nor'easter ay tumama rin sa bahagi ng New York at Massachusetts na may matinding pag-ulan at pagbaha. Kinumpirma na rin ng National Weather Service ng nagiging bagyo ay ibig sabihin ay humalo na ang mas malamig na hangin na mas mainit na hangin mula sa dagat na nagresulta ito sa pagbagsak ng atmospheric pressure. Isa umano rin itong proseso na patungo sa tinatawag na bomb cyclone. Bombo Business News. Bad news, hindi magandang balita po ang sasalubong sa buwan ng Pebrero po ng ating mga motorista. Sa ikalimang sunod na linggo kasi ay magpapatupad itong mga oil companies ng oil price hike. Maglalaro ang aumento sa gasolina sa 80 hanggang 90 centavos kada litro po yan, habang ang diesel ay 60 hanggang 70 centavos kada litro. Magtataas din ang presyo itong kerosene sa 40 hanggang 60 or 50 centavos. Karaniwang inaanunsyo itong oil price adjustment sa araw ng Lunes at ipinatutupad naman sa araw ng Biyernes or Martes. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra sa ibang currencies, ayon pa rin sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 51 pesos 39 centavos, ang Singaporean dollar 37 pesos 99 centavos, ang Hong Kong dollar 6 pesos at 59 centavos, ang euro 57 pesos at 28 centavos, habang ang Saudi Arabian rial ay 13 pesos at 69 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil po sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever.
Amen. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Iseparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe Saliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 5 minutos ang nakaligado sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombohanay Big Time adlaw sang Lunes sa petsa 31 sa bulan sang Enero sa mga tiga 2022. Katapusan ng adlaw sang Lunes sa subong nga bulan sang Enero. Unang bulan sa mga tiga 2022. At
na pagatamyawa sa aton mga suking mga taga-palamati diri sa may syudad sang Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental sa bilog nga Negros Island sa bilog man ng Western Visayas. San ka man nga bahin na sang kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kag sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa pagpangalagad sang palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Sabong nga aga mangin kaupod ang inyo walagad si Bombo Erlin Bayonita. Updanay kita hasta alasan Wava Media ang atak na subong aga sa pagdulong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa luwas nga pong sila subong mana mga balita sa batagas sa nginampang kaga balita sa artista. Karon sa mga balita subong man mga tubiko nga mangin sentro sa nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Syudad sa Bacolod kaga probinsya sa Negros Occidental nagapabilin ngira sa alert level 3 hasta na sa Pebrero 15. Bota sa lingon na magkapabili na banwa ang ining policy nga allowed ang 30% indoor capacity sa mga establishmento basta fully vaccinated agad lamang ang mga customer. At the same time para sa outdoor capacity ang allowed dira is 50% pero dapat ang mga empleyado sa establishmento ang nabakunahan na. Sa iba na pang mga balita lokal, kinalauman nato na sa mga or sa pagsulod sa nga bulan na sa nga Pebrero ang pagsaka na naman sa nga nagapangunang mga balaklon. Tihog tanay naman isang pahaba no ba kaya nagabiso na ang mga manufacturers nga magasaka na naman ang presyo sa nga tinapay kagasabang man na sardinas, gatas, kagaiban pa. Siyempre ang karne sang baboy kag isda ang meron naman sang pagsaka banwa halin pa man sang tinalikdan ng mga sinemana. I-check nato na karon ng mga wholesaler diri sang harina sa maya syudad sang Bacolod partikularmente dira sa maya area sang Libertad Public Market. Kaya sang una ang ining tinapay balanga taga 12 pesos ang putos subong nga nagasaka na sang piso. So i-check na with the Bombo Franz Andrew Vargas. Wasang adlaw, atensyon para sa mga motorista, magasaka na naman ang presyo sang produktong petrolyo. Sa ginapagwadering advisory sa mga oil companies sa ginalauman nga magasaka sang 80 centimos ang kada litro sang krudo. Kagasawang man may raman sang sinentimos sang saka sa presyo sang gasolina. Sa iba na pang mga balita lokal, check nato na karon kung kumusta ang paggamit sang aton nga mga police officers sining body camera nga pangnagtag ko na gina-procure nga gina-distribute sang Philippine National Police. Kamo ginagamit sa tagsang magapatigayon sang anti-drug operation para nga mayara sang transparency banwa and then mayara sang ining maibedensya balang aton nga mga otoridad nga tiwala sang plantinanay sang ibedensya. Kasunod naman isang reklamo sang pamilya sang alleged drug personality nga ginapatigayon or ginapaidalo man sa may anti-drug operation dira sa may banwa sang EB Magalona sang nagligad nga Biyernes sang adlaw. I-check na nato na karon sa report with Bombo Gracelyn Lobaton. Sa iba na pang mga balita lokal, ang aton registration or ang registration para sa national ID sang Pilipinas so kung sa mga Pilipino ang nagapadayon na banwa kag in fact nalabot na nato ng target ang 50 milyones halin para sa bulan sang Desyembre. However may pila lang ka mga concern ang aton mga kauturan because iban nga mga pera padala bala kag bisan pa mga bangko away nila gina-recognize ang Philippine ID because ang tiwala diri sang signature. Wala sang pirma balang makita diri sa may ID. I-check nato na karon kaya mangin kaupo data ang Chief Statistical Specialist sa Philippine Statistics Authority Negros Occidental, Sir Luis Gonzales. Sa mga balita nasyonal,
Sa sining pagbailuhan na sang mga tinaga nanday COMELEC Commissioner si Rowena Guanzon kag Amy Ferolino kahapon accidentally kono na pagwa ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon ang screenshot sang mensahe niya kay Ferolino. Ang numero ni Ferolino ti ato didto. So, sway man bala pag-ulan na sang mga mensahe. Kaga nakabaton sang harassment ining COMELEC Commissioner. Kaya natulinan ng mangin ponentes sang First Division sang COMELEC. Vice President Leni Robredo aminado man nga dapat imbestigaran ang ining delay sa pagnaog sa desisyon sa disqualification case bato kay anay Senador Bongbong Marcos. Department of Justice nagakompirmar nga nagapatigayon sang investigasyon ng aton nga mga otoridad or bangod sining alleged nga pamahog sang isa man ka TikTok user nga i-assassinate si anay Senador Bongbong Marcos. Halong-halong gidira sa mga naga-TikTok kabala inaya sadya ba lang pero kung may mga pamahog na kamo dira basikon mabutang kamo sa alang-alang. Samtang Metro Manila, kagiban na pang parte sa Luzon, balikan na sa Alert Level 2, sugod na buwas hasta na sa Pebrero 15. Sa mga balita international, ang North Atlantic Treaty Organization nagkahangawa sining energy security sa Europe, magodaman sa sining standoff sa Russia kag Ukraine. Naibaluan nato ng Russia sila ang biggest natural gas supplier sa may kontinente. Bata ang sabata naman na diri sa Russia, ang Moscow gusto man nila sa respectful relationship sa Estados Unidos kaya nagpadala sa damlagan lang sa sulat ang White House dito sa may Russia. Sa balita sa hinampang, ato na pagpapanginbulahan sa Philippine Women's Football Team sa labing unang kahigayunan sa kasaysayan sang Pilipinas. Kita ang na-qualify sa FIFA Women's World Cup kasunod sa ilang kadalagan na batok sa Chinese Taipei kagabi. Hindi na kahibi man na diri ang goalkeeper sang Chinese Taipei kay siya ang niya na pungga na gid. However, tiyan mo na ang swerte gid mo kagang kapalaran na diri sang Philippine Women's Football Team sa bantayan na ini naton ang ilang pagsabak diri sa FIFA Women's World Cup. Kagiban pa nga mga impormasyon na kaga mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Sa minutos na nakaligad sa takna nga sa 8 saga. Sa nagligad na pala nga bulan na sa Disyembre nalabotan na sa gobyerno ang 50 milyon sa target para sa numero sa mga Pilipino nga marehistro diri sa ato ng national ID santo man sa Philippine Identification o Philippine System Identification Act. Kaya dapat ang mayroon sa national ID ang tag sa mga Pilipino santo sa Philippine Identification System o kon ang PhilSys nga mayara man sa pila ka mga pagmangangkata diri because sa may COVID-19 pandemic. In fact, subong under maintenance ang ining website sang PhilSys. So nagpagwa man sila sang abiso nga ang website sa Philippine Identification System will be down for 4 hours ang nagligad ng Domingo or kahapon because sining scheduled maintenance works sa Banwa. Iba na sini nakabato na gimana sang ilang national ID and iba na sini naghulata pa
Kaya teko na din na dira ang imong mailing address dira na siya ipadala sa Philippine Statistics Authority kaga syempre after na ni siya nga na imprinta sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Nagligad at ipilaman na ka mga area o kon mga registration centers ang ginapamtang sa Philippine Statistics Authority para nga maka-akomodar sa madabo nga mga Pilipino. Patamaya pila lang nga diri ka concern mga kotora na takay may mga gusto man lang sa nga clarification kung nga ang iba na sa nga mga pera padala centers di bala hindi iya mag-recognize o kung magkilala sa nga Philippine ID because nga wala siya sa nga signature at the same time sa iban nga mga bangko sa may financial transactions why man sila nagakilala sining national ID. Yara sa piya kalinya ang Chief Statistical Specialist sa PSA Negros Occidental, Sir Luis Gonzales. Live kita, Sir, sa Bombo Radyo Bacolod. Depod mo si Bombo Erlin mayong aga. Hello, Bombo Erlin mayong aga. Kag mayong aga man sa mga tagpalamati mo subong aga sa imong programa. Mga pila na, Sir, mga narehistro sa Philippine ID diri sa bilog nga Negros Occidental? Okay, Bombo Erlin, no? Salamat gid kay gintagaan mo kami sa tion subong aga sa imong program. Bali ang aton nga step 2 registration nag-resume siya sang last January 24, no? Kay from January 1 to mga 2 ka semana nag-stop kami anay kay may re-briefing kami sa amon mga personnel. So sa subong ang aton nga Negros Occidental ara na kita nagahamboy na kita sa 2 million na itong registration, no, including Bacolod. Okay. So 2 million. Mga pila pa, Sir? Almost na kita sa 2 million. Almost 2 million. So meaning, mga pila pa, Sir, ang nabilin? May ara pa kita actually mga target sa aton sa Negros Occidental, including Bacolod. May target pa kita nga almost, ara man lapit-lapit man siya sa 2 million man. Okay. Kay almost 4 million nagali kita, Sir, no? Sa Bacolod na ni and the whole province. Oo, ang sakwan lang na ang amo na nga workload estimate namon dira ara na sa mga 5 years old and above. Okay. Bali wala pa na include ang aton nga mga newborn. So actually kung sa subong nga year mga below 2 million na gid man ang aton nga kulwaon kay ang aton total population kung include naton ang 0 to 5 years old, 0 to 4 years old, ara man lang kita sa mga more than 3 million with the whole Negros Occidental and Bacolod City. Kay ang pwede lang subong, Sir, ma-register is 5 years old above. Oo, sa subong 5 years old and above pa lang kay ang aton nga system para sa 0 to 4 years old himo pa sang aton nga supplier. Oo. Kay dapat ang 0 to 4 years old may ara na ID dapat ang iyang mother para sa 0 to 4 kay para nga amo nang gamiton anay kay may changes pa ng ilang mga biometrics mo. Okay. Kay ining sa 5 years old, Sir, pwede na, no, like sa mga fingerprint abi nila. Mabago pa na siya, Sir. Yes, naton sila sa mga fingerprint nila. Okay. Kay kung less than or below 5 years old, so may mga changes sa paya kay tibata pagid man sila mo. May posibilidad pa ho. Sa sining almost 2 million, Sir, nga mga nakaparegister, may data kita dra kung pila na ya ang na-deliver sa ila. Sa subong wala kita updated data, no, kay gahulat pa kita sang report talin sa ato national. Kay previously, sang last December 2021, may ara na kita sang na-deliver diri sa Negros Occidental mga almost 800,000 naman ka mga ID. Okay. Ginaduloong gid, Sir, no? Sa balay o kon sa opisina? Yes, oo. Bali, may ara siyang gina-deliver apang ang aton nga pelpost kung kaisa naka-experience man sa kabudlayan tungod sang mga address nga layo, so may mga ara man sila ginahimo nga gina-contact nila ang aton mga barangay officials. Oo. Pwede na, Sir, sa mailing address mo ang opisina para abi sa mga wifi yan nakaparehistro?
Yes, bali kung anong aton ginbutang nga permanent address dito during registration, amo gina supposedly ang dira gina sa deliver ang imong ID. Oo. Hindi pwede, sir, or dapat sa balay gid nin tanan? Depende sa imo. Pwede man na siya nga may ara man iba nagabutang nga sa office nila ginabutang. Oo. Ang ilang address, mailing address nila para mas mapos. Oo. Pero may ara gid nga kalabanan gid kay usually ang aton gin priority nga register naton amo mga utod bala naton nga the poorest of the poor amo gito sila una naton nga register during sang pag-start naton 2020 nga gin-house to house naton sila para sa ila demographic data. Oo. Then sila man tong ginuna naton ginpakadto sa center sa pagkuha na sang biometric data. Oo. Okay. So, after mo, sir, nagparehistro, kundi na may papel na siya gamay nga ginapadala sa aton, pila ka months na siya, sir, transaction slip. ma-deliver? After na sa ma-register, ginatagan namon sila sang transaction slip. Mga pila ka months ni na siya, sir, minimum abi nga ma-deliver siya. Sa subong Bomberlin naka-experience siya kita sang delay no. Kay tungod sang after sang aton na ang step 2 registration pagkuha sang biometrics naton, may ara pa kita nga back-end nga process ina dito na sa Manila. Oo. Wherein nga ang aton na nga mga data gina-verify pa na liwat no. Halimbawa, may ara nga similar ang imong pangalan, ang imong address. Oo. So, balik na siya liwat sa manual process nila nga ginaisa-isa giliwatan ang aton nga mga data nga nakuha sa aton nga registration, no? Kag Bomberlin ina siya nga process ang ginatinguan gina sa aton nga office nga ang kada isa sa aton nga Pilipino makabaton sang ID nga wala gid sang application. Oo. Kay sir paro na be, ando paro man nagali sa magwakabala clearance sa NBI. Kunin ko isa may mga hit ina siya, sir, kay pareho ang pangalan gidya no, ang iyang given name and then ang iyang surname. Isa na siya. Okay. Sir, isa na siya sa aton gina-verify. Ang isa pa Okay. So, ako gani daw mga pila naman ka months nga nagparehistro. So, hulat-hulaton lang gidya. Wala man niya sila nga bing time frame nga let's say 4 months or 6 months ma-deliver na ang ining ila ang national ID. Oo. Bomberlin hindi kita katagit sang fix nga mga number of days no kay tungod nga ang aton nga status ang aton nga ID pag dito na pag-abot dito sa back-end process wala kita kabalo kay gina-process na siya batch by batch no. Once nga nga batch may ara nakita nga problema ginabalik na siya kag gina-verify gid liwat. At the same time ang aton pagid nga isa ka na experience nga sa tungod man sinisang sitwasyon nato no nga ang aton nga central office medyo hindi man 100% ang naga-duty kung kaisa kaagi man siya nga na-lockdown ang aton nga back-end process dito. So mo pa nang isa naton pagid ka mga challenges nga ginatubang but rest assured nga ang aton nga office PSA ginatinguan gid nga ma-deliver ang tanan-tanan no. Actually medyo dako-dako gid man ang backlog naton in terms sa release ng ID naton. Because iba na be, sir, tuwad man giti man niya pili ang maigo sa virus. So it's either ma-lockdown sila dito or may upod sila nga nag-positive, close na naman ang opisina. Yes, oo. Amo ginagkatabo Bomberlin at the same time kag ang aton nga process sa back-end. Ini sir gina-deliver sang field post gid yan no? Mga duplication. Oo. Delivered, sir, sang field post gini siya mismo. Di mayo nga po ang signal ko ay. Hello, sir. Hello, sige. Okay, nagawa, sir. Gina-deliver gini, sir, no? Field post ginang naga-deliver. Hello, Bomberlin, pardon. Field post gid, sir, no? Ang gintulinan nga mag-deliver sini.
Yes, kaya nga aton nga national ID hindi lang sa PSA, no? Kadamo sa mga agencies nga involved, like ang PhilPos sila sa delivery, Oo. ang DICT sila na sa mga securities ang aton nga mga data. At the same time, ang Bangko Sentral sila na ang na-in-charge naman sa printing sa aton nga ID. Meaning, sir, why na naghapit sa opisina ninyo? So, from Bangko Sentral ng Pilipinas, madiretso na siya sa PhilPost office, sabo ng LGU, and then amo na ng pagdulong. From Bangko Sentral Bomberlen ang aton pa na nga office ang nagakuha dito sa mga printed nga ID, no? Dason si PhilPost, kaga mo na ipag-release namon sa PhilPost. Okay. Ini sir, ini pwedeng let's say katuan mo be sa PhilPost to check. Hulaton lang dapat sa balay or sa opisina. Pwede Bomberlen, no? Kung may time kita, no, sa aton nga mga registrants nga nakatapos na sang step 2 nga gahulat na lang sang ilang ID, pwede gid sila ka-verify sa pinakalapit nga PhilPost sa ila area. Oo. Kagalon lang nila ang ilang transaction slip. Kay sa aton nga PhilPost pag-abot sa aton mga ID, hindi man nila mainsigida release, no? Kay tungod nga may arapas lagi nahimo man nga date nga encoding sa aton mga ID, bali himo man sa control. So kung kisara pa sa ila, hindi man sila ka-deliver diretso. So kung may time kita nga nagauyat sa aton nga transaction slip, kung may time kita maka-drop by sa mga offices ng aton PhilPost, pwede kita pamangkot sa ila. Okay. Sir, however, sa mga kauturan naton nga mga nakabaton na yabala sa ilang national ID, may pila lang nga diri ka mga concerns like adra sa Southern Negros, pila ka mga residente. Gapamangkot sila because like sa pera padala abi, away gina-recognize at the same time sa iya kuno sang land bank, sir, and other banking institutions. So, why gina-recognize because wala sang signature ang inang bearer dira sa ID niya mismo. Yes, Bomberlen, no? Ang aton nga national ID wala na sang signature sa pag-umpisa pa lang sa pag-draft nila sang law nga mag-implement kita sa national ID system. Gindula na siyang signature, no? Kaya ang una dira nga rason ang aton nga signature samtang nagaedad kita nagaliwat. Okay. So may tendency nga mapasulit kita paubra naman bagong ID. So ang iya sa nga objective sa aton nga ID for digital transactions na siya. Kay tiga pakadto na gid man kita sa digital digital nga mga transactions. At the same time ang aton nga mga agency pero sang land bank daw ka-imposible man nga hindi sila magbaton, no? Kay may collocation gani sila sa aton, may ara sila gaupod sa aton mag-registration. Kag naga-release man sila gani isang daw cash card na siya sa mga aton mga registrants nga wala pa mga unbank naton nga mga registrants, no? So kung wala gid man nagabaton kung sa diin na siya nga branch ng land bank, kung pwede mapabalo lang kami. At the same time sa aton man nga mga pira padala kung sa ano man nga mga financial institution, kay for the last year pa naga-communicate naman kami sa iban sa mga kung may ara nga mga reklamo parte dira sa wala nagabaton, no? Kay ang aton nga law may ara na siya da sang section nga dapat batunon gid sa aton mga institusyon ang ini nga national ID, kaya mo lang ni siya ang pinaka foundational ID sang kada Pilipino kung maubos na naton tanan hatag sang ilang ID. Regardless, sir, nga why na sila sang any other ID nga dala. Yes, oo. Amo gina pinaka-objective niya Bomberlen, no? Kay kung kaisa mo man na nakapadugay sa mga naton transactions. So isa man ni sa karason sang pag-issue sa national ID para ma-resolve naton ang ma-implement naton ang ginatawag naton nga ease of doing business. So meaning, sir, by the way, Bomberlen, ang Palawan pawn shop actually may letter na sa ako, no? Oo. Nga sila ang bahala magpabalo sa ilang mga branches regarding sa pag-receive sang pag-honor sa sining ID. Okay. Mayo gid, sir, kaya mo gid ang na-mention man ang hindi ko no makilala. Why gina-recognize ang teller bala ang ilang national ID. So at least clear na nga tanan nga mga branches dapat i-recognize. Okay. Hello, sir. You disconnect. Hello, sir.
Okay, upo na to ng Chief Statistical Yes, Specialist. Berlin. Kaya hindi maayo gurong signal ay. Oo. So clear na sir nga tanan nga mga branches sini may order na to sa ila kay recognize nila ang national ID sang receiver. Hello, Berlin. Okay. Hello Yes, sir. Berlin. Oo. May order na sir no. At least klaro na kita dara. Hello. Mayroon na sang order sa tanan nga mga Hello. branches dapat i-recognize nila ang national ID. Yes, Berlin. Siguro ang akon siguro mapano. Okay. Sige, ko bisa mobile phone ni Sir Luis kay nag-fluctuate ang ating internet connection. Again, panangatin nato na sa atensyon naman sa Philippine Statistics Authority because karamo gid sa mga kotor naton nga mga makarelate kay amo ning isa sa mga concerns nga ginapanangatan nila nga may like mga pera padala center sa bala nga wala nag-recognize ang national ID because ang mayara sang or wala sang signature. So, para klaro, mayra sang letter ang Palawan Express and other ang mga money remittance centers diri sa aton sa may pungsod Pilipinas nga ang mga teller nila ti-inform nga ang ining national ID wala ang man adra sang signature because kun kaysa may mga tawo bala mga Pilipino nga naga-change sang ilang signature. For example, ang isa ka babaye makapamana siya ti-include niya na sa iyang pirma ang apelyado sang iyang bana or any man nga circumstansya nga maga-change kabala mailis ka sang imong signature. Sir Luis? Berlin, medyo mabudlay ang signal namon subong. Okay, sige, dirin na lang sir. So at least klaro na sir, tanan nga mga tellers may order na sa ila, all branches i-recognize nila dapat ang national ID sang receiver, sang kwarta. Yes, amo na siya Berlin, no? Kagdason ang ako lang guro panugyan sa mga may mga transactions nga wala gin-honor ang ilang ID. Kung pwede nila makuha ang pangalan sang ilang ginatransaksyon at the same time ang kung anong agency or anong office or anong financial institution, kung pwede mapabalo ipaabot nila sa amon, ibutang lang nila ang date kung saan sila na transaksyon. Kay kadamo naman kami sa napadalaan sa communication party sina so far daw wala naman nagbalik diri sa amon liwat. Oho. Ang concern na bidra sir nga paano nila bala ma-validate nga ining holder or ang bearer sang ID siya gid man na ang sa ID. Yes, isa ina sang mga ano gid man nato no kay tungod sang dapat maayara siya sang comparison no sang mga ilang mga signature. But Berlin ang aton lang sina sa subnaw, ang aton lang sina nga verification siguro. Kung sino ang naga-appear dira nga picture sa sina nga ID nga ginadala, amo na siya ang isa naton ka nga indicator nga iagi na siya ID. Kay may picture man sir no sa ID, di ba? May picture na siyang ID. Dason at the same time Berlin ang ina nga ID hindi pa naton siya pwede gamiton nga supporting sa mga authorization bala nga hindi siya ang gadala sang sinang ID. So daw amo nang gina-avoid naton nga hindi na siya pwede nga i-support naton sa authorization kay simpre wala signature nga pangitaon ang aton nga mga ang mga offices nga ginaila transaction. Correct. So amo na siya kag may ginaplan man ang office samtang may delay ang aton nga distribution sang actual gini ID basi maka-issue kami sa mga Android phones nga inang daw ara lang bala sa ilang cellphone ang ID nila nga pwede nila mapakita kag amo na siya gigamiton nila whatever nga mga transactions. Mas mayo gid sir kati subong sa digital world da bala halos kalabanan ti bisan backtrack ID ganin naton sir. Yes, ara naman lang sa cellphone. Amo na siya matabo Berlin no. Actually, ang ato ng ID may QR code mo na siya. During the time nga naguro ko ng use case namon, ma-implement na namon, basi ang kada agency or kada offices nga may transaction ng ato nga mga pumuluyo, basi may ara sila sa machine nga pwede na sila maka-scan sang QR code dira. Ginaliwat ko sir sa mga mapadala sang certification or authorization letter, mapadala sila sang ID nga may signature nila.
kahit Yes, hindi so, ya hindi magamit siya mo. pwede ma-support ina nga aton national ID kay tungod mabudlayan pag ina nga aton nga mga ginatransaksyon no. Oo. So dapat kung ang national ID dala mo, ikaw gid mismo ina nga Yes, tawo. personal mo gid personal mo gid nga transaksyon. Okay, may question na rin sa viewer naton. If madula ang national ID at this time, paano makakuha liwat? Oo, no, actually may ari na rin nagpaabot sa mga sitwasyon nga muna kay tungod kuno na snatch ang iyang bag, no. Sa aton nga mga cases nga mo sina, bali hulat-hulaton lang naton kay maabot ang time nga may ara kita sang pwede na kita makapares ng mga ID nga nagkaladula kasi pwede na kita maka-replace. Nasubong wala pa nato nabalaan kung paano ang proseso, no. Ang atong priority subong amo pa lang ang aton mga ginapang-register nga bagko. Aha. So, mas schedule din na kita sina. At the same time, pareho man na siya sang case sa Bomberland sa mga dalaga. Bala nga nagpalakasal na. Correct. O, kung nakabato na sila sang ilang ID nga single pa sila, kagdaso na nagpamana siya kundi siyempre ang iyang amidin na malain na, ang iyang apelido malain na, no? Kaya tungkol sa bana niya. So, may ara man na isa man siyang sang process nga pwede naman siya kapaliwat naman sang ID niya. Okay. Sir, para dre sa pagida ka question, ang mga 5 years old abi ka mga kabataan kay kundi yara na nadra ang aton picture sa ID, nagalain abi kitsura mo sir edad ka na bala. Ano ning matabo sa ila, sir? So amo man na siguro isa man ka issue, no, during the time nga magedad na ang mga kabataan, siyempre malain gid man ang yapan. So may times man na siguro nga bati pwede makita ka kung gusto gitong bata nga i-replace si ID, pwede naton ma-replace na siya, no? Pwede. Oo. Base may mga ano man dre sir, pasunod siguro ng implementing rules and regulations. Kahit total may mga guidelines na siya nga i-implement siguro. Maiden year abi ni naton isang implementation mo. So base may mga adjustments pa. Siguro ang medyo hindi para naton siya maano subong kay tungod nga ara pa kita sa daw first pansang implementation registration at the same time first ang issuance bala. So ginatingwaan anay naton sa ang aton nga office nga ang aton majority nga naka-register makabaton gid sa ID nila. Kag siguro amo na pagsunod sa mga replacement kung may mga error ila ID kay may ara man nagareklamo diri nga sala kuno ang nakabutang sang ilang mga ID. Correct. Nagbalik sa danay ang mga ila apelyido so mga amo na nga bagay. Lain mga gender nila kuno sir? Oo. Kung siguro kung majority may ara na sang ID, isa ina sang aton naman nga another nga i-work out, no? Para nga mabago naman na ma-correct na natanan ang mga error ng ID. So ginatutukan sa buong danay diri ang registration. Anyway, kung sa mga officials daw sa honeymoon period kita subong kating mga adjustments pa. Oo. So may mga gagulwa pa nga mga issues, no? Finally, sir, kating concern na gid revision sa amo na Facebook live among nga mga concern nila nga ginarason kuno didto sang ginatransaksyonan mo nga lain man niya ang itsura. Kaya mo isa bala sa kakapanghusay mayo tapos pag-transaction mo naka-makeup ka ti syempre doon lain bilang itsura mo nga sa picture. Tingin na rason nila nga tidulain mo na itsura diri sa may ID, lain man ang nagatransact. Finally, anong mensahe nimo sir? Dapat i-insist gino ang right naton nga dapat kilalahon nila ang national ID. Depende naman na Bomberlin, no? Kaya kung kaisa bisan tuod nga ang itsura niya daw hindi gid pareho sa iya nga nagadala sang ID, but still ang integrity gor sa tao tanawon Manila kung transaction sa ila, no? Kasi do hindi man siguro na pwede nga bitbiton mo ang ID sang isa ka tawo dason mo transaction sa pan. Kani kay mo na Bomberlin, no, kay tungod kadamo gid man sa kalatabo, do medyo gid man kita sina, no? Pero rest assured, no, ang aton nga national ID nga gina-issue naton may ara gid man kung kaisa nga daw may mga panaguro during sa pagkuha ng picture. Pero once nga na-release na sa amo na siya nga tao, ina siya nga address, dira na siya nag-star, dason sa iya nga mga name, sa iya nga mga middle initials, kumplito na siya dae sa aton nga ID, no? So siguro sa aton nga mga ginatransaksyon nga mga offices, pwede man ang lamatan-aw kung ano gid authentic ang inang ID. Oo. Ang iris scan diri sir sa may ID, paano siya gamiton, sir?
Ang ano? Ang iris to bala, di ba gan scan ang iris na Amo to? na siya Bomberlin, no? Kung maka-implement na kita sa aton nga use case nga makahimo na kita sa system sila nga kada halimbawa sa bangko may ara na sila capacity to scan sa aton nga ID. Oo. Makita pag scan na nila sa aton nga ID, makita na datanan. Mayo gid sir. Iris naton. Amo na siya nga ang isa pa na siya ka isa pa na siya ka design sa aton nga ID. Nga wala sa signature kay during the full implementation na gagamit na tanan sang use case naton nga kuan. Oo. Mayo gid sir. Pag-scan mo sina bisan tuod may similarity ang ibanda nga data but ang aton nga fingerprint, ang aton nga iris scan daw wala gid siguro sa pareho sang isa ka tawo, no? Oo, correct. At the same time ang aton na nga ID hindi na siya pwede nga siling ibaylo mo, no? Ibaylo mo sa isa ka tawo nga mabaylohan na kamo ID. Kay kung magamit na kita sa uli sang aton na nga system nga may ara na kita capacity to scan sa aton nga ID. Ang full swing. Dumabudlay na siya naton nga ipikion pa siguro. Correct. So ang full swing implementation, saan o sir? Actually may ara na kami sa na-postpone lang ang amon nga training sina no kay last year propose na to nga ma-training base by within this year 2022 maka-training na kami sina. Oo. At the same time ang aton nga head office nag-coordinate naman sa mga agencies. I-pioneer nila sa pag-implement ng PATPIDRA. Kag ma-include na sir no tanan ng mga institutions nga naga-require sa ID. Aton nga target private o public institution dapat maano gid sila ma-join gid sila sa sining aton nga pag sa use case ang aton nga kuan sa aton nga ID kay isa ini sang pamaagi nga hindi mabudlayan ang aton mga kapareho nga Pilipino, no? Kay amo mo gid na ang ginareklamo sang tanan nga sa transaksyon ka kung kaisa hagaabutan ka tag isa ka adlaw kung isa ka makatapos ang transaksyon. Correct. Kaya iban pagid mo ng concern nga way ginakilala. Sir, final ko na gini nga sa pamanggot. How about ang mga bedridden ko na sir o hindi gid bala maluya na gid sila, hindi sila makakadto sa registration center, paano ni sila ya sir? Ay oo no kay sa Subong Bomberlin naman kita no naga-mobile registration. Okay. Basi kung makakadto sa ila barangay, pwede man sila ka-request no. Kung makaara sa ila barangay ang aton nga mobile registration, pwede sila ka-request sa aton nga team nga amo ni may isa dito kami ka member nga bedridden. Kag tanaw naton iliyahan naton siya nga mapa-register siya no kay kinanglan ang yang biometrics at saka ang iris scan. Correct. So tingwa na sa naton kay pwede ganaga mobile na kami subong nga barangay na kami. Aha. Sir Luis, thank you gid sir sa time nimo diri sa amon sa Bamboo Radyo Bacolod. This is very helpful sa mga kotora naton nga may mga questions regarding sa paggamit sa national ID. Thank you gid for joining us Sir Luis Gonzales mayong aga sir. Sige, salamat Ma'am Bomberlin no. Kag salamat man sa tanan nga mga tagpalamati kag I hope nga ato ni sa Bululigan kag i-disseminate man sa aton mga kapdanan sa panimalay naton o kung sa aton nga community nga ang aton national ID ginatingwaan gid naton nga makakuha ang tanan-tanan nga mga Pilipino kag ma-implement naton ni siya fully sa aton nga tanan nga mga transactions. Thank you Bomberlin. Thank you again. Maraming salamat kaya Sir Luis Gonzales. Ang aton nga Chief Statistical Specialist sa PSA Negros Occidental. At least maklaruhan na kita diri because morning kalabanan nga concern sa inaparangat sa aton nga may mga pera padala o kung di ba na ganiti mga bangko na get hindi magabato na sa national ID bilang pabatod sa imoyang identity because why siya dira sa pirma. So, klaro na kag dapat i-insist gid naton ang aton nga kinamatarong nga dapat inang national ID nga ginpresenter ni modera isa batunon na sa sining financial institution. Kaya
Kaya napadala naman na sila sang sulatang kilalahon gid abisan na pangati wala dira sang signature. However, tininato na malipod na banigar kung na kay sablang itsura mo sa ID mo bala do ex-convict ano. Duwalin ka bala sa prisuhan. May kagani ka pagunting, may kagani ka pangilay o kung ano para sa mga babae. Tayo kaysa magtransa ka bala siya naka todo make-up kagalay ng imo yung itsura. So, concern na dara, ang ati lain man na ding ari sa may national ID mo. Lain man na nag-transact. Sige lang, kaya first year pa man ang isang implementation kung ano abing orders sa mga provincial offices gasunod ba lang ang mga personnel and mga empleyado sa Philippine Statistics Authority. Uman na to na base sa masunod ang mga inadlaw ang Bangko Sentral ng Pilipinas kag ang Philippine Statistics Authority makadugang pagidwala. Makadugang sa mga features kag sa mga igapatuman, mga igabutang nga dira nga mga devices and mga gadget teknolohiya parang may dugang paagi ining mga banking and financial institutions kagiban pang nga mga opisina nga naga-require sang imo nga identification card nga masiguro nila nga ini nagapresentar sang ID kag ang tawo nga na ang isa lang. Kaya total, ginascan man ang aton na iris mo. Ang iris ang matatabala nga ginlakip na nadira sa national ID. So, at least bisa na paano, may way na through sa ni makascan na bisang iris nga indeed, hindi ka bala makabutig. Kaya tiba si kon may radarang nga dulo ang gid man to ng itsura niyan tiyabi wala pa lama ko na sang ID mo kay mera ko to transaction. Hindi nga gid wala makalusot. So, useless man lang ang aton fingerprint, ang aton iris scan, gin-include na dira sa mga features ng national ID kung hindi man lang siya magamit. At isa bong, sige lang intindihon talangan ay kaya inatutukan na diri ang registration but we're hoping like next year may duga nga dira nga mga masulod na bala sa implementing rules and regulations ng Philippine Identification System o kanang PhilSys Act. Nga tanan nga mga bangko, tanan nga mga pera padala centers sa tanan nga mga opisina, may it be sang gobyerno o kung na pribado man nga mga opisina, dapat may scanner kamo dira sang ID. Para nga way nagidya sang duga nga padara nga mga rason. Kaya teko na kaysa iba na dira mga teller ni man sila aware nga meron kada sang PhilSys Act sa way nila ginakilala ang ini nga national ID. Iba na gani concern na nila tani padamol-damulan. Tani padamol-damulan man kunong national ID no. Kaya daw ga pasang like humid da bala. Ag iba na pang mga ID tutu ka damol-damol man niya gawa. Pang national ID nato na perte kada ka nipis no. Ano na perte ka lubay bala. Actually, mas nami man gidang ID ako na medyo damol man siya bala kag matulutig aman. Sige lang, base kung makadagat pa ng pila ka mga concerns sa may national office sa PSA kag ang printing biyara sa Bangko Sentral ng Pilipinas mo. So, dira na sila nakadepende kung ano kadamol o kung ano kanipis ang ato national ID. Pati kung nakaysa, bala, ma-feel mo man kagamay kang kanipis mga ID ko nga ni man. Sige, 48 minutos sa nakaligad sa taknang alas sa 8 sa aga. Kabaya pang klaro na sa tanan sa mga institusyon sa dry labi na sa mga nagakinanglan na sang ID nga tikalahon nila. Kung kamo dara may mga ma-encounter kamo nga wayagin kilala i-picturean ninyo kag ipadanggat ang ining opisina sa Philippine Statistics Authority. Bisa na dere sa ato na kay personally tipadanggat nato na kay Sir Luis Gonzales. 49 minutos sa nakaligad sa takna ngalan sa 8 sa aga. Direkta kaya sa pagkasugod sa bulan sa Pebrero, magamahal na naman ang mga nagapanguna nga mga balaklon. Silingan sa iban ang sweldo taway ginagadugang
Pero ang mga balaklon na parabi sa sardinas, ang tinapay, ang gatas, magasaka na naman sa naman ang adlaw sa pagsulod sa bulan sa Pebrero. Nagligad atong isa ka boton sa tinapay nga tag 5 na black kabilog. Ayaran dra sa may plastic. So una di ba tagpulo ina siya. O so nagimo na siya nga taga 12, subong tag 13 na. Mga ginalibod-libod, mga tricycle, o kung may mga nagapanggadulo o nga gilbala, halin mga sa mga panaderya, at sa mga tiyangge-tiyangge, nagadugang na naman ang presyo. Because sa subong ginato sa man ang ginadugang sa presyo sang harina, that is why ginaduso sang mga senador nga dapat ma-import ang Pilipinas sang dugang nga harina. Parang mapatahaw-tahaw kaginagana mo na kadako ang isa ka sang presyo sang tinapay. Sino man lang yan sa aton, way nagakaon na sang tinapay. Di apektado, gidang gatanan, na ilabi pa nga timagasaka man ang presyo sa iban nga mga nagapanguda nga mga balaklon. I-checkan nato na dra sa may nagabaligya sang harina sa may Libertad Public Market. Pila na giman ang presyo subong. Bobo Franz, Andrew Burgos sa report. Come in. Bomberlin, live kita diri sa Libertad Public Market, no, which is nga nagpangusisa makita Bomberlin sa nga pila diri ka mga balaligyaan, especially sa mga masiling nato yung mga prime commodities, no, o kung mga mas usual ba nato nga ginagamit bala adlaw, especially sa Bomberlin dito may mga plano man nga pagsaka sa presyohanay when comes sa kalamay o kung sa harina. Bomberlin gin-check diri nato, naglibot kita actually sa mga distributors padulong diri Bomberlin sa mga tiyanggi-tiyanggi na, no, especially ari kita diri sa sulod sa public market, gintan-aw diri naton kuplang presyohan na Bomberlin. Actually subong tido may mga makita naton sa likod naton, no, nga do nagapamutos Bomberlin sang harina diri subong ang pila diri ka mga empleyado sa sinibing nga tiyanggi ni Bomberlin o kon sari-sari store o kon ni Bomberlin, no, do malap actually dako man ni siya, may mga prime commodities o kon mga dilatas kag everything diri Bomberlin nga usual ginato nga ginagamit sa sulod sang balay, mga pagkaon diri Bomberlin. Gin tan-aw diri naton kay ari man diri ang tag-iya, ipausisa naton Bomberlin kung kamusta ang presyohan na ibalak, kung may pagmahal gid man o kung may pagsaka sang presyo sang ni Bomberlin sang naton si Sir Jimmy, no, Bomberlin. Okay, sige, yes, Bomberlin, no, si Sir Kinya, no? 22 years old na ni actually si Sir Bomberlin, kay siya maridi ang owner sang Virgin Store sa lod sang Libertad Public Market. So makita na ito Bomberlin sa likod, bala nato may mga empleyado diri sang nagapamutos ni sang harina, no, kay subong ti ang harina subong do nagmahal-mahal gid man kaga ang presyo sang tinapay subong Bomberlin tinagmahal man nagsaka kay nagligad pa ni nga mga sinimana nga do naghahanda man Bomberlin nga magsakang presyo sang pila ka mga balaklon, especially na nabilong sa mga prime commodities. Bomberlin kay nadumduman to naton sa pag-igo ni Typhoon Odette, may price freeze Bomberlin, especially sa mga area nga affected ni Typhoon Odette, no. So subong ni nga pag sulod na sang sininga tuig 2022 sa tunga-tunga sang bulan sang Enero, may mga paghana na Bomberlin sa pagpresyo, pagsaka sang presyo sa especially sa mga prime commodities. Bomberlin ato ni blang istoryahon diri, no, kagwa naton sang ang information ang tagiya diri nga si Sir Jimmy Sokinya. Sir, good morning. Si Bombo Andrew subong upod mo kag si Bombo Erlin na sa piya ka linya. Kamusta subong sir ninyo nga presyohan ay diri subong sir, especially sa harina? Actually magtaas ang harina sa Roma almost 10 to 15%. No, hindi lang kay harina, pati ang kalama ay mga almost 20%. Kalamay. So that's why nga ang gabiga mga moda tinapay sa piyak likod ko amon mana. Ang pan nga nagabiga is 35, ginsubong 40 na. 40 pesos. Yes. Ang kalama 54 nag 60. Okay. Sige. Sa phone nyo na lang Bibo mo Kimi kay nag-fluctuate ato ang audio. Kanugon sang payag ni Sir Jimmy. Ang oil is almost 20% manada.
isang cooking unit. Basta almost sa mga basic commodities, ang increase lang, hindi lang niya kasi lang binuhat every week. Kasi may another increase sa mga supplier this coming week. Sir, so bali subong ang sako sa harina, 35 kilos, kinmanino, pila na subong ang presyo, subong sir? 940 third class, 960 third class, first class. 940 ang third class, 960 ang... Oo. Yes. So, palito ang quality sa mga distributor, sa mga distributor? Almost ko na mga 900. Kali ang sa inyo, di makabintala ka mo, di 40 pesos lang. Ang pangbutimbanan. O 40 sa isaksak ko, almost ko na 4% lang naman. Yes. Nagabawi lang sa ito na almost 6% to 8%. Ang baka. So, balik sir, sa pag-observan nyo, pila naman kasi mana ni nga nagasaka ang presyo? Walo si every week. So, ano sir, pagsaka o kung kultiyada ng pagsaka? Kulti-kulti. Doon nga ginawa rin nga kami na yung sunod siya na may stand. Recently, may warning naman sa supplier na visit with sa naman. So, kaya mulay man Okay, Mamo Andrew. Yes, Marlene. Kay kanugon sang aton na dira nga mga ginahambal ni Sir Jimmy. Aba si pwede ta ma-stabilize wala ang audio. Yes, Bomberlane. So, sige sir, no? So, ang sa ano to ganito, sir, ang sa tinapay, sa boundary, sir, ang pagbakal sa tinapay, kamusta, sir? Basic. Again, ang pagtang Amerikano, ang rate namin po, 35 to 40 pesos. Oh, yes. Tapos ko mga almost 2% sa kaya. Okay. Sige. Basta naka-speakerphone ka bala. Sige. Mabalik yes, Bomberlane, actually, dito nag-fluctuate rin ang atong signal kayo do. Sulod doon no? So, damo diri sa mga sa sulod, gid ka mo, no? Bomberlane sa palibot. At sige po, Berlin, try man nato, try nga maka-establish kita ng better quality sa audio. Sige, okay na, do 5x5 na. Sige, balikan natin kay Sir Jimmy. When we say 15%, pila ina siya kung i-convert abi sa peso, Mamo Andrew? Sir, na-mention mo to kayo nga 15%. So, sabihin sir, pila na sa yung pagsaka, mga pinaka-pesong pagsaka, sama na, sir? Para sa harina, mga 40 ang saka. Hindi, no. Primero nagsaka na 20, then another 40. So, maybe this week masaka naman either 50 or sobra pa na. Ang kalamay, dako na gawa sa saka. From 1,880, subong 2,050 na. Dako na ako sa saka. Yeah. That's why nga, brown sugar or white sugar, from 40, subong 45 na. Then ang refined from 54, nag-64 na. Bung inahin mo ko lang 63 para nga hindi nagamit ko ng mga matat. Okay. So para sa inyo, sir, conforme, mga bunga mo ginikataas ang pagsaka ng presyo, sir? Para sa ako, hindi tayo conforme kaya ang hinambinta bangod ang mga consumer ginagamayan man ang kontra. Nabandiga ba ka ng mga nagabigyan man sa mga kwan mo, mga chicken joy, ang mga sarina, mga bakal wala na po sa mga primary mix sa mga halos dirita ng gabakalapan. Pero sir, subong ang sinako yung sa kalamay, ano ni for example, may kung sa refine sila na subong, sir? So capital pala na subong 2,950 na eh. So magbaligyan na pag mag-mark up ka 4%, mga sobra na 3,000. So wala na nga ni kung bigyan sinako kay daw mabugat ang itama, pinilo na lang. Pila sa buwang kilo? 63 bigyan ko. 63. Almost na is mga 62, 60. Refine na. How about sir sa mga wash sugar? Ang wash sugar from 40 to 45 sugar. Medyo para sa barato. Ati wash sugar. Sa brown sugar yan, sir? Brown sugar, daw amo na sa wasabong kay ginapingwaan naman sa mga sugar central na magputi-puti ang ilang 43. 43. Yes, sir.
Pero ano din na din masabing hindi na baka sa mga konsumidores sir nga kaya sa kalaman? That's one for it. Ang sugar. Wala sila makal-refine. Yaman sir. Bangod siyang refine, wala po nga ginabalan man sa tanan nga daw, muro ang kemikalya. Sige, mas yung kapita sa mga hotel, mas kubado na ganina brikya ginausar kaga ang brown sugar nila. Okay. Pero sa sir, ano di ang sa balik sa harina, no, Bomberlin? Sir, ganda pila diri sa mga types ng sugar, amin sang harina, nga diri sa buong mga store. Well, first class third class. Kaya mo na ginagamit laban. Wala akong brikya sa ibang mga pero kung sa pilang presyo ang first class nga harina sa isang kilo? Sa isang kilo is 940, 960 na. First class, 940 ang third class. Yung kailan diferensya na 940 ang one. No. Isa kilo? Ang isa ka kilo is 41 ang third class. Ang first class is 41. 41 man differential sila. Pero sir, di naman sa masamigit nga napaubusan sa supply ang first class or third class? Third class. Mas mabaka ng third class. Masabi na sir din ginabi usual lang na ginakuha no ang ginabing ng mga supply within the Negros or some other island within sa Isa supplier na isa sa supplier sa harina sa Negros. Revision commercial. Dali lang sa mga yan sa Bacolod. Meron man sa kapangkalan may ka. Pero benefit sa dumagitin. So, kung sir, kamusta rin bakla na isa mo nga shop? Pero kung ikumparan mo si Ivan, hindi makabumaglayo ay sa presyo? Normally, ginasunod na lang sa iba ng presyo ko dito sa sila ang Venezuela na nang may haragin mga hindi niya mabruto ko dito tayo kay pangutsang volume na ako niya nga kwat. Kaya lito lang dila France pa naman sa grocery store. So, volume ko pa so makakuha ka man sa medyo discount. Pero normally, palarehas lang. Okay. So, Manager, ano din ang mga reaksyon sa mga konsumidores, especially din nga sa mga bakeries, no? Medyo man nagabakal sa imo. So, anong masabi nila ang mga reaksyon dira, sir? Reaksyon nila nga daw atos kada semana na delinquent nila. Kada semana. Ano na nag-complain nila. Pero kailang kinanglano nila nga magsige ilang negosyo. So, wala kami, di siya man para sa mantakon. Wala may mo, so nabigyan ako kapon. So, tingin pa muna, sir, ano na lagi kita, no? Wala pong na lagi kung saan naman yung magnobo, presyonek. Pero sabi sir, may dasol semana, tayo yun talaga ako sa pagsakon, manubo manig. Sa akong pag-analisa, observation ko masaka-saka ka ni. Pero base, normally ang nubos yun mga mag-10 months pala, June, July o September. Nakakaroon mo sa July sa direct. Imported gid ang harina no mo Andrew? Bro, Bomberlin? Imported gid ang tanan nga harina. Okay. Imported sa harina or local lang eh? Ang harina to siguro may local lang is local. Oo. Ang Washington do Sir, may pila ka percent dire ang local nga mga harina dire sa imo sa Bonsard? No, 100% kung bigyan sa imported. 100% kung si local? Local. Okay. So, balik sir, anong mambal mo, for example, sa mga imported yung mga harina, so ba may namaton ka man lang information kung kamusta presyo na sa mga imported? Super daw wala ko sa informasyon na baton. Nag-concentrate ng kusaton niya na local. So, meaning? Imported, no? Ay, ligtas mo sir nga pag-check sa presyo sa imported sila? Wala akong gatsik daw na alimtasan ko wala akong gatsik. Di makaliman mo, no? Mahal na siya. Okay. So, ang kilo, Andro, pila gid subong? Kilo sir, sa harina. Na-clear mo to, sir, no? Bali, ang sa third class, 41 pesos ang kilo sa harina, no? 41 pesos ang sa third class, considering na due time na diferensya sila po sa first class, hindi mo ko man 41 man. Bali, both kilo sa first and third class, 41 pesos? Yes, amo na, 41. So, dugay pa manubo? June pa, Andro? Yes, Bomberlin, no? So, na mismo sa kay Sir sa Kinya, ito mga June pa ka na Bomberlin, tingala, umuha niya nga magdubo ang presyo. Sir, Jimmy, before ini ng 41, pila gini sir ang standard yung presyo, sir? 36 no? 36. 36. 36. 5 gid gendugang.
5 pesos pinang ginsaka gali subong. May pila na sir ka percent man siya nga pag-increase. O pila ka basis o pila ka percent? O pila ka percent man. 5 to 10%. 5 to 10% na. So para sa ibo sir, mahal na no? Mahal na nga saka. Nakay subusubitan masaka na sa mga 2%, 3% para masaka tama ng aton nga kung matama. Okay. Rikil. Kaya hindi na, paya mo man. Way na, kung makuha lang niya, way na ginabiskaan dami ang mga preso. So, ang nagligad, piniso-piso man to ang dugang. Asa nga nag-41 na subong. Oh, yes, correct mong Berlin. Pero sir, sa pag-increase nyo, ano niyo, tag-peso, mas tag-piso-piso, malaning pagsaka nyo before? Oh, yes. Piso din sa ulini daw, nagtaas-taas sa gitman sa, mabalo ka, kadakwan, kami na mo nga, sumadat kung pinalang nga kami. Sa mo. Sinako sa ito for So para sa inyo, sir, di ka bon naman lang adjust, no? Oh, yeah, ginadjust lang na naman para di man matamaan ng kuhan. Kaya hindi man makakuha ng emosyel, kaya ang tao magulpihan, marami mo. So, by the way, sir, yes, Berlin. Amo na galing agin pasakaan man subong ang presyo sang tinapay, no? Amo mo Andrew? Yes. Amo galing Berlin, no? So namin sila sa kay sir. Ang loaf bread ganun sir, sa imo nga pagkabati, ilang 45 pesos na? 40 pesos ang akon. Kaya medyo, kung sa kuha niya ang akon niya, loaf bread niya, ordinary lang. Oh. Sa una, sir, pila na, sir? 35. 35. Yes. So. Ano na siyang mga binulan, sang pinabligya pa 35 pesos sa presyo, sir? Ginabligyan ko pa ganyan na tatlusin December. December. Yes. Nagulang ko rin saka. Kaya hindi na madala mo. Bugat na. Oo. Sige. So, sir, kabul na lang di ba ni adjust sa mga customers man? Yes. So, customer na-explain na ako sila. Ang customer hindi man na. Okay. Diba yung mga reklamo, may gabi pa na presyo sa bumba, gabi pag mahal ba? Oh, may aral. Kita hindi kita may bitara. Pero reaction ko sir, sa bula di mo matyan, yung mga expression sa mga customers? Explanation lang. Kaya nagsaka ako natin. Pero sige lang nga. Kaya magnubo, ibalik naman presyo. Okay mo lang. Berlin. Oo. So, dapat madugangan ni ganang supply. Kati ang rason na nila dira nga waay sang Bombo France mo. Kulang bala. So, kinanglan mapasaka man na sila. Right, Subong makamuti na lang kita sa imbis tinapay ni. Ang magaling sa pagkikay dahil lang rin Mr. Jimmy Berlin na para siya kasi nakikindi man siya kung ano ang nalabasyagan sa mga konsidores especially rin sa abat-amat o yung pagsaka pala pero bisan to na matamat po Berlin mabot isang tiyon nga basagon sa ilang presyo wala kay piso-piso lang yung pagsaka sa presyohan especially sa mga sa harina o kung sa kalamay may po Berlin pero mabot kitang adlaw nga makibot na lang kitang sa nagligat so 5 piso patong barato subong si 5 pesos, 7 pesos sa Berlin ang pagmahal. Correct. Sang rin natin subong, no? Especially sa mga harina, kagkalamay, kasi sa tinapay, sa Berlin. So, yung maguton rin natin si Sir Bala Berlin, no? Regarding kung for how many years kinag-resign niya rin nakapwesto ganek? Almost 30 years na kay galing sa una ko, pero sawa ko. Ara ko kapil kay. So, bulik-bulik lang mo kasali. Pero sa wala lang sa nag-retire mo ko. Although nga kabataan ko magawa nag-supervise talaga. Kasi kung sir, sa muling tuig, ano ang mambal mo subong kay ginaton, hindi man natin papunggan ng presyohan na isubong sa mga mga primary ng mga kinanglano na ba sir? Actually, sa sila nga tuig, bakong siyang isa sa nanalit sa tuling typhoon mo. After ng typhoon, sinaka lang nga saka lang yun. So daw na batlagantang daw nagina ang negosyo ang pagtapos ang typhoon. So that's muna. Pero sir, subong, observe ba, may pagnubo ba lang sa number of customers with subong sir? So parang nagnubo kita ng sales, ako katama sa ginubo. May mga pila mga porsyento sir? Siguro almost 10% ang nag-iban sa sales. Kaya isa una nag-sales dis ang kuanon boss mo na. Iban day. Including sa likod ko kay Kuya. Pinapay bukas.
Ang ako naman ba nga sa basic commodities, ang bugas lang daw wala pa mapitay. Kalagsaka. Dawalos, manubo-nubo dito tayo, masaka-saka dito tayo, mabalik. At sa mula nang isang sa ginay. Yung bugas daw wala pang saka. Pero sir, sa una, sir, no? Estimate mo, may pinamakabuti ka number of customers per day, mo, sir? Daw wala ko na may pero basta wala man po rin. Sobra man sa kagat to, sa kagat. Sobra na isa to siya. So, kung may pila ka porsyento na pag-negosyo mo? Actually, wala man na sila nagakwan. May aragin man nga nag-iban sila mga kwan. Pero ang isa nga kumpra. Ang gina-purchase nila, nagdugo. Nagbuhin siya. Yes, so. Andrew, Berlin, ang harina nga ni nga ginabaligyan na Sir Jimmy, di nila ginabakal. Ang inyo sir ng mga gina-display diri sa no, yun yung mga products diri sa buong, di nyo sir ginakuha ganit. Iban may nasa Nestle Philippines. Iban sa Alaska man. Medyo direct sa laban. Direct na sa laban. Pero yun yung nakakatalangan. Harina niya daw locally purchase lang kag with terms of course. Ribson, then trade, na muna ang ginakuhan. Pero sa isa kasmana, sir, pila kasako sa harina o pila kakilos ang inyo makaubos sa isa kasmana, sir? Siguro sa sinakol ng tambasi, siguro. Sa sinakol ng tambasi. Siguro mga 50 sacks man including na nasa kanya. Hindi, mga 50 sacks. 50 target? Sa isa kasmana? Yes. Muna kali ka ba? Hindi harina, sir? Oo, hindi mo tao. Ganegosyo, gamit man. Laban negosyo din. Okay, pero masami din sir ginabakal isa gida kasako 25 kilos gida no. Talagsa lang nabanggit kilo mga tag. Kaya ko na 20 kilos. Kaya ko na 50 kilos kay yung tayo diferensya nabutang na sa plastic na. So gabi no. Berlin sa isa kasmana gali. Makapaubos din sila ni Sir Jimmy sang hindi pa kasako no. Gabaligyaman sila sang like isa kasako imo baklon. Meron mo Berlin actually, no? Mapabaligya sila ni Sir San 25 kilos per sack. Pero mo Berlin sa mismo sa Sir Jimmy, do hindi man ako na makalabot 25 kilos mo. Masami rin ginabak mo Berlin na maximum kilo mo, 20 kilos. No? So mo lang ko Berlin ang pinakadako din nga nabakal sa kaya Sir Jimmy diri sa buong pwesto. Pero sa to sumao mo pila tanan ka kilos sa isa ka semana? Ay 50 mo times 25. Oo. Matupa sa kapanin. May mga pilater, may mga threaded, may mga naman, sobra man. 50 times 25. Mga sobra 1,000 kilos. Oo, sobra 1,000 kilos. Yes, sir. Yeah. Oo, 1,000 kilos. Si Bomberlin, sa kasimana, at imagine pala, no? 1 to 50. Bomberlin? 1 to 50 kilos man, yes, 1 to 50 kilos. Yes, no? Grabe, so isa pala na kasimana, kung sa isa kabulan, Bomberlin, so buong sa imong observation, ang 1 to 50 kilos na bumahagan-haga na yan? Actually, nagway managid siya tamagi ka na po ang kupra. Kaya mga tao galing siya biyak. Hindi ba siya maglayo, no? Hindi man maglayo. Muna na galing po reklamo. Because ka nagmahal din. Nagmahal mo lang na. Okay. Bomberlin. Pero tiwala ka choice mabakala ka gida kay kinahanglanon. Anyway, thank you gida kay Sir Jimmy abo mo France. Bomberlin, no? Sabi ko nga mo na sitwasyon. Halos ka na si Manang Saka. Grabe gani, no? Kaya para sa Sir Jimmy at iyang observation, importante mo Bomberlin na hindi na gid wala magtama kanupo, walang pagbakal dire. No, sa iya dire nga siya si kaintindihan man natin Bomberlin na kung ano presyo na ito po. Sang nasilingin nga mga basic commodities, especially harina, kadang kalamay sa Bomberlin. So, amo na yung sitwasyon, with the Thailand, kaya ako Bomberlin ang operation trick kagaan nga na rin, no? Kapag tumutok, trick sa mga harina, do makita rin na ito Bomberlin, do ka double, sa sinimil na putok, sa nga kinilok, linis siya yung ilang ano, no? Napan din natin, kinilo. Kaya rin natin bakal ng 5 kilo for 1/4. So, babligyan na siya sa mga pura. 1/4, 1/4. 1/4. Oo, bali 5 kilo, i-transform mga 20 ka 1/4. Salamat Sir Jimmy, no? Kaya siyempre kada balay nga daan na kalabanan na gid may mga harina bumo Andrew. Yes. Pero kung bumalik may mga nakalay madaan ng mga gamit ang harina. So, diba depende na Bomberlin, especially sa mga nagpanagigit sa negosyo, no?
karinderya, diba? Dati, may panagiging sa bakery. Ang iba na, may mga ginalipos na nabla Bomberlin, no? Importante kid ang harina. So Bomberlin, wala nang ilang ginan sa drama 4. Gusto lang gid na ibakal sa nga ilan nga mga ingredients, wala sila nga mga luluto, no? Because sa muling pagsaka ng presyo, especially sa harina, sa kalamay man Bomberlin. Okay. Sige. Thank you, Gate. Bamo France. Yes, Bomberlin, no? Kag-live diri sa Libertad Public Market in Bobo, France, Andrew Burgos. Para sa mga radyo na Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo France Andrew Burgos. So, dako gid ang ginasaka sang presyo sang harina at sa time nagmahal man ang presyo sang kalamay. Bisa na pang timerketa diri sang price freeze ang ginapatuman because ginpaydalom ang Negros Occidental sa state of calamity kasunod sang paglabaya sang Bagyo Odette. Mga negosyante, why man na sila sa choice kundi magapasaka kaya nagmahal man ang presyo sa ginakuhaan nila. Ihalin sa taga 35 nagligad ng kilo sa harina, subong 41 na nagsaka man ang presyo sa kalamay. Amo nang nagmahal man kung matalupang ninyo ang presyo sa tinapay. Ang mabakala siguro subong sa mga tiyangge taga 15 na o kung iba na taga 13, 14. Ang isa sa ginapanawagan ni nagligad ang ma-import ang Pilipinas sa dugang harina because ginplano na ginman sa Philippine Baking Industry Group o Field Baking ang pagpasaka sa presyo sa tinapay sa bulan sa Pebrero bangod ba na sa pagmahal sa presyo sa harina kagang presyo sa kalamay. Tinacheck na nato ng presyo na isang harina ilabi na dira sa may Libertad Public Market. Aba na karon na-check naman nato na sa may presyo na naman sang kalamay. Dira sa may mga merkado kaya tiyamo na ni ang ginabiso not just ang presyo sang tinapay bata mamahal na naman ang presyo sang sardinas. Ayo, amo na sila nga ginaluslo sa nga waya nagasaka mo. Ang ato ng sweldo sa mga empleyado amo man nagyapon bata ang presyo sa mga nagapangunang mga balaklon ang nagasaka. 18 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Pagkabalikan naton report ni Bombo Gracelyn Bato na dirigid lamang sa palatuntunan na Bombo Haray Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang mga tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 34 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Pabalikan na diri sa pagpangalagad sa palatuntunan na bombohanay big time. I-check danay nato na report ni Bombo Grace Lubaton meron sang isa ka miyembro sang Philippine National Police sang na aksidente adra sa may Banwa sang Moises Padilla
Sabong gid lamang nga aga kag unfortunately siya ang ginabawian sa kabuhi. Waya gid na tabangan magod man sa pila ka mga pilas nga sining ginagom kadungan na sining nasugata nga aksidente. Check kata ko na drama niya assigned sa Maya Moisa sa Padilla Municipal Police Station o kon sa iba ng police stations dira sa Maya Southern Negros. Or din man siya nag-duty or naka-duty siya or padulong sa duty or off-duty sa nga natabo ang ining aksidente nga nagresulta sa kamatayon na sining police officer sa buong nga aga. Sa piyakalinya, Bombo Gracelyn Labaton sa report. Kamin. Bomba Erlin, isa ka patrolman ang patay matapos nga maaksidente no sa banwasang Isabela. Bombo Erlin. Okay. Hindi siya ang ginkilala kay police patrolman Michael Quanico. Bombo Erlin. Actually, hindi siya Bombo Erlin ang Bombo Grace. Yes. Quanico. C-U-A. Yes, Bombo Erlin. Okay. Ini siya ang hindi man gid regular nga police officer nga naga-duty dira sa Moises Padilla, Bombo Erlin. Bali do isa pa lang siya kasimana no nga na-assign sa Moises Padilla PNP according sa hepe si Police Captain Randy Babor. So Bombo Erlin, ini siya ang nagapadulong no sa south nga direksyon pag sakay ni siya Bombo Erlin sa iyang tricycle. So, sunod sa investigation sa